magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga atin, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand.
for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Paradyo Bombo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong aga mga pinalangga ko nga mga utod kay Kristo karon nga Huwebes sa ikatatlo nga semana sa ordinaryo nga panahon. Karon aton man ginaselebrar ang kapiyastahan ni San Timoteo kag ni San Tito, mga obispo. Padayon kita nga magbaton sang pulong sang Dios sa aton tunga. Ipahayag ang iya himaya sa kapungsuran, ang iya makatilingala nga mga binuhatan sa tanan nga katawhan. Gamhanan ang Ginoo kag takos sang dako nga pagdayaw. Dapat siya tahuron labaw sa tanan nga mga Dios. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, ginbugayan mo si San Timoteo kag si San Tito sa mga bertud nga nagakabagay sa mga apostoles. Paagi sa ila mga pag-ampo, itugot nga magkabuhi kami sa sini nga duta, sing matarong kag Diyos nun, agod madangat namon ang langit nun nga ginharian. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesu-Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 10 bersikulo 1 tubtob 9. Pagkatapos sini ang Ginoo nagpili sang 72 pagid ka mga gintutunan, kaginpadala niya sila tagduha-duha sa pag-una sa iya sa tagsa kabanwa kag duog nga iya pagakadtuan. Nagsiling siya sa ila, madamo gid ang alanyon pero jutay lang ang mga ngani. Gani ipangamuyo ninyo sa galon sang alanyon, nga magpadala siya sa mga ngani sa iya alanyon. Lakat na kamo, ginapadala ko kamo subong sa mga karnero sa tunga sa mga lubo. Hindi kamo magdala sang kahita, sunodlan o kun sandalyas, kag hindi kamo magbugno bisan kay sino sa dalanon. Sa bisan diin nga balay kamo magsulod, magsiling anay kamo. Paghidait sa sini nga balay, kung mahidaiton nga tawo sa sunod ang imo paghidait, mapabilin sa iya. Kung hindi gani, magabalik ina sa imo. Kag sa sina nga balay kamo magpabilin, magkaon kag mag-inom kamo, nga nagasalo sa ila, kay ang mamumugon tako sa iya suhol. Hindi kamo sagad saylo-saylo sang dalayunan. Sabi sandiin nga banwa kamo magsulod kag ginabato nila kamo, kaunan ninyo ang bisan ano nga ginaaman sa inyo. Ayuhan ninyo ang mga masakiton didto kag magsiling kamo. Ang ginharian sang Dios nagpalapit na sa inyo.
magahatag sang refleksyon para sa sining adlaw amo si Reverend Father Roy Christian Gisolgon, Chancellor sang Diocese of Bacolod. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Father Roy. Mayong adlaw sa aton nga mga tagpalamati labi na kid sa aton kaupod nga si Sister Ninya kag sa tanan nga mga pinalangga sang Dios. Sa sining adlaw nga aton pagpamalandong halin sa Ebanghelyo ni San Lucas, kung sa diin ang Ginoo nagpadala sang iyak 72 ka mga kintutunan. Kag iya sila ginpadala sing tigduha-duha. Makauturan kanami sini pamalandungan kay ang pagpadala sang aton Ginoo nagakasayuran nga kita man mga binunyagan kag bitbit naton ining misyon nga gihatag sa aton Ginoo. Kag ano ining misyon nga mangin kabahin kita sa paglamgo pagdamo sa mga taho para sa Ginoo. Nga mangin kabahin kita sa pag-abot sang ginharian sang Dios. Gani isa ka importante nga bahin sa kabuhi sang isa ka Kristiyano amo ang pagpalapnag sa mga balita. Pero anong aton nga ipalapnag? Ang aton eksperyensya sa Ginoo. Aton Santo Papa Pope Francis nagasiling nga ang atong kabuhi dapat manginbunga sang isa ka enkwentro sa Dios. Kag ining enkwentro amo ning aton nga gina-share o kon ginapalapnag sa mga tao. Di paano kita kapalapnag sa isa ka bagay nga wala naton mismo ma-eksperyensyahan. Ti aton Ginoo sa sini Ebanghelyo nagpadala sa iya magitutunan sa tigduha-duha. Agod ma-eksperyensyahan nila nga ang mga ginahambal sang Ginoo may katumanan. Kag ining katumanan bunga sang ilang pagtuo. Gani kanami kay ang pagpadala sang Ginoo upod man ang iyang laygay. Anong yalaygay nga kung kamo maglakat, hindi kamo magdala sang extra, no? Hindi kamo magdala sang kaita, mag-ukon puyo, ukon sandalyas, hindi kamo magdulog sa pagpanamyaw sang bisan sino sa dalan. Kag kung magsulod kamo sa isa ka balay, magsiling kamo paghidait sa sining balay. Di kanami nga maskin sa ilang pagpanglakaton, ini ginatawag nga immersion, no? Nga imo gid ma-eksperyensya nga ang mga pulong sang Ginoo matuman sa imong kabuhi. Kag kung aton tan-awon sa aton pagbantala sa mayong balita ara ang mga kabudlayan, no? Pero ang Ginoo naghahatag man sa aton sang mga gagmay nga mga kasadyahan. Ti sa paglakat sa mga disipulo, ila na eksperyensyahan nga maskin wala sila nagdala sang kaita o kun puyo o kun sandalyas, wala sila ginpabayan sang Dios. Nga, sinong ila nasumalang nila ang mga taho nga may maayos sing kabubuton. Gani, maskin wala sila sing kaita, wala sila nawad-an. Maskin wala sila puyo, mayara man sila gyapon nga nabaton, maskin sa mga taho lang nga ila masumalang. Kaya mga balay sini mga taho gimbuksan para sa ila. Kasi sino nagbukas, mga taho nga may maayosing kinabubuton. Di mga kauturan sa itong kabuhi, ang Ginoo maalwan gid. Kag una sa tanan din naton ma-eksperyensya ng pagkaalwan sa Dios, paagi man sa mga taho nga iya ginapadala, mga taho nga may maayosing kabubuton. Di sa sining pagpadayon naton nga pagbalandong sa sining mga inadlaw, kabay pa, no? Nga kita man bilang mga Kristiyano, sa aton man mismo kabuhi bilang aton testimonya, ma-eksperyensyahan sa mga taho, ining Dios nga wala nagapabaya, ining Dios nga puno gid sing kaalwan. Di aton dumdumon nga ang Ginoo hindi gid naton ma-outdone in terms of generosity. Kag ining aton eksperyensya dapat naton huptan konkreto nga ma-eksperyensya ang Dios wala gid nagapabaya sa atong kabuhi paagi sa mga tawo nga iyang ipadala. Kakanami kay ang pagpadala sang Ginoo, pagpadala niya sing tigduha-duha. Kay ti sa atong kabuhi bilang isa ka pagpanglakaton, kanami man nga may kaupod kita, no? Ang dalan kuno palangit, hindi lamang dalan nga usuyon naton nga nagaisahanon, kundi dapat usuyon naton bilang komunidad. Kakanami nga kung may upod ka sa dalanon sa kabuhi, kay ining pag-upod, no, sa mga tao sa aton, nagapakita nga kung tinamaran kita, at least may mapahanumdum sa aton. Oops, no, kay tinamaran, no? Kung nabudlayan kita,
may mabahanomdom sa aton. Oops, ari, ang akon bulig. Kung nabudlayan kita, may makabulig sa ato sa dalanon sa kabuhi. Di ka namin nga tagduha-duha kita. Agod nga kung makapoy na kita, agod nga kung matak-an na kita, agod nga kung mabudlayan kita, may ara sang presensya nga nagapahanomdom sa aton. Di kabay pa nga ang presensya sang Dios amogid sa matag adlaw magpahanomdom sa aton, pag inang presensya hindi palutaw, no? Inang presensya konkreto nga aton ma-experiensyahan man sa mga taong ipadala sa Dios sa aton kabuhi. No man is an island. Masking kita nagaubra sa buluhaton sang Ginoo, hindi pwede nga lone ranger. Kinahanglan dapat magpanglakaton sining kaupod man sang iban mga binunyagan. Di pasalamat kita sa Dios sa sining regalo sang komunidad. Pasalamat kita sang Dios sa regalo sang presensya sang tagsa-tagsa. Kakabay pa sa sining adlaw sa mga adlaw nga mag-abot sa aton gid mabaton, maeksperiensyahan ang pag-ubay kapag bulig sang Dios sa konkreto. Way kita nawad-an, way makita nabudlayan, kay may ara sang presensya nga nagaapod sa aton sa dalanon sang kabuhi. So madamong salamat sa inyong pag-upod sa aton pagpamalandong, kabay nga ang Dios magbendisyon sa aton. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Road Safety Tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alcohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive, kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen.
Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sa type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam lang sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang
mabuhi. Apang kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. May nga ga Pilipinas, may nga ga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan diri lamang sa Bombo Report sa First Edition. Webes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 26 na kita sa bulan sa Enero tuig 2023 kag sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Kag ano bala mga top stories of the day, mga regapangunang mga balita nga ito nga tutukan sa subong iyangaga. Sa mga regapangunang mga balita lokal, update kita siring duha ka kamot barangan sa Puan sa may Barangay 2 diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ang lawas hasta subong wala pa sa gihapon nakitaan kag way pa ini sang identity, hindi gid ma-identify kung kay sino niyang kamot nga ginsulod sa ano bala sa ice cream container na bala o kung box na bala. Kag subong man sa aton yung mga kabombo, ma-update man kita sa dugang pa nga mga balita local aton iyang hibaloon no ang aksidente sa syudad sang Cadiz, isang patay, duha naman ang samaron. Kag sa mga kabombo naton, ang syudad sa Bacolod ti strikto na nga magapatuman sang waste ano ni bala hindi insakto nga paghaboy iya sang basura. Kag sa mga kabombo naton dugang pa nga mga balita pungsod nun hambal sang COMELEC, hindi na sila mag-extend sang SK kag barangay kabataan or rather sangguniang kabataan kag para iya sa barangay elections nga registration kag
dugang pa nga mga balita nagikan sa luwas sampung so ng Germany send sila sa duwa ka mga tangke to sa Ukraine meaning to say ang Ukraine ang Russia sa gihapon padayon pa ang ilinaway way gyapon katapusan so initanan ang aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga samtang kita nagapangalagad drigid lamang sa Webes naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. So sa mga kabombo naton, kamusta ka mo dira? So Webes kita sa karon nga adlaw banwa, may trabaho, may klase, may opisina. So banta nga mga kauturan aga pa ni marata aga pa iya nga nagabulugtaw. Kay siyempre, may mga obligasyon kita aga pa, temprano pa. Ibang tama kauturan yung mga jutay, dira nga kulo karinderya no? Ang, galuto, aga pa, so nakapanindahan na, nakapamerkado na, no? So, pero subong yang tiyempo, ta din di, tagi dyan mapaktan. Dugay-dugay, nagatulo-tulo ang kalibutan. No, so, pagwa ta sa aton tagsa ka mga panimalay, dala na kita nga daan sa panaming sa aton iyang alawas. Okay? Ayos, no? Sige. Wow, grabe. Kahapon doon nakibot man kita tanan ba, no? Balang, sino man yung hindi makibot yung ang garbage collector or hauler, ang basurero, nakasapo sa sining kamot, hindi isa, duha, gidjaya ka kamot, nga nasulod na bala sa basiyo sang ice cream bala. Kag, ang ginatanaw, ginmarinate, binutangan kamot, KBL, ginbutangan batuan, ginbutangan langka, patis langgaw, sustano man niya. Siyempre, kibot kita tara, no? May duha ka kamot, ka brutal. So, sino ayhan ang may kahimuan, siri? Ti hasta subong para mangkutanon pa ina sa mga kauturan naton. Hasta subong, nagapabilin na nga pala mangkutanon, sino ang tag-iya, sining duha ka mga kamot? No? Kaya tiway pa masapwan, di although presume tabala nga ang lawas makitan sa amo na yung mga kapulisan naton even yung mga kapulisan naton naghambal nga most likely makitan pati iba nga bala why naging lubong na to sigurong lawas duha gid jaya ka kamot grabe no so nagkolorinot na tong kamot no kay most likely basin nakusog sa langgaw nanong pagkahimtang so, konfirmado na gidya, even kahapon to, ang soko, nagahambal nga, at confirm duha giniya kakamot sang tawo. Pero, ang hambal ganito sang Police Station 2 Commander, si Police Captain Junito Pastrana, ang kamot, way man niya ginluto, diba nga hambal, mas ginluto, ni way man ginluto, pang ginsulod lamang sa suludlan iya sang ice cream kagin impunan sang linaga no it's like that so kundi may nasulat pag ito may naupod pag ito nga 1/4 size nga papel nga ti gin kumpirmar to sang punong barangay sang barangay 2 ti mga residente mga drug surrender so kahapon ginapamangkot ano ang mensahe sa sining naghimo sini kahit may CCTV ito nakitaan, may van nga puti. Most likely, amutong ginsakyan sa mga perpetrate or na mga naghimo sang siniiya nga krimen. Pero until now, hibaloon tabi, no, sakay sa patrol, ang pinaka-latest update dere, kay syempre, ginapangita naton yang lawas, te wala pa sa gyapon, no, humalin sang nasapuan ini, kahapon sang aga. Grabe no. Inang makita yung duha gid jaya kakamot. Duka
Although hindi naman ibago sa aton last time gani sang tinalikdan to driya sa aton sa Bacolod sa tinalikdan nga tuigla ang ulo yari sa isa ka barangay ang lawa sa isa naman ka barangay nakitaan perte pagid ka brutal ginbulag gidjaya ang ulo sa lawas. This time naman niya imbukada sang una nga bulan sang 2023 duha ka kamot naman nagkalakitan. No? Duha ka kamot ha, sa aton nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton. So, sinone kamot? No? Anong pinaka-latest dere tiway pagyapon ang lawas? Ay, grabe. Ano yan, insert tayo, bomboan, may nagkakaon pa sa karinderya. Iba na ito na mga kauturan, ito gina-imagine ng mga linaga. Pero iba do, okay malang na, no? Yara pa sensitive. Yara man nga sensitive. Nga sus do, hindi man nagkamagkaon, linaga. Kaya ito nagkakitaan mong duha kakamot, ahay. Grabe. Kabrutal man. Makon mo yung nag-KBL siya. Hindi ako dik sa ato ng KBL. Kadyos, baboy, langka. Iniyak kamot, batuan, langka. Ay, grabe. Doka inabalang sus, amo na gid na iya. Amo na gid ang tendency naton. Let's say for example, abi sa mga kauturan, sa mga kabombo naton, makasasala na siya kaya na gina-imply, naging kuhaan ni duha ka kamot, iba nagambal, tiba si kawatan, or droga, mensahe man sa mga drogista nga allegedly ginambal sa tong sulat nga kamo halong man kay basi most likely amo maning maabdan nyo. Hindi naman dapat amo sina. Again, amo na blang hambal naton sa mga kabombo naton, anuman ka makasasala ang tawo, wala man kitaya kinamatarong nga magpatay, magutod sang iyak kamot, ti pagigyapon naton kay sa mata sang Ginoo kag sa mata sa aton kasuguan diri sa dalom. That's a big no-no. Hindi man iya pwede. Kay tungod kawatan ka abi, tungod drogista ka, tungod halit ka sa sosyudad, salot kung sa Tagalog pa, salot ka ng lipunan, utdan ka kamot. Hindi man amo sina. Di bla? So, ano ang pinaka-latest update? Di ng lawas, way pa sa gihapon? Si Bombo Carla May Defensor sa pihak nga linya, tsekero naton sa subong iya nga aga. Kaya hambalta dususdo ka, siyempre talk of the town siya kahapon eh. No? So, Bombo Carla May Defensor sa pihak nga linya. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning guys. Sige hapon ang investigasyon sa Police Station 2 regarding sa nakitaan nga duha ka kamot, Bomboan, no? Kumbaga mambal naton nilaga nga kamot, aga pa Bomboan, pasensya sa aton sini nga mga kauturan nga nagapamahaw na aga pa Bomboan, no? So sa subong ti wala pagin sa gihapon sa lead ang aton sini nga mga kapulisan regarding ni sa lawas sini sang duha ka kamot, pero subong Bomboan ti wala pa maning ini nahibaluan kung ining duha ka kamot isa lang ka tawo, Bomboan, no? So yes, amo na ganing Bomboan, no, nga ginpadala na sa crime laboratory agud makuhaan sang fingerprint kag marikwasan sang DNA sample ang duha ka utod nga kamot sang tawo, no, nga nakitaan sa sulod sang ice cream, Bomboan, sa Purok kay Barangay 2, syudad sa Bacolod. Kagapon, di amo ni kagapon, Bomboan, ang trending gid, no, kumbaga amo gin ini ang ginistoryahan sa tanan, Bomboan, kay ti ka unique, no, kung lantawon naton ka unique gid kay ti ara saya sa container nga mayara pa sang mga lakot, no, nga mga langgaw, mayara pa sang mga batuan, Bomboan, kumambal mo doon nila aga ang iya siniya nga agwa, Bomboan, no? Pero ti hindi na lang naton pag-i-mention nga Bomboan kay ti sa aton sini nga mga kauturan na makambal kita doon makadiligwa, Bomboan,
ang iya siniya nga imahe Bomboan. So ambal ko gani Bombo Carla, inabalang ka although hindi naman ni bago sa aton because last year gani year 2022 dumduman mo tong ulo niya nagbulag sa iyang lawas. Yes, oo. Nga nakibot nila kita nga mayara iya sang ulo sa tunga sang dalan. Una ni nakita na Bomboan ang lawas, no? Diri sa area sang nalipat kita sang barangay Bomboan, pero separate barangays. Nakitaan ang lawas kag nakitaan ang ulo, no? Nakibot na lang gani nga na sa tunga sa sandalan ang ulo Bomboan, ti nagmatch man ang lawas kag ang ulo, no? So natagaan to ya sa maayo nga paglubong. So subog naman niya Bomboan kamot, no? So amo ni naman ang pamangkot sa tanan, tidiin ang lawas. So amo ni subong ang so sa subong in short Bombo Carla, sa subong way pagid siya na ibaluan kundiin ang lawas ginapangita pagid ya sa gyapon. Yes, wala pagid na ibaluan kung diin ang lawas sa ginapangita pasubong kag amo pa ni ang ginapakumpirma kung ang kamot parehas fingerprint o Bomboan kag kung isa lang katawo ang ginhalinan sini Bomboan. So ang kundi mayara Bombo Carla sang 22 no ngayara sa listahan ginambal most likely amo ning warning sa 22 man nga ni amo ning mensahe nga ginapalabot nga ginahambal to amo naman ni sila most likely masunod. Yes, amo na Bomboan, no? So mayara sang nakasulat sa papel 22 ini ka pangalan Bomboan. So ang nakasulat mayara sang tinaga nga maguntat na kung hindi, raffle na lang. So, muni Bomboan nga nagkigangot man ang mga persona nga yara sa listahan, nagpadulog ini sila sa kay punong barangay, sa barangay 2, Bomboan, kag nangayo sa bulig. So, may-ari kita diri isa, no, nga nakuhaan man sa iya sini nga statement Bomboan. So, tuman ang iya sini nga kakibot, bangod nga lalakip ang iya pangalan sa listahan nga sa karon siya nagapanginuha man nga bag-o Bomboan kiti sa impormasyon naton ang ini nga mga nakasulat nga 22 kani Bomboan sa isa ka papel may mga previous case ini sila o kung nagkaladakpa na ini sila Bomboan. So tuman gid no ang iya siniya nga pagkakibot sa nga nakita niya ang iya siniya nga pangalan nga yara sa papel Bomboan. So ano ang syempre kung nara ka to sa listahan niya do ginakurog man kay nano ini basi kun amo man matabo sa akon basi kun ang kamot ko magbulag man sa lawas ko. Amo gid sakto gid na Bomboan, no? Ti naghatag ini sa nga kakulba sa pila ka mga nalista Bomboan, no? Kay ting ibanderi nagpadulong kay Kapa Bangguanga pero ti wala lang inisleya nagatag sa ila siniya nga statement ya Bomboan, no? Pero may isa, no, nga nagpadulong o kung naghatag sa iya siniya nga reaksyon regarding ni sa pangalan niya nakasulat sa papel Bomboan. Wala man siya idea kung sino ni, kung kilala ni nila, kung taga barangay 2 ni, no, Bombo Carla? Yes, Bomboan, no? Wala man ini siya sang ideya pero may mensahe ini siya sa suspetsado nga kung tani sila ang manilag-nilag man kung nagbago na ang isa ka persona o kung wala bangod sa karon, siya ang wala nakangtanan sa illegal nga droga kay ti kung for example Bomboan may yara sang plea bargaining nakagwa ning isa ka persona nga isa ka nadakpan, no, sa bypass operation Bomboan sa gyapon ginapatigayonan ini sila sang monitoring sang mga kapulisan Bomboan, no. So ti amo ning tuman gid sang kakulba sini sang persona nga na interview man naton Bomboan. Oo no, so grabe, no. So ambal ko na gani iya bala Bombo Carla ining 22 nga ni ambal ko di sa interview naton sa pulis even sa punong barangay, ibandera, mga drug surrendery. Kaya ang nabutang kaya Bombo Carla sa papel, mga protector, no? Asang drug protector, abe.
So, pero tiway man asang ken matarong tungkol sino man to nag-utod sang kamot nga utdon mo na lang yang kamot sang tawo kay makasasala ni siya. Amo gid yan ni Bombo amo ginadang pinakalain man no kay ti ginsulod ginutod ginsulod pa sa isa ka container bomboan sang ice cream kag ginhalid lang niya sa higad bomboan kag sa subong wala kita nakahibalo kung isa lang bala ka tawo kag kung diin ang lawas bomboan. So mo man ni bomboan. So we'll see na basi karon magkasapwa na or may tendency paayhan nga makita ning lawas ni. Amo na nga itong siningay nga follow up pagida bomboano kung mayara pagid sang kumakitaan ini ang lawas sa bomboan. So nagapanawagan na lang ang punong barangay sang barangay 2 sa mga may ihibalo tukoy sa nakitaan nga duha ka kamot nga nasulod sa ice cream sa Puro Kagaykay kahapon makigangot kag maghatag sa ila sining nga impormasyon sa kapulisan agud makabulig sa investigasyon bomboan. So gikan ina kay punong barangay Imelda Bangguanga bomboan kag nagapati ini nga hindi residente sa barangay 2 ang tag-iya sa nga duwa ka kamot kag bangod nga wala man sang may na-report nga na missing sa ila siniya nga lugar bomboan. So ibaloon lang ni naton karon kung ano pagid ang mga bag-o mga updates regarding diri sa duwa ka kamot nga nakitaan bomboan. So nakahambal si Kap nga most likely hindi taga barangay 2 kay why man to sang missing to nga reported sa iyang mga constituents, sa iyang mga pumuluyo. Yes, bomboan. So amo nang suno kay Kapangguanga bomboan wala iya sang the missing sa iya siniya nga barangay bomboan. So nagapati ini siya nga hindi ini taga barangay 2 ang tag-iya sinisang duwa ka mga kamot bomboan. So hibaloon nato na Bombo Carla no kay ka susdo ka kaamo na ganing hambal naton bla makibot man kita tanan nga may ginaga to iya nga kamot. So hindi man gani iya ma-conclude Bombo Carla kun although ang feature ni bala kun makitaan mong duhagid ya ka kamot no ang feature sang kamot do pariho ya Bombo Carla so meaning do ka isa lang katawong tag-iya. Yes, kung lang tawon na bomboan do kapariho lang. Do kung lang tawon gani naton bomboan do katigulang na sa kamot no. Kadako. Nagkolorinot. Nagkolorinot na bomboan do inabalang do na basa balang ka kamot bala. Or do amo na siya ang dadugayan. Yes. Dadugayan sa tubig. Basa bala ang kamot bala na amo nang tsura. Bombo Carla gambal pa iba nagahambal sa langgaw guro nakusog sa langgaw. Amo pag inaabomboan kay doon na huluman ini siya sa langgaw bomboan ati amo ni do angay gid sang nilagya bomboan kay may batuan pa ya may mga may mga spices pa ini nga nabutang sa upod sa kamot bomboan. Way lang galing kuan, way lang galing Bombay, mahal gid man ang Bombay, way na siya nagbutang Bombay. Amo na guro bomboan. So pasensya lagi sa aton sini nga makauturan kiti amo gid ini ang pinaka-trend gid kagapon sa aga bomboan. So tanawon ta na kung mas makitaan pa bala ang lawas sini or hindi na kay base gin lubong na to or ginhaliid sa iban nga lugar pero manog 24 most likely no 24 manog 24 oras na or 24 oras na gani tiway pa man gid sa report nga sa amo ni nga lugar na may nakitaan nga lawas. Yes, bomboan so far sa subong nga mga tinion ti wala pa gid sa nga report nga mayara sang nakitaan nga lawas bomboan sa mo ni nga ton sini nga bulubantayan nga basi mayara sang report na nga nabaton ang area sang police station 2 nga may sang lawas nga nakitaan bomboan. Okay, sige no. So Bombo Carla antes ka mag-extra gapulo panalithi pa. So far bomboan na wala nakita sang may mabatsyagan nga pagpanalithi subong nga mga tinion bomboan kay na may ara no manipis nga pagpanalithi. So far subong wala na gid bomboan. Kagati nga to sini nga trapiko ako na to sini nga dalanon diri sa syudad sa Bacolod ti matulotawhay pa. Madamo-damo naman kalabanan naton nga nakitaan mga taxi bomboan yun nga nagapakagto pa kare diri sa area sang public plaza bomboan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Carla.
Yes, sa Bomboan, may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton sa buong aga. Where ginaano naton, update naton kung may nakita na nga lawas kay kahapon amo na again no sa report. Duha ka kamot siyang nagkalakitaan sa sulod sang suludlan na bla sang ice cream na bla no nasapuan sang basurero sa may barangay 2 driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. O syempre ginpamangkot na yon sino nang tang-iya sang kamot. Ang mga kapulisan naton nag-imbestigar ang punong barangay sang barangay 2 nagambal man sa interview naton gabi nga ti why man siya sang may na-missing kuno nga pumuluyo abi sa barangay 2 nga reported. So kung hindi siya taga barangay 2, ti most likely ginwigit lang dira sa barangay 2. Pero ang ining sa listahan nga ni ti karabanan taga barangay 2 na confirm man. Tapos ti mga drug surrendery kay dumduman nyo during that time sang si President Rodrigo Duterte pa sus nagkaagkaag ginang tanan ang mga drugista bla or mga nagagamit sang illegal nga droga nagasurrender kay man ti hindi kayo mo yung mag-surrender nga ti nakitaan mo na to yung mga nagakalauntay na yung mga tiil no so that is why amo ning ginambal nga mga drug surrendery ni sila 22 ni ti may isa kita na interview yang ti amal niya why man kuya kay nagbago na ko no so ara ho may mga pangalan gidjara mga pangalan kung hindi kamo maguntat raffle lang na ambal ka iban bodo Christmas party baga raffle. So in short, ang mensahe niya isa-isahon ni or pasunuro ni or i-raffle ni bunot-bunutari kasi no naman sa 22 ni ka mga pangalan isunod kung hindi maguntat. Ti anong hindi nila paguntatan, ang ginambal na sa papel, protector or sa illegal nga droga. In short, illegal drugs ang bottom line dere. So tigambal mo tong sa interview naton nga why ma kami nagbago na kuya. Dapat kuno ang naghimo sa syempre di ginakulbaan mas like arang ilay ang mga pangalan makun mo na ya. Grabe no. Hambal ko na gani. So yan sinong kahimuan sini? Tigi na sa CCTV may nakitaan to puti nga van. No? May nakitaan to nga puti nga van nga most likely tiya mo ning gamit sa mga perpetrators. Pero hindi man do kalayo nga do hindi mo man maklaruhan, hindi mo man maintindihan. So sino ayhan? No? Sino ayhan ang naghimo sini? Sa aton iyang mga kauturan. Sino ang mastermind? Sino ang sa likod sini? Sang kabrutal man iyang utdon mo imuya ang kamot sang tao. Number ko na gani, ano man do you agree with me, no? Dibla? Ano man niya ka makasasala ining tao o nagapangawat ni drogista man ni halit man ni sa sosyudad pero why man niya kita sang kinamatarong? Any one of us or any of us why sang kinamatarong patson taya kay utdan taya kamot kay makasasala ni siya, no? Hindi man niya pwede naton yang himuon. So, we'll see kung masapwan pa ning lawas ni or base hambal ko na gani. Why naman ang niginalit? Ginlubong na ni? Or ginhulog na to sa bye-bye to? So, amo pa na. Pero, sa aton yung mga kauturan, kay sa aton yung mga kabombo, isa lang man niyang panawagan naton sa aton iyang mga katapos ang kapulisan. Hindi ni balaya masulod to sa banga sa mga unsolved naman bala. No?
unsolved naman iya nga mga cases. Although, karamo naman na iya nga ang mga pulista, ginatry gid na iya nga masulbar ang mga parehos ni bala nga mga kasahi iya sang krimen. Pero kabay pang iniya ho, mapadalman gid niya sang investigasyon kay hindi man niya lahog-lahog. Amakon mo yang may mga ginapahog pa sila 22 ka pangalan. Pero ano mensahe nila? 22 nga ni amat-amato ni nila. Although ginambal man nila sa sulat nga ti kung hindi ka mo yung maguntat. Ti amo lang gid niya ang kausa sang naghimo siniya nga krimen nga pauntaton niya sa illegal nga droga. Although hambal ta na ganiti, may okay gidyang pinakagusto niya nga maguntat na ning mga drogista, pero hindi iya okay nga siya mismo magutod sa kamot sang tawo kay way kanaya sang kinamatarong. Diba, takbalo kung buhi, kung patay na niya ang lawas. Kiti pwede man ni maluwas ang tao kung maski utdan mo ya kamot ya, pwede man siya gyapon mabuhi sa kalibutan mo, no? Pero tos barangay 2 to ho, way man to sa may nakitaan nga tao nga dulaan na siya sang duha niya kakamot. Grabe. Duhay man kita ya naglaom nga sang balita nga may ginlaga or ginmarinate siya nga kamot. Again, ang hambal to ka hapon ni sa station commander, sa police station to niya, way man ni ginlaga. Ginimpunan lang sang linaga to make it appear nga to kalinaga balay nga kamot. Sus kahapon ng mga tao kambal nga, oh, hindi na lang kami anay magkaon linaga kaya kakad ka dumduman namon. So that is why ang ining duha ka mga kamot gindala naman niya sa crime laboratory agud nga may baruan kung isa lang gid katawo ang tag-iya. Pero kung talawon nyo bala sa sa actual gid nga litrato, edi syempre hindi man nato na pwede mapakita nga no, hindi ma-blur, no? Pero kung makitaan nyo gidya, umuamong feature, nagakulurinot na bala? Ang kamot, yung bala basi tagtigulang na, pero iba naman basi nagkulusog lang to ya sa langgaw. Kaya matigin langgawan mo. Hey, grabe man yan, no? Duka inablang dumakang ilidlis, duman na dulo kung makulbaan ka, nando hindi mo maintindihan, ang imo sa nga balatsagon, kay nakikita ka sang duha kabilog nga utod nga kamot. So, amula na yung aton, panawagan naton sa aton niya nga mga kauturan, sa mga kapulisan naton, masulbar ta niya nga kaso. Hindi na iya pwede yung no, as much as possible nga mahulog na lang sa banga nga sa mga unsolved cases diriya sa aton sa may syudad iya sa Bacolod. No? Kahit hindi man nabi bago mga ibanda ang mga ibanto bla sang 2022 kag previous years pa nga mga nagkala riding in tandem. Although iba may mga nasulbar pero syempre kalabanan way gidya no? Kalabanan way gidya So, that is why ining utod nga kamot ni mahatagan ni sang kasanagan kun bala ha sa mga kauturan naton ining duha ka utod nga kamot no mahatagan kasanagan kag masulbar ni sa mga kapulisan ta may baruan kung kay sino ni siya kamot. Okay? So, ibaloon lang naton ang dugang update kag dugang nga development sini. No? Sige. So, 2 minutos na nakarigad sa oras nga 5 saga. Ang maayo gid bomboan na mabutangan gid sang bangkil ang lalayi para sa users, hindi lang pusher. Amo pagid na, no? Amo pagid na problema naton by the way sa illegal nga droga. Nga man nagabalik-balik ni illegal nga droga. As much as maski ni gani
Maski pila pa ni ka mga utod nga kamot ang matabo, pila pa ka mga pagpamatay. Nang ginambal lang mga extrajudicial killing, hindi mo nigapon matapna ang illegal nga droga. Nga anong tendency? Ang tendency kay balik-balik lang tayo gyapon. Nga balik-balik lang tayo gyapon. Naglabay ng presidente nga do halos pamatsyon na lang ang mga drogista tanan. Sa tuod-tuod lang bla. During that time, sang former administration, arang mga pinahugay, tanan na lang, ginapangnim ang mga drogista, tingaway nagkalapapas nga Because insakto na may nagagamit, tigyapon mo. Kung why niya may nagagamit sa illegal nga droga, maski ano pa niya kabaligya, sino man baligyaan mo kay why may nagagamit, kundi amat-amat na lang siya dula sa sosyudad. Pero, kung may nagagamit sa gyapon sa illegal nga droga, tiway gid siya Sino man ay maglabay nga presidente? Damo man ay nagkalauntay nga tiway gid kadudlaan. And tendency, pagwa or kumatagan tsansa, makagwa sa presuhan, balik man gyapon. Baligya man gihapon sa gihapon. Iban gani gina-accuse pa na nga, gina-accuse may mga information kita nga accusation nga ang tendency bala mayara sang confiscation, mayara sang operation, and then may mga accusation pa na dira nga mga polisan tay i-recycle, ibaligya kuno. But those are why may mga mapamatudaan pero ginahambal amo sina. If ever may mga tendency bala kung tanawon naton. Tikul why na may nagabakal, why man Dibla sa tuod lang. Galing kay syempre damo gyapon nagagamit sa illegal nga droga nga aman. Pariyo man na, like for example, dumdumanta. Yung kisa mga nagakaladakpan sa buy-bust operation bla. Manila, last week, ginabaligya niya kunong iyang illegal nga droga, ibaligya yato sa driver jeep, tricycle. Tapos, kay ang ginambal naman sa mga driver, iban hindi tanan kay damo gidya mas damo maayo sa do hindi maayo. Ang iban ginambal dira kay para kuno may sustainer, para makabiyahe maayo, no, para ang ginagamit mo na maski magasto ka 300 tapos patay-patayan mo biyahe, do husto mo lang isuyop, gininto mo lang ang kaugalingon mo. So that is why may naga-patronage, may nagabakal, balik-balik lang no? Why gidya sang tsansa nga madula ni? Although, kung gapang ayam man yung mga kapulisan gapang lagas man sa mga drogista, pero amo gyapon ang tendency. That is why, no? Very, very important gid ang cooperation. Like ang nagkakatabo abi sa aton, no? Ang tendency lang sang iban nga do ginagamit tapas nga Robin Hood ang mga drogista o mga drug lord nga di kay kay ti amo ni mabunuligo ni siya amo na I mean makahambal ka ba nga hindi na iyang rason because pwede nga ginabuligan niya ka pero iya kabalogin guba iya gali ang panimalay mo ang bata mo dira or ang paryente mo kay ti ara gyapon nagka-circulate sa inyo dira ang illegal nga droga. No? So, amo ina ang mga rason. So, ang ining natabo ni sa barangay 2, pagbilin sang kamot, droga naman yung ginambal sa likod sini. Kiti ginambal mga drogista ni sila. But then again, why matanag-apin niya sa mga drogista? Ang aton lang diriya, maski ano makasasala iyang tao, hindi mo niya pwede utdan mo kamot. Maski frustrated ka pa sa aton justice system, nga sa pagkautro, sa pagkahinay man, no? Ma-file ka kaso, do ka waste of time, tiaraw, patson mo na lang, utdon mo na lang kamot, or nanod ang himuon mo. Pero that's hindi man pwede. Kay again, sa matadriyas duta, sa aton iyang kasuguan, or sa mata to sa langit, to sa Ginoo, tayo hindi niya pwede magpatay ka or mangutod ka kamot sang tao. The end does not justify the means. True, gid na. No? Kay mabinuligon ka, amuniti,
Okay na lang na ako nagabligya sa illegal nga droga. No. Huwag nga ginahatagan niya kabilagi, bugas from time to time, kaya kabalo. Ang pagbaligya niya sang illegal nga droga sa inyo dra nga lugar. Buguba na ang buwas damlag sang bata mo. No? So, amo na. Hindi ta sila na pagtatratuhon nga mga daw ka mga hero tapa na sila sa aton niya nga mga barangay. Ang barangay 2, isagid niya sa tuntuod, puro kagarekay, barangay Banago, barangay 2, barangay 1, barangay 3. These are areas nga kung adlaw-adlaw na sa mga kapulisan ta operate. May mga magkaladakpan, gid. Huwag gauntat mo. No? Huwag gauntat. Paano, mahambal ko na gani, paano man maguntat? Kaya halos do ka-proteksyonan nyo, do halos. Huwag gid siya eh. Do kakita mo, kisa ang mga tao, do ka aga pa sa banwa, do naga. No? Do ka ngarag na bala, I mean, kasubo sa nga to niya nga sitwasyon. And hindi kita yakain shinde, nga amo na. Nga sa kapigado naman ya gani isang pangabuhi, nga masuyop ka. Taiban pag ginahambal bla. Nga mabira-bira pang laba, nagabaton ni naban, amo na, ti kinanglan, para hindi ka puyon, masuyop. Ang imo nga, income mo sa linaban, gusto mo lang isuyop. Ti like everyday, masuyop ka, kahit tinag-addict ka, everyday mangita ka to, mabiyahi ka sikad, manglaba ka, biyahi ka tricycle, gininto mong lawas mo. Na? So, amo lang ginayang ato niya nga, aya nga, waya sa gihapon sang katapusan, no? Ining pag-circulate sang illegal nga droga. No? Ambal ni sir. Nakalayo, gid sang una, bomboan, damo, nako da migo, naguntay na upod ko sa basketball. Sa barangay 2, bala? Sir, tayo dara sa subong na iya sa New Zealand, correspondent na naton dito. Pwede taga barangay 2, kisa taga, niya, subong niya do, hindi nagid, magpauli ko do, hindi nagid dya amo. Ahay. No? 10 minutos nang nakaligad sa oras nga 5 sa aga. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pagidiyang mga tupiko at riyang nga diskusyonan. Dalang gida, stand by. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Mula labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio.
Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa Sige, balik na sa ato niyang aparatuntunan. Drigid lamang sa Bombo report sa first edition sa ato niyang mga kabombo. No? Subong iyang aga. Nagdangat kita sa oras 13 minutos nang nakarigad sa oras nga 5 sa aga. Sa mga kauturan natin dira, nga ti dapat aga pa ni magmalataga pa magbulugtaw, bugtaw na, bango na. 13 or 14 minutos na subong ang nakarigad sa oras nga 5 sa aga. Mas mawili ka man dira sang tulog o balubari-kuto kaya syempre ang tiyempo nga daan subong niya maturutog daw man gid, no? Pero ko may mga aga pa obligasyon na kita, may trabaho or sa mga estudyante may klase or may opisina, even sa mautod natin yung mga remedyo general. Iban nga niya sa merkado ya subong niya was-was na niya baligya, no? Kaya pag ulo adlaw na karon niya pulo pahuway naman parang mayara kita sang income naman niya sa sulod iya sang isa ka adlaw, no? Para baka mabalon ka sa estudyante mo, may kaunon ka mo sa isa naman ka adlaw, no? Sa sulod sa imo sa mga panimalay. So, amo na, mga utod na ni subong mga kasabayan ta this morning, mga kapihan, ni subong tayo, aga pa iya nga mga nagabulukas, no? Anyway, kung kisa do, hindi mo nagigya may spelling nga nagkakatabo sa kalibutan. Mayari diriya sa aton, sa syudad ya sang Bacolod nga, susnano man niya nga, ano na gani tawag man, duhani ka mga high school students ni. Why na bala gingulot ang duhani ka mga medor de edad nga estudyante, high school student, gingulot ni nilang liog sang ila upod man niya nga estudyante. Grabe. Sa ano naman niya natabo? Sa sulod sang Social Development Center. Lunsay ni mga babayi ang naghimo. No, ibalontang dugang nga ni Talye Besene. Kag ang ano ni gani? Aksidente nga nagluntad sa may syudad iya sang Cadiz. Ti isa ang patay mayara sang Samaron, no? Amo ni gani gina-remind ta ang aton iya nga mga kauturan, especially kung nagamaneho, bala pareho ni subong. Sa gapulo panalite, medyo duludanlog dalan ta, gaulan-ulan ang tendency. We have to be very, very careful, gid. No? Okay, mayara man na yung maski hano kahalong mo, may masugata, kayo nirgara sa ras, pero kung hindi matamaan kaya ka, sa magpadalagan ka, magmaneho ka, mayara nga daan niya, matsyag mo doon, panag-iyaman sang dalan nga, susaperte lang yung pakuyab, di okay lang na yan kung wala ka man sang haras-haras or nga masugata. Kung masugata ka gani, duha ka mo iya ang nagbinunggoanay. No? So, chikeron taabe ang mga detalye sining dugang iya nga mga balita sa subong iya nga aga.
sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo ano ni natabo ni kag kun sa sulod sang Social Development Center ay ano naman niya nga mayara naman niya sang ano ni gani ano ni mayara naman sang mga kutsilyoda or nano dang ginagamit ni sang duha iyak mga kabataan nga ni yung Social Development Center naton dapat step up kita ano naman eh ay nano man chikero naton bala sa piyak nga linya ang dugang pa nga mga reports madulong sa aton subong yang aga ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla sa dugang nga report, please go ahead. Yes, Bomboan, yung pahayag sa nga pinuno sang Social Development Center o kon SDC head Bomboan nga duha ka dako ang paghinulsol no sa nga duha ka mga minor de edad nga babayi nga yara karon sa ilak sining protective custody matapos ang mga iningin laslas no ang liog sa isa ka 16 anyos nga babayi nga kasubong man nga yes Bomboan babayi man no ila sini nga ginlastasan sa nga liog ang insidente Bomboan natabo sa nga January 16 kag ang minor de edad nga biktima ang yara naman sa stable nga condition Bomboan no so pahayag ni Jenny Lazarito nga ginpakamaayo na lamang nagsumiter ang mga suspetsado nga nagaedad 15 kag 16 anyos sa due process Bomboan. So paatag sini nga ang mga abogado nga na lamang ang sang mga suspetsado ang magahatag sang pahayag nga tungod sa kaso no kag ang ila lamang nga papel amo ang mag-manage sa mga kabataan nga gindala sa ila sini nga kustudiya Bomboan. Okay. So sa pahayag ni Lazareto nga center ang mayara sa mga social workers nga amo ang naga-manage sa mga individual kag naga-assess ang ila sini nga ang ila sini bala nga mga needs Bomboan kasubong man ang naghatag sang giya kag counseling sa mga kabataan nga biktima sang sirkumstansya Bomboan kag patag sini nagakooperar man kag nagasuporta ang mga ginikanan sa mga suspetsado sa ila sini sa pagpaidalom sa SDC kag ang mga ini nagapalabot man sa nga simpatya sa biktima kag sa iya sini nga pamilya Bomboan. So amo ni ang nakita naman nga sini nga tuman ang paghinulsol sang duwa kag indi ang kag ini ang nagaapekto sa ila sini nga emotional kag psychological Bomboan. So grabe man Bomboan no ang natabo kiti asa imo pa lang bala nga edad lamharon pa lang nga edad amo na ini ang natabo Bomboan kag ti sa pahanumdom na lamang ni Lazareto sa kaangay nga mga kabataan nga kumayara sang problema pahanugutan nga ini ang masulbar paagi sa due process kag hindi pagibutang sa kamot Bomboan no ay ti grabe kay kung ibutang mo yan sa kamot ti ang kabuhi sang iban amo ang madula o kung ikaw mapreso Bomboan ti minor de edad pa lang may crime na nga na himo Bomboan so amo ni nga ginbutang ini sila sa kustudiya sang SDC para at least nga magiyahan ini sila so ginasuportahan man ini sila sang ida sinitag sa tagsa ka mga ginikanan pero ti ari lang ini sila sa kustudiya sang SDC Bomboan o kon sang Social Development Center. So stand corrected ako Bombo Carla, why niya natabo sa SDC? Gindala niyang mga kabataan sa SDC. Natabo ni siya sa isa ka eskwelahan driya sa aton sa Bacolod. Why na ginhingadlan kundi ni siya nga eskwelahan? Grabe no? Hindi talang niya ma-imagine bala. I mean, kung natabo sa eskwelahan, ti adlaw, ano may nagsulod sa paminsaron sang 15 ka 16 anyos nga nahimo nila ni nga butang sa 16 years old man nga grade 10 student. Yes, Bomboan. Ni Bombo Carla sa aton sa Bacolod. Anong ginhimo ni ayan sang eskwelahan nga ni, no? Although syempre intindihan naton nga they have to protect, pero dapat may himuon gidira no kay grabe bala hindi ko ma-imagine nga mga babayi ano yan ang ginawayan nila sini ti mga 16 anyos ti mga dalagita na teenager na Bombo Carla.
Amo gid gani bombo pero ang katapos ang SDC wala lang ini sila yan hatagid kung paano gid ini natabo bombo ini nga insidente kay ti para man sa mga minor de edad no kay ti minor de edad ini bomboan kag ti nagayo man ang buluthuan nga hindi lang ini sila ya ako hindi lang pag-divulge bala bomboan kundi ini kag kung paano na lang ini natabo bomboan. So, Bomboan, pamatian bala naton ang pahayag. Bombo Carla. Yes, Bomboan. Pero sa mga kauturan naton kay sa aton niya nga mga kabombo, especially man no sa mga ginikanan ng mga kabataan subong grabe gid kun tanaw naton bla ka mga imagine hindi niya lahog-lahog ginablang ka mga sensitive or wita kabalo may tendency siya nga magbayolente mga babayi pero gutlan mo grabe man natabo de sa aton Bacolod man may mga kamot may nga naggulot siya ang liog no mayo lang gani Bombo Carla why siya natamaan kag nakasalbar pa may gingutlan nila liog ti sa eskwelahan pa natabo ano yan tong gingamit nila to kutsilyo na nung pagkahimtang to Bombo Carla. Amo gid siguro bomboan hindi kutsilyo bomboan ang gingamit no kay kung kutsilyo bomboan ti may possibility gid nga mautasan gid sa kabuhi siguro mayara lang sa mga objects ng gid mga matalom bomboan mo ini ang gingamit so wala lang gid nag-divulge gid sa ibang paging impormasyon ang katapo sa SDC bomboan. Oo kay although nga ti yara na ni sa ilang ni gani nga custody. Subong no pamatian ta Bombo Carla si yes sa bomboan pamatian nato ng pahayagikan kay Jenisan Lazarito. Ang regarding sa sinabala ma'am hindi kami allowed nga mag-divulge ang mga amo na kay only ang ilan lang ginang lawyer ang maka-speak on their behalf. Yes. Siguro ang aton lang diriya sa i-avoid na lang siguro no nga kung diingid man na sila sa subong kay for reasons of confidentiality as much as possible kinakip sa kung diin na sila subong butang. Ang importante is that mabalaan sang nga sa ilang ginhimo nagkuan man sila sa nag-submit man sila sa ilang kaugalingon sa due process ng sang pag-solve sang sining problem daw mo lang pinaka-importante siguro. Kag ang ilan na biktima okay naman to ma'am? Wala kami kumbaga beyond na sa sang amon nga ang sa part sang victim siguro focus lang kami sa diri sa bata nga ari subong sa aton paghinako. Oo. May naro sila ang pila mga edad nila. Ang isa 15, ang isa 16 years old. Okay, so mga senior high na, lapit? Amula na siguro ma'am, edad lang. Okay. Oo. So, ang muli nga klase ng kaso ni ma'am, paano nyo in-handle? Diri sa may-ari kita sang social worker, nga manage sang ilang individual nga ginapangatubang no ilang case and we also assess kung ano ang mga kinahanglanon. Basically naghahatag kita sang temporary shelter sa ilang mga kinahanglanon personal, legal, gina-refer man sila naton o kung may araman kita na sang public attorney's office nga naga man sa mga kabataan nga ari diri sa aton nga center ho. Oo. Pero ang ilan yung mga ginikanan, ma'am, nag-submit man sa inyo sa ilang mga kabataan nga wala na yung problema sa amon. Yes ma'am. Oo. cooperate man. With all cooperation and support it and feeling for on behalf of the victim and the family. Okay. So ma'am, ang paano na lang sa mga syempre tanan man hindi man perfecto no, especially mga kabataan ta. Anong mahatag mga statements ma'am? Sa aton nga mga pamatanon, I think
importante gid nga naga kita sang aton kaugalingon bala nga in everything whatever problem masolbar lang gid iya through due process, no? Kung may mga problema kamo sa school o kung sa ano, hindi gid pag-ibutang sa kamot ang paghatag sang solusyon nga hindi man nagakaigo. Kay ang konsekwensya na, ikaw man gyapon ang ma-suffer. So, sa sining aton duha subong, grabe ang paghinulsol, grabe ang emotionally, psychologically affected kid. Pero natapos na, no? They were at the height of their emotions nga. Bombo, Carla? Yes, Bomboan. So muna ang panugyan ng kinyagikan sa Social Development Center sa syudad sa Bacolod nga in due process na lang, hindi pag-ibutang sa kamot at ikaw mas gihapon ang mag-suffer, Bomboan. Oo, 16 kag 15 years old, gutlan mo, liog ang susto, hindi talaga. May imagine mo, Carla, na nagid niya man. I mean, kinanglan ng somehow, even sa mga eskwelahan, no? Ito ang ginatanaw natin. Although ka-limited ka ginahambal ni Ma'am Lazarito, kaiting iya, more sa protection sa mga kabataan. Pero kung di man nga eskwelahan mo, Carla, natabo, hibaloon tani, kag chikeron tama namang statement, dari sang DepEd Division of Bacolod, kung ano nang ginhimo nila. Dari kaya dire man ni natabo sa aton sa Bacolod mo, ka-unusual bala, do ka bag ulang ko yan nakbati nga, ang fellow estudyante, gingutla niya yaliog, di na natabo pa sa isa ka eskwelahan, dari sa aton sa may syudad sa Bacolod, no? Ano ni siya ang time nga ni nga natabo udto ni wa isang klase definitely di na mga manunudlo mga amo sinabla Bombo Carla kag nga do ka violente gid siya, no? Inang akigid sila sa fellow nila estudyante anong ila siniya ginakigan anyway do kadamo lang kita sang palamangkutanon kay ti ang iya naman niya sang Social Development Center ti gina-protect nila, no, ang welfare man sa siniiyang mga kabataan. Anyway, Bombo Carla, moving on, ang sa Cadiz naman niya, may aksidente to, isa gid ang patay? Yes, Bombo, patay ang isa ka lalaki, samtang pilaso naman ang duwa ka persona man matapos ang nagluntad nga aksidente nga ginaimbolbaran sa nga duha ka truck kag duha ka motorsiklo kag isa ka tricycle sa crossing Bagong Dalan, Barangay Cabahog, syudad sang Cadiz. Bomboan natabo ini kagapon sa nga hapon. So pahayag ni Police Lieutenant Gina Fernandez, Deputy Chief sang Cadiz City Police Station, nga nagasundanay ang cargo truck kag ginamaneho ini ni Arturo Pateño, 42 anyos, residente sang Barangay Magsaysay, Cadiz City, kag dump truck nga ginamaneho ni Joseph Canyendo, 53 years old, kag residente sang syudad sang Sagay, nga nagadalagan gikan sa sur padulong sa norte nga direksyon. Apang hinani na lamang nabungguan sang dump truck ang cargo truck sining ginasundan. Bangod sang pagkabunggo, wala na nakontrolar ni Canyendo ang salakyan gani nga ini nagtabok sa pihak galing kag sumalang ang duha ka motorsiklo nga ginadala ng daya Arlo Gallerion, 31 anyos, residente sang Barangay Luna, Cadiz City, kag si Roger Dicanay, 30 anyos, kag residente sang syudad sang Bacolod, Bomboan. So, sa pihak ka bahin, bangod sa impact, nakabunggo naman ang cargo truck sa isa ka nakapark na tricycle, Bomboan. So sa gilayon, ginhingagaw dala sang Cadiz City Emergency Clinic ang duha ka driver sang motorsiklo, Bomboan, kag ang driver sang dump truck, no, bangod sa naangkon nga samad apang si Galleron, Bomboan, ang gindeklarar nga dead on arrival. So Bomboan, pamatian bala naton ang pahayag gikan kay Police Lieutenant Gina Fernandez, as Deputy Chief sa Cadiz City Police Station. Actually, ma'am, atin nga incident sa nag-involve ini siyang duwa ka truck sa isa ka motorcycle and duwa ka motorcycle sa isa ka tricycle. Nagasundan na ini, ma'am, ang duwa ka truck from Magsaysay. And then, ang isa ang cargo truck
ginbungguan ini sang dump truck, and then ang cargo truck nakabunggo sa isa ka tricycle nga nagapark while ang dump truck nag-change ang lane kasi nabungguan niya ni ang duwa ka motorcycle. Pila ka collision, ma'am? Tanan? 3. Tatlo. Yes, ma'am. Oo. Pila ka bilog ang mga pilason ni ma'am? May 3 kita ka mga victims. Ang isa na dun sa victim nag-expire ka, ma'am. And then ang duwa, ang driver sang cargo truck mga minor injury lang, ma'am. And then ang isa ka driver sang motorcycle, naman siya stable condition, pero i-refer pa to siya kay may mga fracture sa lawas niya. Okay. Ano patay ni ma'am? Anong ginagala yan? Motor, ma'am. So, diin siya pakadto, ma'am? Going na di siya. Dali sa proper studies? Okay. Ang ining mga drivers nga sang cargo truck, ma'am, diin subok? Ang cargo truck. Bombo Carla, klaron ko, sino ganing pangalan sang patay? Yes, Bomboan, ang napatay diri sa nagaluntad nga aksidente amo si Galleron Bomboan o kung si Arlo Galleron Bomboan. Oo, come again ang first name? Arlo Galleron. Arlo. Okay, pila edad niya? Yes, Bomboan. 31 anyos, Bomboan. Bata pa. Mugamang ang amo ni sa motorsiklo. Yes, Bomboan. Okay, sige. Anyway, Bombo Carla, salamat, Gid. Yes, Bomboan, amoy nag-report gikan sa patrol. Ini si Bombo Carla, may defensor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat, Gid, sa kay Bombo Carla, may defensor sa dugang mga balita. Yari na ang ato niyang mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, para sa aton iyang pagpatigayon, no, sang region-wide tie-up subong iyang aga or Bombo Radio Western Visayas. Aton nga flagship station, Bombo Radio Iloilo subong man ato mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. Amo na sa aton sa mga kauturan ta, sa mga nagamaneho, we have to be very careful. Tiya makon mo 3 ka collision, ang trakto, ang cargo truck, ang motor, may tricycle pa. Sus, grabe. Yari na, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Stations, ang Bombo Radio Bacolod Rojas kag Calibo. Yara sa piya kalinya, naka-standby, una kita. Welcome and good morning, Bacolod. Welcome, Gid, kag maayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon Drea sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Unahon taning sus kahapon do nakibot man kita tanan nga mayari Drea sa amon sa syudad sa Bacolod nga nasapuan ng basurero nga nakasulod sa suludlan ni bala sang ice cream. Duha ka kamot nga una to ganing impresyon ginlaga pero hambal sa mga kapulisan duha ka utod nga kamot ginimpunan lang sa ninaga. It's like ginmarinate kundi magambal ka nga KBL ka Diyos baboy lang ka iniya kamot batuan langka or langgaw. Grabe amo ning natabo. So subong ang pinakalichas. Syempre way pa yan nakitaan. Way pa nahibaluan una kung kay sinutong duha to ka mga kamoto, kung isa lang gito ka tao ang tag-iya, kay way pa sang may nasapuan nga lawas. Sa interview namon diri sa punong barangay, sang barangay 2 diri sa syudad sa Bacolod, tiyambal niya, way man niya sang may nadula namon diri nga mga na report nga na missing nga taga barangay 2. Pero to kahapon, magluwas ni sa duha ka kamot nga sulod ni sa suludlan sang ice cream. Nga ginmarinate, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, may listahan. Sa listahan, ginahambal 22 to ka mga pangalan, kag ang ginahambal dito, nga kung hindi ka mo maguntat, raffle lang man niya. So in short, ang mensahe, kay ginahambal mga drug protector, mga drogista, kag sang gin-verify ining mga pangalan nga nalista dito, ang upod to sa duha to ka mga kamot, mga drug surrender ito sang tinalikdan kang kalabanan nga taga Barangay 2. Ang isa ganit diri sa amon iya nga na interview ambal niya
Nya, why na kuya ga droga. Yan, nagbago na ko. Titani, mga nagalista-lista nga na mag-investigar man sila. At syempre, ginakulbaan na tol Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, atong nalakip sa lista. Kay base amayin kapalaran nila, mautdan man sila kamot or gaon man ang ila sininga kamot. No? Or i-marinate dira. No? Kag subong man sa dugang panamon diri iyang balita. Sus na ano man yung mga balita diri sa amon sa Bacolod. Mayari man diri duha ka 15 kag 16 years old, mga high school student, senior high school student, nga yara subong sa custody sang Social Development Center, kay gingulot naman niya nilaya ang liog sang fellow Manila estudyante. Subong tamaan katipid pa magsabat ang Social Development Center, gambal nga, why nila nabuyag kundi ini nga sa eskwelahan, sa diri sa amon sa Bacolod na tabo, pero sa eskwelahan ni natabo. Ano ni ang motibo or ano ning rason ni sang duha ning mga kabataan nga mga minor de edad nga ang fellow nila estudyante gingutlan gito nila ya ginsang gingulot gid nila rather ang liog, pero ang ginhambal atong 16 years old nga biktima naka-survive man, no? Why man siya abi man gid malain nga na tabo sa yun, pilas lang siya sa liog. Kag subong man sa syudad sang Cadiz, may isa naman niya patay, duha ang pilason sining triple collision nga natabo, duha ka truck ang involved, duha ka motor, isa ka tricycle, pero ang masakit gid diri kay ang driver sang motorsiklo nga 31 anyos nga si Arlo Galiron amo giniya ang nadulaan sang kabuhi. Kaya amo ni so far mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Diriya nga mga balita syudad sang Rojas, kag Bugos nga probinsya sang Capiz. Good news ini para sa amon diri sa Capiz kay wala na kami diri sang aktibo nga kaso sang COVID-19. Zero case na ang probinsya sang Capiz sa sining makalalaton nga balatian nga COVID-19. Ini ang Sunday gani sa official statement naging pagawa sang Office of the Governor kahapon nga adlaw. Kag sunod diri nga zero case na. Wala na sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Bugos nga probinsya sang Capiz. Nga ti ini ginapasalamatan niya man sa pagbinuligay man sa pagtinguha sa tagsa-tagsa ka mga local government units sa mga LGUs, subong man ang mga local health offices, mga hospital diri, kag iban pa nga mga pasilidad diri sa amon sa Capiz, agod nga mapabilin no nga ti zero case na kami diri sa COVID-19. Kag nagalaom nga ti mapadayon nini no nga hindi kami magpakampante, agod nga malampuwasan man nga pangabuhi balasang normal diri sa amon sa Capiz nga wala gani sang kaso sang COVID-19. Sa dugang nga mga balita diri sa amon sa ninga probinsya, pangayuan namon sang komento ang hepe sang Rojas Component City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Aaron Palomo sa sining nangin pahayag balato sa nagligad nga adlaw sa ni National Police Commission o NAPOLCOM Regional Director si Attorney Joseph Celis may kantanan sa pagsiling ngati sa iyang obserbasyon sang Regional Director dira sa may bahin sang Iloilo sa tong Dinagyang Festival. Nakita niya nga ang mga pulis diri sa amon sa Capiz, mga layod, mga lawsi kag mga lawlaw. Amo na nga way niya manapunggan nga magpahayag man no nga amo na nga mga obserbasyon niya lamang. So wagin pangayuan naman sang komento ang nasambitan nga hepe diri sa Rojas City kagin pahayag nga kabigon na lang sang mga kapulisan diri sa amon sa Capiz, especially diri sa Rojas City ang atong atong gimpahayag ni Attorney Celis nga isa ka positibo no nga encouragement sa ila nga ti pamatud-an nila nga hindi to matuod ang ginpahayag sang nasambitan nga Regional Director.
Kag matuod gid man sunod diri kay Palomo nga ang highest form of respect sa ilang hanay sa PNP and even sa militar amo ang pagsaludo. So kung may makita sunod diri nga ang isa ka pulis nga mataas sa iyang ranggo or higher official niya, kinahanglan gid man kag mandatory ini sa ilang hanay ang pagsaludo. So tani no himuon na lang ini nga kumbaga do parts ang ilayang nga pagpangabuhi sa ilang nga trabaho nga kung may makita dirang opisyal ma-recognize nga opisyal ina naka-uniforme man o kung sibilyan kinahanglan sila nga maga saludo kag sa iya man yung pahayag sang na pagkilala niya kay Attorney Celis sang ara pa sa dira sa may Iloilo City nga ginapayag diri ni Palomo nga amo giman niya maguluhampal si Attorney Celis nga may pagkaprangka bala diretsa bala ang iya sini nga sita kay ang luyag niya lamang nga mapaayo pa ang pagtrabaho man sang mga kapulisan. Nagindugang pa din ni Palomo nga hindi niya siya gusto si Attorney Celis ang mga magkihang-kahang ikaw dira no magpa ano ikaw dira nga pulis ikaw ay makita kaniya si tahon kagid niya. So naintindihan niya man ang part sang regional director kung nga man nga nahambal niya man ato pero mensahe na lang para sa mga kapulisan nga kabigo na lang ato ang development agod nga mapaayo pagid ang ilaya nga pagserbisyo. Amo na ni so far mga balita diri sa amon nga syudad sang Rojas kag bugas nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga managapangunang nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri ginapabugal sang amon nga Bureau of Jail and Management Penology o kan BJMP Aklan ang pagpabili nila matapos ang pila ka tuig man nga consistent sila nga negative sa illegal nga droga kag ini nga mga kontrabando. Ini matapos ang kakatapos lang gid nga ginpatigayon nga Greyhound operation sang amon nga may bahin sang Kalibo Municipal Police Station kung saan why man to sa may mga na-recover nga mga kontrabando sa nasambitan nga talatapan. Pero gina-challenge diri sang mga Aklanon man ang amon nga governor kay Governor Joanne Miraflores nga ang amon man tani dapat nga Aklan Rehabilitation Center dapat ipakita man sa public kag ipakita man sa media nga sila man negative sa kontrabando kag illegal nga droga kay tiway nga daan kami sang nabatian nga may mga ginapatigayon man nga amo sini sa may bahin sa amon nga Aklan Rehabilitation Center nga under ina sa amon nga Aklan Provincial Government. Samtang dugang man nga balita diri sa amon padayon no nga ginatalakay sa committee hearing sa amon nga sangguniang panalawigan diri sa probinsya sang Aklan ang inibala sa gihapon nga may kaangtanan sa isa ka resolusyon sang sangguniang bayan diri sa banwasang Kalibo kung sa diin ginapamalabagan nila ang pag-cater o kung pagbaton kag pagkaangkon no sang international flight dito sa may bahin sang Godofredo P. Ramos Airport sa Katiklan sa banwasang Malay kung sa diin dito ang isla sang Boracay kay ti ginadumalahan ini sang isa ka private company kag ginapamalabagan gid ini sa amon nga Aklan Provincial Government kag LGU Kalibo kay man syempre hindi na magiging balanse ang amon nga ekonomiya kag ang income nga nagasulod diri sa amon kay man syempre ang diri sa First District particular diri sa banwasang Kalibo tani may magasulod pa nga income kung diri ang mga international flights mag-aagi lamang sa Kalibo International Airport. Kay ti standard ang amon nga Kalibo International Airport pa to cater international flights. Kag ang airport dito sa Katiklan sa isla sang Boracay, domestic flights lang ang nakatalana dapat or intended nga i-cater sang nasambitan nga talatapan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, arestado man ang isa ka lalaki matapos ang ginkasa nga anti-illegal gambling operation sa may bahin sang Banga Municipal Police Station kagapon nina kay man nagapataya ini siya sang
Easy to ukon bukis. Ini nga suspect ginkilala kay Chardimar Inausoriaga or Insauriaga, 24 anyos, kag residente sang Barangay Tibiawan sa Banwasang Makati na recover sa iyang posisyon kag kontrol ang isa ka sling bag nga may ara sang resibo, illegal nga resibo sa pagpataya sang Easy to ballpen. May mga mark money nga 20 pesos kag 500 pesos nga ginapanagiyahan sa ini nga suspect. Magapangatubang ini nga suspect sa kaso nga paglabag sa Republic Act 9287 ukon anti-illegal gambling laws. Wala mo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga nagapanguna nga balita tinakapakigangot man kami no sa bahin sang pungsod New Zealand kung sa diin na pakigangutan naton si Bombo International Correspondent Tess Peters. Ini may kaangtanan no sa last day ni Anay Prime Minister Jacinda Ardern kag nakasumpa na dari ang nagbulos sa iya nga si Prime Minister Chris Hipkins. Si Chris Hipkins nga bag-o nga Prime Minister sa New Zealand ang ika-41 nga Prime Minister sa nasambit niya nga pungsod. So, formal na ini siya nga gin-appoint ang ining 44 anyos. Isa ka semana matapos nga ginkakibot sang kadaman ang pag-resign ni Jacinda Ardern. Sa iban pa namon, dari nga mga balita, ginkakibot man dari sang Iloilo Provincial Board ang naglabot pa ang modified signal shutdown sang syudad sang Iloilo sa kaiping nga mga kabanwahanan diri sa probinsya kadungan niya sa selebrasyon sang Dinagyang Festival 2023. Sa ginpatigayon gani nga sesyon no, ginpahayag diri ni ex-officio board member Ramon Soliano nga tuman na kalayo sang segundo distrito nga nalabot pa ya sang signal shutdown apisar nga ti ang aktibidad yara lamang sa syudad sang Iloilo at iplano diri subong sang committee on Transportation, Communications and Public Utilities nga tawgon ang mga concerned no, nga mga tawo involved sa sining signal shutdown. Sa masunod nga semana may ara sang patigayunon nga committee hearing sa bahin sang sangguniang panlalawigan. Sa iban panamon dari nga mga balita suportado ni 2nd District Iloilo Representative Michael Goriseta ang nangin lihok ni Sultan Kudarat 2nd District Representative Horacio Swansing Jr. nga pasabton ang ining mga individual nga amo ang yara sa likod Bombo Radio Western Visayas sang large-scale agricultural smuggling sa mga lokal nga pantalan sa pungsod. Di matandaan nga ginpatigayon ng hearing sa House Committee on Ways and Means. Ginpahayag dari ni Swansing nga nagakaalarma siya sa wala madeklarar nga agricultural products nga nagasulod sa pungsod. Tigin pahayag dari ni Representative Goriseta nga isa ka maayo ini nga lihok kon ipasubpina ang ini mga brokers, importers kag facilitators nga ginatudlo may kaangtanan sa large scale smuggling. Kag subong lagi lamang ho Bombo Radio Western Visayas subong lang nga aga bawdayaw ko sa may barangay Bakhaw Mandurriao na dakpan gid, hindi lang isa, hindi lang dua, hindi tatlo, hindi man apat, hindi man lima, hindi man pulo, 32 ka mga individual na dakpan sa drug buy bust operation sa isa lang gid ka barangay sa barangay Bakhaw, Mandurriao, Iloilo City, Bomboan. Ay, ang problema ya Bombo Lindsay sa illegal nga droga. Hambal ko na gani nakalabay na ta sa presidente nga ti karamo na sa nagkalauntay sa tiil tungod sa illegal nga droga. Subong ho, balik man gyapon. Tiya mo amo gitay kita mo man ang nautod to nga kamot bala nga subong ginapangita pa din na to ahay. Ginapangita din ang lawas kay ginmarinate lang tong kamot diri ti ang ginatanaw diri droga kay tiyan sa listahan to ginapauntat nya man ang mga drogista mo nga konsigihon pa kuno i-raffle kay basing tendency tiya mo maning mautdan man kamot kag i-marinate iurla gaon Bombolinse. Atido amugi di sitwasyon sa ato na malariyo lang kita diri man sa syudad sang Iloilo o galing
Kati siling tagani, abita hubas na, why na sang illegal nga droga. Kay grabe na to kani kampanyanay sa tong administrasyon nga gina-prioritize gid ang kampanya kontra sa illegal nga droga. May mga drug matrix pa nga ginapagwa kag kung sinodrang involved sa illegal nga droga. Hay, subong gali, ara sa gyapon ang droga, Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Hindi gid na ya madula-dula no, nagapati kita nga ti kabudlay ini para sa gobyerno naton nga dulaon ining mga illegal nga droga kon may ari mismo sa aton sining mga opisyal ang mga nagaprotekta. Ay paano madula-dula kung ara man lang mismo sa poder ang nagaprotekta sining illegal nga droga. Mayad naman niya kung mumpisahan na ining cleansing no nga muning nalantaw nga pamaagi sa aton sining gobyerno nasyonal agod nga posible mahagan-hagan kay man may mga aligasyon gani di ba Bombo Radio Western Visayas nga sahanay sa aton nga mga kapulisan may nagaproteher sining mga durogista. May naman na kumumpisahan Bombo Lindsay. Mayo kun mahagan-hagan man ang ining nanginlihok sang Department of the Interior and Local Government nga paresaynon magapadal or mapasa sang courtesy resignation ang mga police colonels and generals. Pero hasta lang kita dara, what if ano naman dalaygon ta na lang ning sa dalong pagida. Agod nga matigayo na lang tanan kay sabahin diri sa syudad sa Iloilo, balik-balikan ko ning natigayon diri nga drug buy bust operation. May ara to kay 32 ni sila tanan nga natigayon nga madakpan. Hindi man tanan ang tumandok sa barangay Bakhaw, kundi halos kadamaan puros niya pangayaw. Yang bago gani ni basket nga inter-barangay, lain-lain barangay nagapadulong sa may barangay Bakhaw. Ang isa to nag-ako ngati gahulat lang sa kuno sang ginpasugo ya kay tiara siya sagwa sang balay kung sa diin natigayon tong operasyon. Nag-ako ngati gahulat siya sang ginpabakal niya nga shabu worth 300 pesos. Sa 300 pesos muuyangan mo gid simpo mo kag magbakal sang illegal nga droga Bombo April. Tama kagi dira Bombo Lensi. Daw ka ano man ang natabo dira sa inyo nga at least achievement man sa inyo nga makatapos ang otoridad. Makon mo 32 daw naga-session gali sila, tululumpok gida dira sila para lang gid magpatigayon sang session sang ini nga illegal nga droga. Ti grabe no. 300 pesos Bombo Lensi sa kalisod nga daan magpangita subong sang kwarta. Ang 300 pesos nga to dako-dako pa tani ang madaraganan didto no, makabakal na tani to siya sang pila ka kilo nga bugas para sa iya nga pamilya. Pero amo na ang problema sa mga sa mga muni nga nagatangkilik sa illegal nga droga kay ti ginauna pa gani ang ini nga illegal kaysa sa mga kinahanglanon sa pamilya. Di pa naton mabalaan kung ang iban dira nga involved sa 32 ba naman. Base ang iban dira, way pagani gatas ang ilang mga kabataan, Bombo Lensi. Amo gid, mga malautok abi, ugaling kay kun may ara sa nag-ako, may ara man sang panginwala nga ti na ulamid lang kuno. Sige lang, alang ni gid ako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Sige, why naman kita yung mga kabiraman nga tiyempo. Standby na sa pagpakalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Zalde for the second kag Bombo Jaire de los Reyes. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakasang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa
Ang masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pag-consume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga magdevelop sang bakuna agod matapna ang HIV. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa Bugos nga Pilipinas sa Bugos nga Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes. Petsa 26 sa bulan sang Enero ning tuig 2023 kagkaron kadto kita sa aton nga mga headlines. Sa aton nga balita lokal, pasensya sa mga nagapamahaw. Utod nga kamot sang tawo nga nakitaan sa sulod sang ice cream container sa barangay 2 kahapon, ginpadala na sa crime laboratory para sa fingerprinting. Punong barangay sang Barangay 2 Bacolod City may panawagan sa mga maihibalo tuhoy sa nakitaan nga duha ka kamot. Isa sa 22 ka mga persona nga nalakip sa listahan nga nakitaan sa tupad sang duha ka utod nga kamot kahapon. Gilayon nga nagpadulong sa barangay hall agod nga klaruho ng iya nga pangalan sa balita national. Mga eroplano sang Philippine Air Force grounded kasunod sang paghugpa sang isa nila ka aircraft sa Bataan kahapon. Hagna ang magapanubo sang optional retirement age sang government employees sa 56 aprobado na sang Kamara sa second reading. President Bongbong Marcos luyag nga mapasar ang Magna Carta for Barangay Health Workers. Sa balita international, Germany magapadala sang ginahulat-hulat nga leopard tanks sa Ukraine. Sa balita nga espesyal, lalaki nga nagapangayam sa Estados Unidos patay matapos aksidente nga natiruhan sang iya mismo nga ido. Sa balita sa negosyo, extension sang 250 pesos nga suggested retail price sang Bombay
ginpaiway sa Department of Agriculture. Sa balita sa hinampang, 100-day countdown sa 2023 Cambodia SEA Games nagsugod na kahapon. Sa balita sa entertainment, American media personality nga si Paris Hilton, opisyal na nga nangin Iloy. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagumuyad ito makabumuat na yung mga headlines sa karon sa nakita si detalye na sa nga ito nagapangunang mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro, the second kagkaroon sa nakita si detalye na sa nga ito nagapangunang balita lokal. Pasensya sa mga nagapamahaw. Ginpadala na sa crime laboratory agad niya makuhaan sang fingerprint kaga mga requestan sang DNA sample ang duha ka utod nga kamod. Sang tawo nga nakitaan sa sulod sang ice cream container sa Purok Kagaykay, Barangay 2, Bacolod City kahapon, madumduman nga nakitaan sang isa ka garbage collector ang isa ka karton. Nga may unod nga container sang container sang ice cream apang pagbukas sini. Duha ka utod nga kamot ang unod kag may mga lakot pa nga tinuktok nga langka, batuan, ahos, patis kag langgaw. May nakitaan man nga 1/4 size nga papel kung sa diin nakasulat ang kapin 22 ka mga pangalan sa mga tawo kag kalabanan diri ang mga residente man sa Barangay 2. Sa idalom sang papel nakasulat pa ang tinaga nga maguntat na kun hindi raffle na lang. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Junito Pastrana, Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Sa karon wala pa sila sang may makabig nga suspitsado sa pagbilin sang duha ka mga kamot. Apang nagapati ang mga kapulisan nga lalaki ang biktima. Ilaman niya napatihan niya gin-torture. Kaya gingapos ang biktima sang mga suspitsado sa CCTV footage. Alas 4 sang kagahon makita ng isa ka puti nga van nga nagpundo sa lugar kung sa diin ginbili ng ice cream container. Sa karon gindala na sa crime laboratory ang mga kamot agod nga makuhaan sang fingerprint kag ma-requestan sang DNA sample agod nga kun may himata nga magpangita sara nga makumpirmar kun ini ang magamatch. Suno kay Pastrana wala man sang may na-report nga missing o kon gin-abduct sa area sa Bacolod Police Station 2. Sa mga persona naman nga nalakip sa listahan suno diri wala pa sang may nagpalapit sa ila agod nga magpangayo sang proteksyon suno sa iya. Subong nga adlaw ila igapatawag ang mga yara sa listahan kag libuton ang bilog nga barangay kung hindi sila magpalapit. Kalabanan sa mga pangalan nga yara sa listahan ang konektado sa illegal nga droga kaangay sa mga drug surrendery kag nagkaladakpan sa tukhang apang mayara man sang nagtaliwan na. Suno sa Station Commander sa mga anggulo nga ginalanta sa mga otoridad sa krimen na mo ang kompetisyon sa illegal nga droga. Ang nakitang dalawang putol na kamay, ipinasa na natin doon sa funeral parlor at ni-request natin yung PNP Crime Laboratory na mag-conduct ng examination. Gusto natin makuha yung fingerprint at saka kumuha ng DNA sample that somehow baka mayroong makitang the whole body na walang kamay, at least madaling makumpir. Ang kabayan sa pagpahayag ng Police Captain Junito Pastrana, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Nagapanawagan ang punong barangay sang Barangay 2 Bacolod City sa mga maihibalo tuhoy sa nakitaan nga duha ka kamot nga nasulod sa ice cream container sa Purok Kagaykay kahapon nga makigangot kag maghatag sa impormasyon sa kapulisan agod makabulig sa investigasyon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay punong barangay Imelda Bangwanga, nagapati ini nga hindi residente sang barangay 2 ang tag-iya sang duha ka kamot bangod wala sang may na-report nga missing sa ila nga lugar. Sunod diri mangin sa Bacolod kag Negros Occidental wala man sang may nabalitaan nga nautdan sang kamot. Bilang punong barangay, masakit sa iya nga bahin nga ginbilin sa ila lugar ang duha ka kamot kag ginpayag nga maayo man o kon malain ang biktima kun tani ginhatagan ini sang respeto. Suno sa iya wala ini nagkulang sa pagpahanumdum sa mga pumuluyo nga hindi makigbahin sa illegal nga droga kag suportado man ini sang simbahan sa pagpahibalo sa mga tawo tuhoy diri paagi sa ilag na patigayon nga mga Bible studies kag religious groups. Wala man nagapabaya ang kapulisan suno diri kag tanan nga naga-surrender ang ila ginahatagan sang tsansa. Aminado man ini nga mangin siya ang hindi makasabat o kon makaintende kun nga may mga pangalan kag kalabanan diri mga residente man sang ila barangay. Masakit pa suno sa iya bangod may pagpamahog nga dala kag ginkulbaan pati ang ila pamilya. Nagapati si Bangwanga nga hindi dapat pagibutang sa kaugalingon nga kamot ang kabuhi sang isa ka tawo kag wala sang deber ang maskin sinuman nga magkuha sang kabuhi sang iban maskin ano pa kadako ang kasalaanan.
Ang sa akin lang isa, kung may kasalanan yung tao sa inyo, huwag nyo na lang ano nyo sa kamay nyo na kayo ang magputol sa nakabuhi. Meron tayong mga agency na dapat para sa kanila. So wala tayong karapatan na magkuha sang buhay sa mga tao kahit makasalanan siya o makasasala siya o ano man ang kasalanan niya, wala tayong karapatan. Nabatian si Punong Barangay Imelda Banguanga sang Barangay 2, Bacolod City. Samtang gilen nga nagpadulong sa Barangay Hall ang isa ka sa 22 ka mga persona nga nalakip ang pangalan sa listahan nga nakitaan sa tupad sang ice cream container nga may unod nga duha ka utod nga kamot sa Puro Kagaykay, Barangay 2, Bacolod City kahapon. Agod nga klaruhon ang iya nga pangalan sa interview sa Bombo Radio kay Mary Rose Ispaula. Ginpahayag sini akon Espanyola, ginpahayag sini nga siya ang ginpahibalo lamang sang iya nga iloy kahapon sang aga. Ngayara sa ikatatlo ang iya nga pangalan sa 22 ka mga persona nga nasulat sa 1/4 nga papel nga ginpaandaman sang wala pa makilalaan nga mga suspitsado sa idalom sang papel. Nakasulat pa ang tinaga nga mag-untat na kun hindi raffle na lang suno kay Espanyola. Gilin nga nagpadulong kay Punong Barangay Imelda Banguanga agod nga athagon ang madugay na siya nga wala naga-intra sa illegal drug trade sunod diri. Tuig 2019 sang siya ang napriso matapos nga nadakpan bangod siya ng in-runner sa illegal nga droga apang suno sa iya. Wala na ini nagagamit kay nagabaligya. Sang 2020, siya ang nakagwa sa prisuhan kay sa karon under probation kung sa diin kada Lunes nagapa-drug test ini sa Hall of Justice kag negatibo ang iyang resulta sunod sa iya. Tuman ang iyang kakibot bangod nalakip ang iyang pangalan sa listahan. Nga sa karon siya ang nagapaninguha na nga magbag-o sunod kay Espanyola. Sa Pebrero, masulod na ini sa Balay Silangan kag kun siya ang makagwa, mag-aapas ini sa iya nga utod sa Manila agod nga magpangita sa trabaho minsay sini sa mga suspitsado. Nga kung tani sila ang manilag-nilag man kung nagbag-o na ang isa ka persona o kung wala bangod sa karon. Siya ang wala na kaangtanan sa illegal nga droga. Siyempre pag bugtaw ko ginamagin po ko ni mama, nakulbakan mo komising, nga ginaban ako ni mama nga. Pero siya to ato danay yung nasakban to nga kamot, kaya yung sa papel to ko na may pangalan ka to, number 3 ka. Iging kadto ko, pagkadto ko, ginantaw ko, ara kong pangalan. Tapos pagkita ko, naglakat sa barangay kay kapitan. Ang bako kap nga may pangalan ko daya kap, kay wala naman ko na yung sa mo nga butang. Ang kabayan sa pagpahayag ni Mary Rose Espanyola, isa sa mga nalakip ngang pangalan sa listahan. Ginpahayag sang Social Development Center o SDC head nga dako ang paginulsol sang duha ka minor de edad nga babayi nga yara sa karon sa ila protective custody matapos ang mainigin laslas ang liog sang 16 anyos nga babayi nga kasubong Manila nga estudyante sa syudad sang Bacolod. Ang insidente ang natabo sadtong Enero 16 kag ang minor de edad nga biktima ang yara naman sa estable nga kondisyon. Pahayag ni Jenny San Lazarito nga ginapakamaayo na lamang sini nga nagsumiter ang mga suspitsado nga edad 15 kag 16 anyos sa due process. Patag sini ang mga abogado na lamang sa mga sospek ang maghatag sang pahayag na tuhoy sa kaso kag ang ila lamang nga papel amo ang mag-manage sa mga kabataan nga gindala sa ila kustodiya. Pahayag ni Lazarito nga ang center ang mayara sa mga social workers nga amo ang naga-manage sa mga individual kag nag-assess ang ila pagkakinahanglanon kasubong man naghatag sang giya kag counseling sa mga kabataan nga biktima sang sirkumstansya. Nagakooperar man kag nagasuporta ang mga ginikanan sa mga suspetsado sa ila pagpaidalom sa SDC kag ang mga ini ang nagapalabot man sang simpatiya sa biktima kag sa iya pamilya. Nakita naman sini nga tuman ang paghinulsol sang duha kag ini ang nag-apekto sa ila emotionally kag psychologically. Panumdum na lamang ni Lazarito sa kaangay nga mga kabataan nga kun mayara sang problema, pahanugutan nga ini ang masulbar pinaagi sa due process kag hindi pagibutang sa kamot ang paghatag sang solusyon. Inibangod kun hindi nagakaigo ang pamaagi sa ulhi ikaw man gihapon ang magaantos. Panugyan sini kun may problema sa eskwelahan hindi magmatumato sang sulbar kag magpangayo anay sang advice ukon magdangop sa guidance counselor. Samtang kunyara sa panimalay mas maayo man nga ini ang i-share sa ginikanan bangod tuman ka importante ang adults supervision. Patag ni Lazarito nga kaangay sina ang ilang ginabuhat sa center agod nga masiguro nga hindi na masulit sa mga kabataan ang mga nabuhat nga sala. Dugang pa sini nga makabulig man sa mga biktima sang sirkumstansya ang eksperyensya sang iban pa nga mga kabataan nga yara man sa ila pasilidad tugas sang nagkalain-lain nga kaso. Pinaagi sa mga ini ilang nga marealisar nga sila ang natagan lamang sang pribilehiyo bilang minor agod nga matadlong ang ilabanas apang kung sila ang yara na sa husto nga edad ang kaangay nga kasalanan ang katumbas na sang pagkahunong sa prisuhan.
grabe ang paghinulsol, grabe ang emotionally, psychologically affected gid. Pero natapos na. They were at the height of their emotions nga because of something nga ginaprotektahan without realizing mas worse pagid ang pakadtuan sang solusyon nga ginhimo. Pangayo gid always ang advice, hindi magkamukamo lang solbar sa inyong problema. Kung ara sa eskwelahan, isugid sa guidance counselor. Kung sa panimalay, gid sa parent, ang adult nga guidance is very important. Nabatian si Bacolod Social Development Center Head Jenisan Lazarito. Samtang patay ang isa ka lalaki, samtang pilaso naman ang duha pa matapos ang nagluntad nga aksidente nga ginaimbulbaran sang duha ka truck, duha ka motorsiklo kag isa ka tricycle sa cruising Bagong Dalan, Barangay Cabahog, Cadiz City, alas 3:58 kahapon sang hapon. Pahayag ni Police Lieutenant Jenna Fernandez, Deputy Chief sang Cadiz City Police Station, nga nagasundanay ang cargo truck nga ginamaneho ni Arturo Pateño, 42 anyos, residente sa Barangay Magsaysay, Cadiz City, kag dump truck nga ginamaneho ni Joseph Canyendo, 53 anyos, residente sa siyudad sang Sagay, nga nagapadalagan gikan sa sur padulong sa norte nga direksyon. Apang hinali na lamang nga nabungguan sang dump truck ang cargo truck sini nga ginasundan. Bangod sa pagkabunggo, wala na nakontrolar ni Canyendo ang salakyan, gani ini nagtabok sa piyak nga lane kag nasumalang ang duha ka motorsiklo nga ginadala nanday Arlo Galleron, 31 anyos, residente sa Barangay Luna, Cadiz City, kag Roger Decanay, 30 anyos, residente sa siyudad sa Bacolod. Sa piyakabahin bangod sa impact, nakabunggo naman ang cargo truck sa isa ka nakapark nga tricycle. Gilin naman niya ginhingagaw sa Cadiz City Emergency Clinic ang duha ka driver sang motorsiklo, kaya ang driver sang dump truck bangod sa naangkon nga mga samad. Apang si Galleron ang gindeklarar nga dead on arrival. Ang cargo truck, ginbungguan ini sang dump truck. And then, ang cargo truck, nakabunggo sa isa ka tricycle nga nagapark while ang dump truck nag-change sa lane kasi nabungguan niya ni ang duwa ka motorcycle. May tatlo kita ka mga victims. Ang isa na sa victim, nag-expired ka ma'am. And then, ang duwa, ang driver sang cargo truck, mga minor injury lang ma'am. And then, ang isa ka driver sang motorcycle, naman siya stable condition. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Jenna Fernandez, Deputy Chief sang Cadiz City Police Station. Kag sa katapusan nga balita lokal, isa ka 33 anyos nga lalaki ang nasapuan nga wala na sang kabuhi kag may pila sa ulo sa nabukin nga bahin sang Sitio Toril, Barangay Bandila, Tuboso, Negros Occidental. Sa payag ni Police Captain Rene Boy Eduardo, Deputy Chief sang Tuboso Municipal Police Station, sila ang nakabaton sang tawag na gikan sa punong barangay sa Bandila nga nagapahibalo na tuhoy sa pagkasapos sang bangkay. Sa ila pagpadulong sa lugar, nasapuan sa maini nga wala nagapa ang biktima nga nakilalaan nga si Ryan Undoy, 33 anyos, kag residente sang Barangay Malata sa Banwa sang Calatrava. Apang paatag ni Eduardo nga wala nila nalantaw kung may iban pang pilas ang biktima, kag ginaulat pa ang resulta sang post-mortem examination agud matumod kung ano ang nagtugas sang samad sang biktima. Wala naman sa may nakakilala sa biktima sa nasambitan nga barangay. Tubtob nga ini ang gindala sa Calatrava District Hospital para sa post-mortem examination kung sa rin mayara sang nakatumod sang iya identity nga gilayon naman naging pahibalo sa iya iloy. Ginkumpirmar naman mismo sang iloy sini sa ospital nga iya bata ang biktima. Pahayag sang iloy nga sa pagkahibalo sini ang biktima ang nagpadulong sa Barangay Bandila at Tuboso, agod sugato ng iya kaupod nga magatapas sang tubo sa syudad sang Silay. Sa karon padayon pa ang investigasyon sang Tuboso Municipal Police Station na tuhoy sa insidente. Barangay Captain Hulo ma'am sa Barangay Bandila nagtawag sa amon ma'am, may nasapuan nga patay ma'am. Amo to gin respondihan namon gahapa way namon na bukad pero sa ulo may ara ma'am. Hindi pa namon ma-determine ma'am kay gahulat pa kami sang post-mortem examination result. Taga ma'am Barangay Malatas, Calatrava. Days lang sa iya ma'am, nagkadto siya kuno sa Barangay Bandila kay kadtuan niya upod para magtapas sa Silay ma'am. Nabatian si Police Captain Rene Boy Eduardo, ang Deputy Chief sang Tuboso Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad itong mga kabumbo at mga balita lokal, karon bantay manato natin mga balita national, international, kagban pa. Sa aton nga pagpanubalik, makaligad yun lamang sa pila importante nga pahanumdom. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS.
Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligid-stock ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa ato yung pagpanglagad diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes natin yung katuan na ato mga balita national, international kay iban pa. Tunda na hibaluon ang dalagan sa panahon sa ato nga weather update gikan sa ato nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of amin sa pak nga linya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, alas 3 kaina sang kaagahon, ang low pressure area ang ulihi nga nasiplatan niya nakabase sa 245 km east-southeast ng Davao City, samtang ang northeast monsoon ang mag-apekto naman sa Luzon. Subong nga Webes, may eksperyensya na magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob sa Visayas, Mindanao, Romblon, Albay, Sorsogon, kag Masbate tugas sang LPA. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, nabili niya bahin sang Bicol Region, Aurora, Laguna, Quezon, Marinduque, kag Oriental Mindoro ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas sa northeast monsoon. Ang nabili niya bahin sang Luzon kalakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may mahinay nga pag-ulan dala sa northeast monsoon. Mabatyagan ang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin sa Luzon, Visayas, kasubong man sa northern kag eastern sections sang Mindanao. Padulong sa nabagat na nasidlangan, tubtob na aminhan na sidlangan. Ang baybayon na mangin makanay, tubtob sa makasarangan ang pagbalod. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 27 degrees Celsius, 86% na tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabaskugo niya 6.2 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 24 to 30 degrees Celsius, 2% na tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabaskugo niya 3 km per hour nga clear with periodic clouds. La Union, 24 to 28 degrees Celsius, 84% na tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabaskugo niya 2.2 km per hour nga may few clouds. Kalibo, 24 to 27 degrees Celsius, 82% na tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabaskugo niya 9.2 km per hour nga may overcast clouds. General Santos, 24 to 31 degrees Celsius, 81% na tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugo niya 1.5 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw na butlak alas 6:12 subong nga aga kag magatunod alas 5:50 karon sapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Famin para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad ta mga kabomboan nga weather update kikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen kagkaron. Sa ilan nakita si detalye na sa aton nga pangunang nga balita national. Grounded sa karon ang mga eroplano sang Philippine Air Force kasunod sang paghugpaas sang isa nila ka eroplano sa Bataan kahapon. Una diri duha ka mga persona ang napatay matapos nga maghugpaas ang aircraft sang Philippine Air Force sa Bataan kahapon sang aga sa statement sang PAF.
ginkumpirmar sang mga ini nga duha ka mga piloto ang napatay kag wala sang sibilyan nga naulamid sa insidente. Santo sa PAF, ginapatigayon naman sang maid-id o kan ang maid-id nga investigasyon sang aircraft incident investigation team. Samtang green-grounded naman ang ilang mga SF-260 TP fleet. Suno kay PAF spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, ang isa sa ilang SF-260 aircraft nga may duha ka piloto ang nagikan sa Sangley Point sa Cavite City ang nag-crash landing sa Bataan. Ang nasambit nga aircraft ang nagpatigayon sunod diri sang recurrency training. Panindugan naman sang PAF official nga well-trained kag skilled ang ilang mga piloto. Santo sa report sang Pilar Municipal Police Station, ang aircraft nga may body number 29 ang nag-crash sa kadutaan sang sitio Tabon, Barangay del Rosario, Pilar, Bataan. Gilin naman nga nag-responder ang mga personnel sang ilang estasyon sa crash site. Kung sa diin ilang nasapuan ang duha ka mga piloto sang PAF, ngayara sa gihapon sa sulod sang cockpit. Santo sa mga witness, ang insidente ang natabo kapin alas 10:42 sang kahapon. Suno kay Castillo, ginabanta nga nag-take off ang aircraft gikan sa Sangley Point kapin alas 9:59 sang aga. Nadula naman ang ilang nga truck sa nasamit nga aircraft kapin alas 10:34 sang aga. Payag sang PAF nga ang SF-260 ang manufacture sa Italy sa tong 1990. Kag ini ang ginmaintenar sang maayo bisan pa nga daan na isa man ini sa ilang mga air assets sa pagpakig-away sa Marawi City. Ang crash ang nagluntad isa ka adlaw matapos nga isa ka Cessna plane nga may sakay nga 6 ka individual ang na-report nga missing sa Isabela Province. Samtang ginaprubahan na sang House of Representatives sa second reading ang hagna nga nagapanubo sang optional retirement age para sa mga government workers sa 56 anyos nagikan sa 60 anyos. Naprubahan na ang House Bill 206 matapos nga nagpatigayon sang voice vote ang Kamara. Mr. Speaker, I move that we vote on second reading House Bill number 206. I so move, Mr. Speaker. There is a motion to approve House Bill number 206 on second reading. All those in favor, please say aye. And those who are against, please say nay. The ayes have it. House Bill number 206 is now approved on second reading. Nabatian ang kabahin sang pagpasar sang House Bill 206 sa second reading. Patag ni House Deputy Minority Leader Franz Castro sang ACT Teachers Party List nga isa sa mga authors nga ang hagna ang santo sa 1991 United Nations Principles for Older Persons kung saan nakapagkid nga ang mga katigulangan ang matagan sang partisipasyon sa pagdesisyon kung saan magauntas sa pagtrabaho. Sa sponsorship speech ni Castro, ang mga government worker nga nakaserbe na sa 15 katuig kag nagdangat na sa edad nga 56 anyos ang dapat matagan sang opsyon nga pagretiro kag ma-enjoy ang ilang pensyon. Suno kay Castro siya kag ang iya Makabayan Black Colleagues ang nagfile sang hagna umalin pa sa 16th Congress o kung sang tuig 2013. Samtang ang hagna ang suportado naman sang public school teachers kag iban pa nga sektor sang gobyerno kaangay sang health, local government units, judiciary kag iban pa. Payag sini nga sila ang nakabaton sang madamo nga mga position papers kag statements of support para sa hagna, ilabi na sa mga education, health kag social welfare sector kung saan madamo sa mga empleyado nga yara na sa 60 anyos pasaka apang nagaserbisyo pa sa gihapon para sa mga pinakamabudlay kag makapoy nga trabaho. Dugang pa sini nga madamo sa mga ini ang may ginabatsyag na nga health issues, gani hindi na makamaayo sa mga ini nga padayon nga ma-expose sa mga work-related stress sa kada adlaw. Kami sa komite ay sumasang-ayon ang mga kawani ng pamahalaan na nakapagsilbi na ng 15 taon sa minimum at umaabot ng 56 years old ay dapat bigyan ng layang makapag-retire na may benepisyong old age pension habang sila ay nabubuhay. Nabatian si House Deputy Minority Leader Franz Castro sang ACT Teachers Party List. Samtang ginpahayag sang Presidential Communications Office o PCO nga ginduso ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpasar sang Magna Carta para sa barangay health workers o PHW bilang pagkilala sa ilang nga importante nga pagserbisyo sa lokal nga mga komunidad. Suno kay Presidente Marcos, malipayon inibangod sang siya
ang yara sa Presidente for Barangay Health Workers. Dugang pasining nga sila nga mga naglabay sa lokal nga gobyerno ang hindi gid makakwestiyon sa importansya sa mga barangay health workers kasubong man sa tanan nga mga volunteer sa barangay level. Pahayag ni Presidente Marcos nga ilabi na sa tion sa mga krisis, nagapati ini nga dalang panggid ang mga BHW ang House Bill number 6557 nga nagahatag sang monthly honoraria nga 3,000 pesos sa mga BHW magluwas pa sa iban nga mga benepisyo ang naaprubahan na sang House of Representatives of third and final reading sa nakaligad nga Disyembre 2022. Sunod sa Presidente ang BHW sa nagahatag sang basic health services sa komunidad, nagapatigayan sang house-to-house visits, kaya nagahatag sang arrangement sa mga nagabalatian nga pumuluyo nga nagakinahanglan sang nga ma-ospital. Dugang pa ni Presidente Marcos nga sila ang importante man nga sources ng impormasyon para sa policy decisions ng national government. Dugang pa sini nga wala ini nakahibalo kung paano mag-function ang gobyerno kung wala sa mga barangay health workers. Kasubong man ang lupon, daycare center workers, kaya mga volunteer workers nga ginasaligan gid sang gobyerno. Payag sini nga ginasiguro sang gobyerno nga kalakip ang Magna Carta for Barangay Health Workers sa priority measures kay nagalawang Presidente nga wala na sa magapamatok sa hagna. We'll never argue with the importance of the barangay health workers, and for that matter, all the volunteers at the barangay level. We know that we can always count on the BHW na unang lumalabas kahit na walang utos, kahit walang instruction. Alam nyo na yung mga gagawin ninyo pagka nagkakaproblema. Ang kabahin sang pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag ni US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson nga ginalauman nga makaangkon sang record-breaking levels ang bilateral trades ito nga sa Estados Unidos kag Pilipinas ang tinalikdan nga tuig. Sa nanging meeting sang envoy kaupo sa Makati Business Club, opisar nga wala pa nagwa ang final numbers, ginapaabot na sining ang total trade sang 2022 magadangat sa $33 billion nga makabig nga record. Nibuloan nga may bulk o kon masobra $21 billion ang kabusan nga trade sang Pilipinas ang gina-export sa Estados Unidos. Payag ni Carlson nga ila igabalik sa Estados Unidos bilang top export market sang Pilipinas. Ginaragway naman sini nga nagaumuad ang trade sa tunga sang duha ka pungsod. Dugang pa sini nga nagsugot ang US government sa pagsuporta sa madamo nga mga trade mission subong nga 2023. Payag sang envoy nga ini ang magatuga agod nga ang mga US exporters ang ma-involve sa agriculture, energy, technology kag iban pa nga mga industriya sa Pilipinas agod maka-explore sang business opportunities. Sa bulan sang Mayo, pagakuhaon Manila ang interes sa mga kumpanya sa Pilipinas sa pag-invest sa Estados Unidos sa patigayunon nga Select USA Summit. Ang Select USA Investment Summit ang nakaschedule sa Mayo 1 tub 4 tuig 2023 sa Maryland. Ini ang nagapanguna nga event sang US government agod ma-promote ang foreign direct investment. Payag ni Carlson nga ang pagbisita ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa New York sa Setyembre tuig 2022 ang nagdala sa mabasko nga mensahe sa mga US companies nga bukas ang Pilipinas para sa negosyo. Simply put, we have great momentum to support greater government-to-government collaboration as well as private sector engagement. President Marcos's visit to the New York Stock Exchange last fall and his meetings with American business leaders delivered a strong message to U.S. companies that the Philippines is open for business. A relatively stable peso makes the Philippines an attractive investment destination for American companies. Nabatian si US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligit sa taknang alas 6. Sa aga kagkaroon saylo naman kita sa detalye na sa ating kapanguna nga balita sa luwas ang pungsod. Una kita sa Germany. Ginaprubahan na sang Berlin ang delivery sa mga basko nga German-made Leopard tanks sagod nga makabulig sa Ukraine nga mabatuan ang invasion sang Russia. Ini matapos ang sinimana nga pag-pressure gikan sa Kiev kag madamo pa nga mga kaalyado nga pungsod. Sa statement ni government spokesman Stefan Hebestreit, ang Germany ang magahatag sang 14 ka mga Leopard 2A6 tanks gikan sa Bundeswehr stocks. Dugang pasining nga naghatag naman sila sang approval para sa iban pa nga mga European countries nga magpadala sa mga tangke gikan sa ilang kaugalingon nga mga stocks sa Ukraine sa tinutuyo nga gilayon nga makatukod sang duha ka tank battalions nga may Leopard 2 tanks. Madunduman nga pisar nga madamo sa mga pungsod ang nagpledge sa military hardware para sa Ukraine. Ang Kiev ang nagahingyo naman sang mas sophisticated nga Leopard tanks
nga ginalantaw nga mangin liabe agud niya malutsan ang puwersa sang kontra. Ang package nga ginpahanagutan ni Chancellor Olaf Scholz ang naga-offer man sang training para sa mga Ukrainian forces sa paggamit sa mga tangke sa Germany, kasubong man sa logistics, ammunition kag maintenance sang mga battle tanks. Si Scholz nga nagapangatubang sang malala nga akusasyon bangod sa pagduha-duha sa pagpadala sang tangke ang magasabat sa mga pamangkot sa Bundestag German Parliament, samtang nagpahayag naman ang iban pa nga mga European countries kalakip na ang Finland kag Poland nga sila ang nakahanda naman nga magpadala sang ilang nga mga stocks. May report naman nga luyag man nga magpadala sang Washington sang madamo nga mga Abrams M1 tanks para sa Ukraine. Kag sa katapusan nga balita international, sa North Korea nagmando sa 5 kadlaw nga lockdown ang North Korea sa ila capital city bangod sa respiratory illness. Ini ang labing una nga citywide restrictions nga gipatuman umalin sang nagdeklarar ang Pyongyang nga nadaog na nila ang COVID-19 sa Agosto tuig 2022. Santo sa government notice, ginamandoan ang mga residente sa North Korean capital nga magpabilin sa ilang mga puluyan umalin Miyerkules tugtog Domingo kag magsumiter sa pila ka mga temperature checks kada adlaw. Wala naman na mensyonar ang COVID-19 sa sambit nga notice apang ginpahayag ang balatian nga naglapta karon sa capital ang ginalakipan sang common cold. Ang mandato sa gobyerno ang nagawa isa ka adlaw matapos nga naglapta ang balita nga ang mga pumuluyo sa pinakadako nga syudad sa North Korea ang kaangay nga nagatipon na sa mga goods para sa ginaantisipar nga lockdown. Sa karon hindi pa maatag kung may ginpatuman man nga kaangay nga lockdown sa iban nga mga lugar kag wala pa man sang ginanunsyar nga panibag-o nga pagsulundan ang state media sa North Korea. Sa karon ang Korean Peninsula ang nagapangatubang sang Siberian cold snap kung salin ang temperatura sa Pyongyang ang nagadangat sa tugtog -2 degrees Celsius. Madumduman ang kaingod kag key trading partners sang North Korea nga China ang sang damlag lang nagbatak na sang ilang zero COVID policies kag nagpangatubang sang panibago nga wave sang infections nga nagresulta sang pagkapuno sa mga ospitals kag crematoriums. Samtang sa balitang espesyal, masubo man apang hindi na bag-o sa aton ang makabati sa mga balita sang pagpangluthang, partikular na sa Estados Unidos kung sa diin may mga tion nga bisan bata ang makapatay sang iban nga persona. Apang magapati kaayhan kung imo mabatian nga isa ka ido ang nagluthang sang isa ka persona. Isa ka ido sa Estados Unidos ang nakatiro patay sa isa ka lalaki sang weekend. Ini matapos nga malapakan sang sapat ang armas luthang nga nabiyaan sa backseat sang isa ka pickup truck kag ini ang aksidente nga naglupok. Suno sa police officer sa Central US State nga Kansas, ang biktima nga nagapungko sa passenger seat sang truck ang nakaangkon sang igo sa likod samtang ini ang nagabiyahe kaupod sa iya ido padulong sa isa ka hunting extortion sang Sabado. Pahayag sang Sumner County Sheriff's Office, gilayon nga nadulaan sang kabuhi ang biktima matapos maigo sang bala sa likod sang ido nga ginapanagiyahan sang tag-iya sang pickup truck. Wala naman natumod kung ang 30 anyos nga biktima nga napatay amo ang agalon sang ido. Nibaluan nga masami na nga nagakapatian ng accidental shooting sa Estados Unidos kung sa diin mas madamo pa ang armas luthang sang sa populasyon. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo. Ginpaiway sa Department of Agriculture ang extension sang 250 pesos nga suggested retail price kon SRP sang Bombay kadungan sa pagsugod na sang harvest season. Yari ang dugang nga detalye sa report ni Bumbog Gracelyn Lubaton. Ginanunsyar sang Malacanang nga gin-defer sang Department of Agriculture o kung DA ang extension sang 250 pesos na suggested retail price sang Bombay. Suno sa Presidential Communications Office, gin-defer sang DA ang extension sang 250 pesos SRP bangod sa forecasted nga mas manubo nga price range sa Bombay kasunod sang harvest season. Sang Disyembre sang tinanikdan nga tuig, ginlauman na nga mangin 250 pesos ang kada kilo sang red onion sa wet market sa National Capital Region. Ang nasambit nga anunsyo ang inihimo paagi sa isa ka administrative circular nga maga-take effect sa nabilin nga inadlaw sa Desyembre 22 tubtub una nga semana sang Enero 2023. Subject sa isa pa ka stakeholders consultation. Sa isa ka meeting, ginraise ni President Ferdinand Marcos Jr. nga amo man ang nagapungko nga DA chief ang issue tuoy sa kakulang sang cold chain facilities nga nagaapekto sa supply kag presyo sang Bombay kag stressed na kinahanglanon sang industriya sang dugang nga pasilidad. Para sa foreign exchange
Rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 54 pesos and 63 centavos. Samtang ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 31 centavos. Ang Hong Kong dollar naman ang may baylo nga 6 pesos 96 centavos. Ang euro ang may baylo nga 59 pesos and 36 centavos. Samtang ang Saudi Arabian real ang may baylo nga 14 pesos and 52 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations sa unleaded 65 pesos and 85 centavos, tubtub 68 pesos and 20 centavos. Sa premium 66 pesos and 55 centavos, tubtub 67 pesos and 85 centavos. Samtang sa diesel mayara sang 64 pesos and 10 centavos, tubtub 72 pesos and 40 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Grace in Lubaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Samtang sa naman nga balita sa hinampang, kahapon nga adlaw, nagsugod na ang 100-day countdown sa 2023 Cambodia SEA Games. Kag preparado na ang nasabit nga pungsod para sa pag-host ng hinampang. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Nagsugod na kahapon ang 100-day countdown sa 2023 Cambodia SEA Games. Ang seremonya ang ginihiwat sa bahin sa Moradok Teco National Stadium sa bahin sang Phnom Penh kahapon. Sang hapon suno sa National Olympic Committee of Cambodia. Nagpost si Prime Minister Han Sin sang isa ka mensahe nga nag-welcome sa pagsugod sang 100-day countdown sang 32nd Southeast Asian Games kag 12 Asian Para Games kahapon sang aga. Ini ang labing una nga kaygunan nga ang Cambodia ang mag-host ng games sa Mayo. Suno sa Prime Minister, ang final 100 days ang importante sa pagkumpleto sang hospitality preparations para sa sports delegations nga magabisita sa Cambodia kag sa pagpasiguro sang kadalagan sang pungsod bilang host. Matapos ang increase sa budget nga gin-allocate para sa SEA Games kag Asian Para Games sa masobra sa $1 milyon dolyar, ginpahayag ni Prime Minister Han Sin nga pagatinguan sa Cambodia nga masiguro nga ang hampang nga patigunon sa Mayo kag Hunyo ang ginorganisa sa safe kag enjoyable manner sa tanan nga magabisita. Kag inyon watian ang mabalita sa patag sa inampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Kag sa balita sa entertainment, nakabaton sang pagpanginbulahan ang American media personality nga si Paris Hilton kasunod sang pag-post niya sang litrato nga opisyal na ini nga iloy kag healthy baby boy ang iya subang. Yari ang chika ni Bombo Gracelyn Lubaton. Opisyal na nga iloy si Paris Hilton sa isa ka baby boy. Sa Instagram, yung kibot sang socialite ang tanan paagi sa pagpakigbahin sang isa ka litrato sang iya kamot nga nagauyat sang kamot sang lapsag. Sa caption, ginsulatan sa ni ang mga tinaga nga "You are already loved beyond words", kaging butangan sang blue heart nga emoji. Sa karon, ang post ang nakaangkon na sang ninibo ka mga congratulatory messages lakip na nagikan sa Demi Lovato, Kim Kardashian, Ashley Tisdale kag Olivia Culpo. Suno sa isa ka report, si Paris kag ang bana sini nga si Carter Yom ang nakaangkon sang baby paagi sa surrogacy. Si Paris kag Carter nga na-engage sang Pebrero 2021 ang nakaangkon sang fairy tale wedding sang Nobyembre sa kaangay nga tuig. Para sa entertainment, ini si Bombo Grace in Lubaton para radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabumbo kabugsan namon niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes. Pet sa 26 sa bulan na sang Enero, sining ito 2023 kay karon standby kita sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition. Upod naman kay Bombo Erlin Bayonita Arroyo, kag sa katapusan kami nang inyo nang intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kag karon sa ato naman nga Bombo News Analysis in pala sa aton mauko yung tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo. Dawala lang labot. Pimentado nga dalan ang ginbuka. Sang kontraktor nga daw nagapawala. Ang importante maobra niya, ang dalan nga siya ang nagakontrata. Amoy na natabo sa dalan padulong sa Pilisa. Ila baguhon ang siminto agon ang pag-usoy tayuyon sa economic highway nga dalanon. Apang sang ila pagbuka daw sa wala lang labot sa nagaagi ang mga tawhan sa palibot.
Wala gin pabakod ang alternatibo nga lagyan, gani nagakaguot ang mga dalagko nga salakyan. DPWH tani inyo man ini matutukan. Kada adlaw nagaantos ang mga katawhan. Ginahawa kay nahinay sa pagpadalagan, hinali masipyat, maguot gid ang imo salakyan. Ang ini nga panguna-una pinanawa naging padala ni Rinaldo Ricafort sa Barangay Filisa, Bacolod City. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation source. Sabi na to sa nakaligada sa takna ng alas 6 sa aga. Welcome madri sa pagkapangalagada sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw sa Webes sa Pet sa 26 sa bulan na sa Enero sa mga tig 2023. Ikapat ang adlaw sa Webes sa unang bulan na sa mga year 2023.
Sa bongga aga, manginakaupo ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. O padaray katatod wala sa siyat ang atak na sa bongga aga. Sa pagkadulong nga sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod. Kalakipan na sa probinsya sa Negros Occidental. Ginahanda na sa ngaton nga mga kapolisan na banwa ang kaso nga violation na sa Republic Act 9165 sining nga mga alleged drug personalities nga naaresto sa ginamatigan nga drug bypass operation dira sa Maya Syudad sa Bago at the same time sa drug bypass operation nga ginapatigayon na sa Bacolod Police Station 8 dira sa May area sa barangay Pahanukoy. Amo din sila nga problema na to na sa illegal nga droga wala gini gihapon na sa katapusan. Amo na nga subong isa sa mga anggulo nga ginalantaw sa Bacolod Police Station 2 sining pag-utod sa duha ka mga kamot sa lalaki nga kahapon na sa Puan dira sa may basurahan sa Puro Cagaykay Barangay 2 ang illegal drug trade. Sa bongga way gyapon isang identity kung sino ang nagapanag-iya o kung sino abi ang ginutdan na sining duha ka mga kamot nga ginabili na dira sa may barangay 2 agin padala na to sa may crime laboratory sang Philippine National Police. Para nga mapatigayon na binadri ang fingerprint pero kuan mo lang na unless mayara sang bangkay nga masapuan sa anuman nga parte sa ato nga syudad in any day nga matudlo abing nga tidri ni ginutod ang kamota banwa medyo mapos-sapos para sa aton sa mga otoridad ang pagasolbar kag pagatumod kung sino ang ining biktima. Bata sini nga duwa ka mga drug bypass operation e check nato nga dugang nga detalye nagikan sa Bombo Patrol with Bombo Carla may defensor. Bombo Carla sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, isa dakop sa gipatigayon nga bypass operation sa Bago City Police Station sa may barangay poblasyon syudad sa Bago. Ang suspensado diri among kilala kay Butch Pitenko. Butch Petenco, 52 anyos, residente sa nasambit nga lugar Bombo Arlene. So ini siya nakuan sang 7 ka sachet ng suspected shabu kag may kabugaton o kun may ang balor no sang suspected shabu nga nakuha sa suspensado nagabalor 6,800 pesos kag nakuan man ini siya sa pila ka mga illegal drug paraphernalia Bombo Arlene. Nari na ini siya subong sa kustudiya sa Bago City Police Station for proper disposition. Samtang mag-live-in partner, dakop man sa gipatigayon nga bypass operation sa Police Station 8 sa Barangay Pahanukoy, Syudad sa Bacolod, kag ang mga suspetsado diri ang maging kilala kanday Rene Ababaw, 50 anyos, kag Julie Pineda, 48 anyos, sa ginisilatanan, residente sa Barangay Pahanukoy, Bombo Arlene. Nakuhaan ini sila sa 7 ka sachet ng suspected shabu kag nagabalor 6,800 pesos. Yari na ini sila subong sa kustudiya sa Police Station 8 for proper disposition Bombo Arlene. So iyo po dalan diri nato na Bombo Arlene ang sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod. So mayari kita subong sang nabatyagan nga pagpanalithi, manipis nga pagpanalithi Bombo Arlene. So mayra ang kagaton sini nga dalanon diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Arlene, matulutawhay pa ti manugrash art may mga estudyante nakita nga makitaan diri sa dalanon padulong sa ila sinitagsa-tagsa ka mga buluthuan Bombo Arlene. Okay. By the way, why gyapon ni identity no Bombo Carl ang sa barangay 2? Yes, Bombo Arlene, sa gyapon wala pa sang identity o kun wala pagidasang nasapuan nga bangkay ang o kung tag-iya sinisang duwa ka mga kamot Bombo Arlene, no? Ti subong ari pa ini sa crime lab para kuhaan sang test fingerprints Bombo Arlene kag DNA test no kung ang ini nga duwa ka kamot isa lang katabo Bombo Arlene. Oo, so medyo mabulubudlay na gawa para sa ato sa mga otoridad unless mera sa makita gidya balang nga lawas or bangkay abing waisang mga kamota na. It's either diri sa Bacolod kaya mo ng kalabanan na Bombo Carl mo. Once ka makita ganing any parts ng lawas sa bala, just like sa mga ginutdan sang ulo nagligad sa lain naman nga parte or bahin sang syudad or ano man nga barwa diri ara yang lawas.
Yes, so araya nakitaan gid sa gilayon. Una nakitaan ng lawas and then after pila kami ka minuto man Bomborly nakitaan man ang ulo, no? So iniya subong mo pa ning ginapangita ang lawas ini sang duwa ka kamot Bomborly. Oo, so sa 22 to ka mga ngalan, meron na sang isa nga nagpadulong sa may barangay hall. Yes, Bomborly, no, nagpadulong kag nagpangayo man sang proteksyon kay ini siya Bomborly recent may previous case naman ini siya, no, nag-engage man sa illegal nga droga pero suno sa iya nagbag-o na ini siya kag wala na ini siya nag-engage sa illegal nga droga. Bomborly kakibot kag kakulba ang nabala. Yes, Bomborly. Sabo nagapayagan nila. Aminado sila nga nagagamit sila before, Bombo Carl. So hindi man layo nga ang isa diri sa mga rason ang engagement nila sa illegal nga droga. Yes, sakto na Bomborly, no, ang ginalantaw diri is engagement nila sa illegal nga droga. So 22 ini sila kabilog. Kakamari karon na nga sining i-follow up sa area sang barangay 2 kay Kapabangguanga Bomborly kung pila na ang nagpadulong sa iya para magkuha man sang o kung magpa-protect man bala Bomborly kay ang ila sini nga pangalan yara nakasulat ang Bomborly. Apo sila nabi sa may fingerprinting kung may duduhagid ba naging kuhaan mo. For example, may mga nagpangawat, no? Bombo Carl, o meron sang rubbering natabo. So sa mga nabili na dito, sa dingding for example, sa mga doorknob, aba nang kuhaan nila, at the same time may person kagidya nga suspect kanimo abi or person of interest nga mo ba nang ipaidalom sa fingerprinting. Amo pag ginaabong Bomborly na tayo laton talang na ang investigasyon man nga gikan sa Police Station 2 Bomborly. Sige, Mama Carl, thank you again. Yes, Bomborly na mo'y nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa #1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. Subong gabaning isa sa mga ginatutukan nato na banwa because salin na kahapon na sang na sa puan ng ining duha kauto ng mga kamot nga daw marinated na bala dira sa may Puro Kagay barangay 2 Banwa. Isa pa lang nga nakapadulong sa may barangay hall and why pagid sang bangkay sang tawo or lalaki abing nasa puan na kaya mo nang kalabanan mo. For example, Banwa may rasang ginotdan sang ulo to bala nagligad. I think that was 2021. Diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod pagkaligad sang pila ka oras may raya sang nasa puwan nga amon ni ang lawas sang biktima ang ginautdan sang ulo pero ini ang lalaki nga ginotdan na sa duha ka mga kamot ginabilin na dira sa may Puro Kagay barangay 2. Wala pa ya sang lawas sang nakitaan sa anuman nga barangay diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod. Sa manang panawagan ni punong barangay Imelda Bangguanga sa anuman nga mga barangay diri sa may syudad sa Bacolod basi mamayara kamo dira sang mga himata bala nga naglakat yan nalikdan nga adlaw pero wala nakapauli. O medyo ang gidabi ang kabotan niya sa nakita makita man ninyo mga litrato sa ato na sa ning Facebook page kadaw kaklaro paman mo why man abi nila ginlaga mo pasensya gid sa mga nagapamahaw sa mga inoras wala ba nila ginlaga daw gin butangan lang nila balasang sabaw sang linaga gid mismo o kon gin marinate nila o nado dara nga mga sistema basta do may langgaw may toyo kag may batuan. May mga tinokto ka patong langka nga ara sa ining kamot. So pwede gani kamo nga magkapagiangot sa aton nga mga kapulisan dira sa may Bacolod Police Station na 2 kay para kay punong barangay Imelda Bangguanga hindi man mahimo hindi ini siya pumuloyo sang barangay 2 kay wala man sang may nakareport sa ila ang nadula abi ginabdak o kon wala nakapauli nga family member ang naggalakata sang tinalikdan ng adlaw nga mahimo ti amo ni abi ang ginotdan sang kamot and again bilin sa mga suspects because sa CCTV footage mera sang van nga nagadulog dira sa area pero ni klaro kung may ginbilin sila o kon wala.
Istoryanta ni Corona dugang sa Momahare Big Time 2 minutos na nabilinantes ang alas 7 sa aga. Sanbaya ka mga kabombo. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o CDC, ang HIV o Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, 26 ng Enero 2023, araw hunang Huwebes. Sa ulo ng ating mga balita, suspect sa Dacer Corbitos Lake case na huli makalipas o ang 22 taong pagtatago. Resulta naman ang isinagawang ground search ng dalawang binuong team sa flight track ng nawawalang Cessna 206. Inasahang malalaman na ngayong araw. At Philippine Coast Guard patuloy naman ang pagpapaigting pa ng pagbabantay sa sumadsad na barko dyan sa lalawigan ng Sorsogon para maiwasan daw yung posibleng oil spill. Sa international news naman, 6 na mga bansa na sa Europa ang nag-commit sa pagpapadala ng Leopard 2 battle tanks sa Ukraine. At sa ating balitang palakasan, Gilas Pilipinas tuloy simula ang kanilahong ensayo kahit wala pa ang main players para sa final window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. At ngayon sa detalye ng mga balita. Makalipas pa ang 22 taong pagtatago na huli na ng mga otoridad ang suspect sa kasong double murder sa publicist na si Salvador Bubi Dacer at kanyang driver na si Manuel Corbito. Yan ay ayon sa konfirmasyon mula sa National Capital Region Police Office o NCRPO. Ang suspect ay isang dating police officer na natukoy na si William Flores Reed, 57 anyos, na naaresto naman sa Barangay Poblasyon sa Pulilan, Bulacan. Mayroong nakabinbinho na arrest warrant ang naturang suspect na may petsang Mayo 25 ng taong 2001. Isinilbi ang warrant of arrest sa naturang suspect at kasalukuyan hong nakadetine sa Regional Special Operations Group Detention Facility kung magugunita mga kabombo. Naganap nga itong double murder case noong Nobyembre 24 taong 2000. Yan ay dito sa lungsod ng Makati. Nilagay sa pambansang listahan ng most wanted persons itong si Flores na may 250,000 pesos na reward para sa pagkakahuli nito. Naging kontrobersyal ang naturang kaso dahil ilang mga individual na nasa mataas na posisyon ang nakaladkad ang pangalan, kabilang dito sina dating Pangulong Joseph Erap Estrada at dating Senator Panfilo Lacson na noon ay hepe naman ng Philippine National Police.
Samantala naman, kinasuhan na rin ng Department of Justice ang isang banyagang sangkot sa aktibidad ng human trafficking sa ibang mga dayuhan para magtrabaho bilang scammers dito sa Pilipinas. Kinilala ang naturang banyaga na si Chu Thiringon o tinatawag din sa pangalang Christine Chu Nikian o Christian o Christine na nahaharap sa kasong qualified trafficking in persons. Sa ilalim na rin niya ng Section 4J, may kaugnayan sa Section 6C ng Anti-Trafficking in Persons Act of 2003 o ang Republic Act 9208. Ayon sa mga nagrereklamong testigo na inalok sila ng trabaho sa pamamagitan niya ng Facebook post ni Christine at kinapanayan pa sila gamit naman ang Telegram. Magkahiwalay na dumating ang mga ito sa bansa noong buwan ng Abril habang ang iba naman ay noong Hunyo at Agosto ng taong 2022. Pagkatapos ay inilipat ang mga ito sa isang private village doon sa may Paranaque kung saan ipinaalam na doon ang kanilang magiging trabaho. Subalit sinabi naman ng mga complainant na pinagtrabaho sila bilang scammers kung saan minandato pa sila na lumikha ng profiles sa sa mga dating apps para i-chat at i-recruit ang mga kliyente para maglaro online o bumili ng crypto US dollar mula yan sa exchange applications. At ang malilikom naman na pera ay may lilipat o may i-invest yan sa platforms na kontrolado ng nagngangalang Christine. Inilahad pa ng complainants na sa tuwing sila ay mabibigong maabot ang kota, pinagmumulta sila ng 100 piso hanggang 200 piso. Sa pilitan ding pinagagawa ang 200 sit-ups sa mga ito, kinukuryente pa, binubugbog, ginugutom at pinagbabanta ang ibebenta sa ibang Chinese company. Nasagip naman ng Philippine National Police Anti-Kidnapping Group ang mga biktima noong Setyembre 27 ng nakalipas na taon doon sa Paranaque City. Nako, mga kabombo, talaga no. Iba na ho yung panahon ngayon. Ay, nako, matindi yung init. Tapos bigla-bigla, may mga nakanakahong pag-ulan. Nako, lagot kang batak. Mabuti na lamang ho at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa ho ito sa CM Gluca na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in Forte variant. So mula dito sa aming studio o kahit nasan ka pa, no, magandang balita talagang Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, dumako pa tayo sa karagdagang mga pagbabalita. Ang Kamara pinagtibay na ang pagpapalawig ng buhay na Congressional Oversight Committee on Dangerous Drugs. Samantala, ibang mamabatos naman kinalampag ang Department of Agriculture na agad makipag-ugnayan sa Philippine Competition Commission para imbestigahan ang umano'y kartel na nagmamanipula sa presyo ng sibuyas sa bansa. Alamin natin ang kabuuan ng balitang yan mula kay Bombo Anali Soberano. Pinagtibay na ng Kamara ang House Joint Resolution number 14 na para sa pagpapalawig ng buhay ng Congressional Oversight Committee on Dangerous Drugs. Sa sesyon kahapon, walang mambabatas ang tumutol sa pag-adapt sa nasabing resolution. Sa nasabing joint resolution, i-extend ng 10 taon ang naturang Oversight Committee mula July 4 to 2022 hanggang July 4, 2032. Layo nito na maipagpatuloy ang pagmomonitor sa implementasyon ng Republic Act number 9165 o ang Comprehensive Dangerous Act of 2002. Maliban dito, tutukuyin ang mga kahinaan ng batas at magrekomenda ng mga kinakailangang remedial legislation o executive measures. Higit sa lahat, titiyakin din nito ang transparency habang oobligahan ang mga kaukulang ahensya na magsumite ng report sa Presidente at Kongreso kaugnay sa mga ipinatutupad na programa, proyekto at patakaran. Ang Congressional Oversight Committee on Dangerous Drugs ay binubuo ng 7 members mula sa House of Representatives at 7 naman mula sa Senado. Ang nasabing Oversight Committee ay pinamumunuan ng chairperson ng House Committee on Dangerous Drugs at Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Pakinggan naman natin ang pahayag ni Surigao del Norte Representative Robert A. Barbers, ang committee chairman ng House on Dangerous Drugs sa Kamara. Pursuant to Section 97 of Republic Act 9165,
it is enjoined that the Committee on Oversight on Dangerous Drugs be created. And pursuant to this provision, Mr. Speaker, I move that we adopt the whereases as well as approve the said committee report, Mr. Speaker. Yan ang pahayag kahapon ni Representative Robert Ace Barber sa isinagawang itong session, regular session ng House of Representatives. Samantala, sinita naman ni Marikina Representative Stella Luz Kimbo ang Department of Agriculture sa hindi nito kaagad ipinarating sa Philippine Competition Commission ang mga impormasyon na may posibleng kartel ng sibuyas sa bansa. Sa pagdinig ng House Committee on Agriculture, ibinunyag ni Bureau of Plant Industry Officer in Charge, Director Gerald Glenn Panganiban, na mayroon silang nadiskubring bodega ng sibuyas sa Region 3 noong nakaraang taon. Ngunit nang salakayin nila ito kinabukasan, bigla na lamang nawala ang mga laman. Dahil dito, tinanong ni Representative Kimbo kung naiparating ito ng Department of Agriculture sa Philippine Competition Commission. Sagot naman ni Panganiban na hindi nila naisumete ang nasabing report sa PCC, ngunit matagal na silang nakikipag-ugnayan sa komisyon kaugnay sa issue. Kaya paalala ni Kimbo, ang Philippine Competition Commission, ang ahensya na may kapangyarihan at jurisdiction para tutukan ang issue ng kartel at anti-competitiveness practices. Itinuturing ni Kimbo na isang misteryo ang pagsipa sa presyo ng sibuyas sa kabila ng maraming supply. Nababahala din ang mambabatas dahil batid ng Department of Agriculture na mayroong smuggling sa sibuyas. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Stella Luz Kimbo. Assess ninyo yung supply na sinasabi ng stakeholders. Ano naging action ninyo dito? Hindi ba dapat parang did you reassess your importation policy and subsequently allowed importation? Ganun ba nangyari? Ang naging pahayag ni Representative Stella Luz Kimbo sa isinagawang pagdinig ng House Committee on Agriculture. Bombo Anadi, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras natin 10 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Iminungkahi ng kinatawan ng Espanya dito sa ating bansang pagpapalakas pa ng koordinasyon sa pagitan ng Espanya at Pilipinas sa larangan ng edukasyon at partikular na yung pagtuturo ng kultura at wikang Kastila sa mga paaralan dito sa Pilipinas. Ito'y kasabay na rin ho ng courtesy call ni Spanish Ambassador to the Philippines Miguel Ultray Delgado kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio. Ang wikang Kastila ay dating mandatory na bahagi ng asignatura sa mga paaralan sa Pilipinas na napasa ilalim noon sa kolonya ng Espanya. Subalit sa kasalukuyan ay itinuturo na lamang bilang isa sa mga foreign languages sa ilalim ng Department of Education's Special Program in Foreign Language sa mga pampublikong paaralan sa sekundarya sa buong kapuluan. Si Spanish Ambassador ay ikalimang envoy na bumisita sa ikalawang Pangulo ng bansa at ito ay nangyari kahapon pagkatapos ng iba pang aktibidad at dumalaw din kasi ang kinatawan ng Denmark, Norway, Hungary at maging ng Russia. Samantala, kumuha naman tayo ng pagbabalita pa mula sa lalawigan, mga sospek na nadawit sa pagkamatay ni Ivoneta Chua Plaza. Sinampahan na ng kaso. Alamin natin yan sa nakalap na balita mula sa Bombo Radio Davao. Kinasuhan na ang 9 na suspect na nadawit sa pagkamatay ng modelo at negosyanteng si Ivoneta Chua Plaza. Ayon sa resulta ng isinagawang investigasyon ng Special Investigation Task Force Plaza, isa sa tinuturong salarin ang dating Presidential Security Group ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Commander ng 101st Infantry Brigade na si Brigadier General Jesus Durante III. Kasama nito ang iba pang mga suspect na sina Colonel Michael Licyayo, Deputy Brigade Commander ng 101st Infantry Brigade, Staff Sergeant Gilbert Plaza, Sergeant Delphine Cialza Jr., Corporal Adrian Cachero, Private First Class Rolly Cabal, Private First Class Romart Longgakit, mga sibilyan na sina Noel Hapitan at alias JR at ang escort ni Brigadier General Durante na si alias Master Sergeant.
Silang lahat ay pinakakasuhan ng murder, theft at obstruction of justice. Ipinahayag naman ni PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Benjamin Silo Jr. na crime of passion ang itinuturing nangungunang motibo sa krimen, kung saan kinumpirma naman ng National Bureau of Investigation na may namamagitan kina Plaza at Durante at barahin na isagawa ang nasabing krimen dahil sa selos. Sa naging investigasyon ng SITG Plaza, sama-samang kinalap ng mga ahensya ang mga nakalap na ebidensya bago at matapos ang insidente. Iginiit naman ni Sialsa na si Durante ang mastermind na nagpapatay kay Plaza. Nailahad naman ni Brigadier General Alan Hambala, Assistant Division Commander ng 10th ID, na pinasisibak niya sa pwesto sina Durante at Colonel Michael Licyayo, Deputy Brigade Commander ng 101st Infantry Brigade, matapos madawit ang pangalan sa krimen. Samantalang na-retrieve naman ng SITG ang isang laptop na naglalaman ng mga masiselang litrato at pag-uusap nila Plaza at Durante. Nauna nang nag-post ng larawan si Plaza sa social media na nagpapakitang di umano'y binugbog siya ni Durante at binabantaan rin niya ang biktima. Naihayag naman ni Silo na cleared but not yet closed ang kasong ito dahil pinaghahanap pa rin ang mga nakatakas na mga nasasakdal. Umaasa naman ng SITG Plaza na sasapat ang mga nasagap na tila sanga-sangang impormasyon tungkol sa kamatayan ng negosyante. Kasalukuyang nakadetain sina Durante at Licyayo sa Fort Bonifacio Taguig, habang nasa kustodiya naman ng 10th ID ng Davao City ang iba pang mga nasasakdal sa kaso. Nasa AFP po sila dahil filing pa naman po ngayon sa prosecution. Wala pa namang warrant of arrest kaya hindi pa natin sila pwede mag-arrest. Kanina ng early morning, na-filed na po yung murder, theft of the obstruction of justice against the suspects in the Avon Plaza. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo Jenaline Manggiob. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! At abangan ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, atin ho makakausap ang ilan pang mga otoridad na nakabantay, nakaantabay dito sa mga development ng kaso tungkol nga dyan sa pagpaslang sa nasabing negosyante. Samantala, mayroong nakalaan na 240 million pesos na pondo ang gobyerno para sa pagtatayo ng karagdagan na cold storage facility para matugunan ang mga pangangailangan ng mga magsasaka ng sibuyas. Sinabi ni Bureau of Plant Industry Officer in Charge, Director Gerald Glenn Panganiban, na target nilang ipatayo ang nasabing mga dagdag na cold storage facilities ngayong taon. Prioridad nilang lagyan ay ang Region 1, Region 2, 3 at Region 4B. Dalawa sa mga ito ay nagkakahalaga ng 20 million pesos habang ang 5 ay nagkakahalaga naman ng 40 million pesos na kayang magkarga ng hanggang 120,000 bags o hanggang 3,240 metric tons ng sibuyas. Ang cold storage, anya, ang siyang nakikitang solusyon ng Department of Agriculture para mapatatag ang shelf life ng mga sibuyas na inaani ng mga magsasaka. Samantala naman, sa karagdagang balita, inabsuelto naman ng Department of Justice ang isang online gaming service provider na isinasangkot sa pagdukot ng mga Philippine offshore gaming operators sa inilabas ngang resolution ng ahensya na pag-alaman ng 4-man panel of prosecutors na walang ebidensya na nag-uugnay sa MOA Cloudzone Corporation na isang Philippine offshore gaming operator o POGO na nakabase doon sa Pasay sa umano'y trafficking sa mga manggagawa nito. Nabatid kasi sa inihaing complaint ng pulisya laban sa naturang gaming service provider at 2 iba pa na kumpanya ng mga ito ang employer ng nasagip na mga Philippine offshore gaming operator workers. Noong Setyembre taong nakalipas na taon, nang masagip ng Philippine National Police Women and Children Protection Center ang mga POGO workers na ito na karamihan ay Burmese nationals doon sa Parañaque. At tayo ng mga dagdag na ulat, mga kabombo, yung bentahan ng SIM cards, itong ginagamit ho sa mga cellphone, ay bumaba mula nang ipatupad ho yung mandatory SIM card registration dito sa bansa. Ayon ho yan sa ulat ng Department of Information and Communications Technology. May pagbabalita si Bombo Marlene Padiernos. Nakapagtala ng pagbaba sa bentahan ng SIM card sa bansa ang Department of Information and Communications Technology o DICT.
Kasunod ito ng pagpapatupad ng mandatoryong SIM registration sa Pilipinas bilang paglaban sa paglaganap ng mga spam text messages sa bansa. Paliwanag ni Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy. Dahil kasi anya, sa naturang batas ay bumaba din ang demand ng SIM card sa mga pamilihan. Bagay na inasahan nila noong mga panahong binabalangkas pa lamang nila ito. Ayon kay Uy, isa sa mga dahilan ng pagbaba ng demand ng mga SIM card ay ang dilema na nararanasan ngayon ng mga sindikatong scammers. Hindi kasi tulad noon, hindi na maaaring basta-basta makabili ng mga SIM card ang mga ito nang dahil sa umiiral na batas ngayon. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy. Mga resellers, mga distributors ng mga SIM card, since nag-announce tayo nito, bumagsak ko ang bentahan nila ng SIM cards. Dahil dati, itong mga scammers, itong mga sindikato, bili ng SIM card, SIM card tapon. Ngayon, alam nila na hindi na nila magagawa yan. So, bumagsak ngayon yung bentahan ng SIM cards, which we actually anticipated that will happen. After all this registration, there will be much fewer SIM cards that is going to be sold because there will be no more demand. And most likely, karamihan siguro mga SIM cards binibenta sa airports. Dahil sa mga travelers, foreigners that will be coming in that will buy their SIM cards. But in terms of the local population, the sales will be very, very small once this happens. So those are the things that we are studying and anticipating and preparing. Samantala sa ngayon ay pumapalo na sa mahigit 22 million subscribers ang nakakapagparehistro sa ilalim ng SIM registration law. Ngunit sa kabila ito ay inamin ni Uy na nananatiling issue ang hanggang sa ngayon ang pagpapaabot nito sa mga malalayong lugar at liblib na lugar dito sa ating bansa. Bombo Dennis, Bombo Everly. Okay, Bombo Marlene, napakababa ng 22 million na figure, no? At yan ay kumbaga napakalayo pa doon sa target. So paano yung ibang hakbang na gagawin nila para mapalakas yung pagpaparehistro sa mga SIM card users sa Bombo Marlene? Actually, Bombo Dennis, simula kahapon ay nagsagawa na ng pilot registration itong Department of Information and Communications Technology para ma-reach nila or maabot nila yung mga far-flung areas o yung mga malalayong lugar na mahirap nang maabot nitong mga lugar na malayo sa kabiyasan, Bombo Dennis. At kaugnay niyan, isa rin kasi sa mga dahilan bakit may ilang mga kabayan hihirapan na magparehistro doon sa requirement na valid ID o national ID. Pero ayon sa DICT, sa Department of Information and Communications Technology, ang gagawin nila ay kasabay ng registration. Yes, Bombo Marlene, medyo nagkakaproblema yung signal mo, no? Sige, maraming salamat dito sa mga update na ito, Bombo Marlene, from your end. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tayo ho'y tuloy-tuloy sa ating balitaan. Oras natin, 20 minuto na makalipas ho ang alas 7 ng umaga sa mga dagdag na balita, Bombo Everly. Ngayon, mga kabombo, ka-Star Nation, mas patok ngayon sa mga mamimili ang pagbili ng mga imported na bawang kumpara sa lokal na produkto sa mga merkado sa bansa. Ito ay dahil ibinibenta lamang naman sa mas murang presyo ang mga imported na bawang na nasa 80 pesos ang kada kilo, kumpara yan sa locally produced garlic na ibinibenta naman sa mas mahal na presyo na nasa 300 pesos kada kilo. Base na rin ito sa monitoring ng Department of Agriculture sa mga palengke. Sa na-monitor na 13 malalaking wet market sa Metro Manila, base sa latest price watch ng Department of Agriculture, ang retail price ng imported na bawang garlic ay pumapalo yan sa 100 pesos hanggang 130 pesos. Subalit hindi nabanggit naman doon sa price list kung magkano na ang retail price ng local garlic na ibinebenta sa mga merkado. Mga
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo umusad sa iba pa ho nating mga pagbabalita, no, minarapat ho nating kontakin ang ilang mga opisyal mula ho dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso para ho tayo ma-enlighten dun sa ilang mga pinag-uusapan at may init na paksa hinggil pa rin. Lalo na't nagkakaroon ho ng mga pagdinig, may kinalaman sa human smuggling. Napakasensitibong paksa, mga kabombo. Kapiling ho natin ang chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, mga kabombo. At siya ho ay siya ang Deputy Minority Leader dyan sa Senado, Health and Women's Rights Advocate at Philippines First Socialist Lady Senator at Community Organizer din, broadcast journalist at dating kinatawan ng Akbayan Party List. Unang nahalal po sa Senado noong 2016 at na-re-elect naman noong 2022. Kapiling ho natin sa linya ng komunikasyon si Senator Risa Ontiveros. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines. Good morning, Madam Senator. Si Bombo Dennis ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program. Salamat po, Bombo Dennis, at magandang umaga sa inyo at kay Bombo Everly. Magandang umaga po. Unang-una, nais ko pong itanong, gaano na po kalawak yung mga kaso ng human smuggling? Dahil ito ho ay, kung di ako nagkakamali, ito rin yung mga paksa o related dito, yung mga paksa na natalakay ho ninyo, nakalipas ho na 18th Congress. Ilan pong mga bansa yung sinasabing may mga ganitong insidente kung saan yung mga kababayan ho natin pilit na pinapadala doon at pinagtatrabaho ng illegal, Madam Senator? Nako, Bombo Dennis, kailangan na talaga nating bilangin at bantayan yan. Kasi halos 2 taon nang nakalilipas habang iniimbestiga namin yung Pastilla scam, napag-alaman din po namin ang human trafficking sa Syria. Tapos nitong nakaraan, inimbestiga din po namin yung human trafficking sa Myanmar na papunta sa crypto scamming ng ating mga kababayang OFW. At kahapon lang ay dininig naman namin ang investigasyon sa human trafficking sa Cambodia. So mukhang hindi lang ito mula dito sa ating bansa papunta sa iisang bansa, pero sa dumaraming bilang na ating napag-aalaman. And in fact, pati yung crypto scamming na pinipilit ipagawa sa mga human traffic na mga OFW kababayan natin ay may global na pangalan Big Fattening Scheme. So ibig sabihin, ito ay hindi lang national, ito ay regional, ito ay global problem na. So importante talagang mabantayan at para epektibong mapigil ito, matukoy ang may accountabilities, maparusahan sila at higit sa lahat, mabigyan ng suporta at tulong yung ating mga OFW na piniktima sa ganitong klaseng mga operasyon. With your indulgence, Madam Senator, bigyan ko muna ng tsansa. Yung aking katandem po dito, may katanungan din si Bombo Everly. Bombo Ever? Yes, Senator. How about naman po sa mga concerned agencies? Nakikipagtulungan din po ba sila dito sa usapin po ng human trafficking? At meron na rin po ba silang naibigay po sa inyo na commitment as Senator? Marami-rami na rin commitments kahapon, Bombo Ever. Kaya ang aming babantayan ay talagang tuto pa rin nila. Ang pinaka nasa hot seat kahapon ay yung Bureau of Immigration. Kasi sila nga po yung inimbestiga namin sa Pastilla scam hanggang sa human trafficking sa Syria at kamakailan sa Myanmar. Meron pa rin dito sa human trafficking sa Cambodia. At hindi na lang, Bombo Ever, lumalabas sa NAIA, lumalabas na rin pala mula sa Clark Airport at yung iba sa Southern Backdoor. At dito ang naitanong naman namin ay ang Coast Guard. Dahil yung isa sa 3 bagong testigo namin kahapon, si Ron at Miles at Brando, si Brando ay doon idinaan palabas sa Zamboanga at Tawi-Tawi bago pumunta na sa marami-raming ibang ASEAN countries. So ang BI talaga higit sa lahat, first runner-up kahapon sa hearing ang Coast Guard. Pero dumalo din at aktibong nagpartisipa ang Departments of Foreign Affairs at saka migrant workers. Kasi ang DFA, at DMW
Bombo Dennis, ay kasalukuyang nasa isang transition period in a way na ayusin ang efficient at epektibong suporta ng ating gobyerno sa ating mga OFWs, lalo na sa pamamagitan ng dating mga polo papunta sa mga migrant workers offices. At nakausap pa namin yung 3 sa mga embahada natin dito sa ASEAN, yung sa Myanmar, yung sa Cambodia, Vietnam at Laos. Present din yung Embassy of Myanmar. Kasi sila po ay nag-ulat kung paano nila nire-rescue yung ating mga kababayan OFW. In particular, dito sa Myanmar, mayroong pong 8 tayong mga kababayan na iniintay na lang i-turn over ng Cambodian police sa embahada natin sa Phnom Penh, sa Cambodia, at para makalipad na pauwi dito sa kanilang mga pamilya. So, marami-rami pong mga ahensya ang accountable para isabihin ang totoong sitwasyon ng ating mga kababayang OFW na binibiktima ni human traffic, pinipilit paging crypto scammer, mapauwi sila, mabigyan ng reintegration program dito, at mas strategically, longer term, mapigilan yung ganitong pang-aabuso, whether na mga tiwaling opisyal o kawani ng Bureau of Immigration o yung mga may masasamang balak din na nasa labas ng DI, yung mga ahente ng mga fake companies, yung mga recruiter para dito sa human trafficking, at sino pa man ang nambibiktima sa ating mga kababayan. Maisunod ko na lamang na tanong ito, Madam Senator. May mga susunod pa ho kayang testigo na haharap at sasalang dito ho sa pagdinig. At kailan ba yung susunod na pagdinig, Senator Risa? Itatakda po namin, Bombo Dennis, hanggat maaga ang susunod na hearing. At actually, posible yung tinanong nyo na dumami pa ang aming mga witnesses. Dahil kahit po yung at least isa sa mga witnesses namin kahapon ay kaya lumapit sa aking opisina dahil nasubaybayan niya yung investigasyon namin dun sa human trafficking sa Myanmar. At ayon sa kanilang mga affidavits, halos pareho ang modus operandi. At sa susunod na hearing ay talagang kukumpletuhin namin ang kwento dun sa pagbayad ng mga human traffickers na ito sa borders natin. Ayon kay Miles, 150,000 ang binabayad ng mga sindikato sa flights at bayad sa immigration officers mismo. Alamin po namin paano talaga nakarating sa Cambodia, hindi lang direct flight mula sa Naiya o mula sa Clark. Bawa itong si Brando, idinaan pa pagkatapos ng Zamboanga, Jolo at Tawi-Tawi, idinaan pa sa Sabah, sa Kota Kinabalu, sa Brunei, sa Thailand, bago Cambodia. Kukumpletuhin din po namin, Bombo Dennis, ang kwento dun sa mga fake visa stamps. Dahil itong si Brando, stinamp ng isang BI stamp sa kanyang passport, hindi sa Pilipinas, sa Malaysia stinamp. Bagamat sinabi ng Bureau of Immigration Commissioner na fake stamp yun, di ganun din ang tanong, paano nagkaroon ng fake stamp ang hindi Bureau of Immigration? And last but not the least, kailangan pa namin kumpletuhin ang kwento ng mga social media platforms dahil damay din sila dito. Si Ron, sabi niya nakatoka sa kanya ang HR at nagpo-post siya sa Facebook ng job offer na customer support di umano o call center sa Cambodia. Pero sabi niya, scam yun lahat. 100% scam dahil papalabasin na customer service pero pagdating doon, gagawin kang scammer. So babala na rin natin yan, Bombo Dennis, sa ating mga kababayan. Ma'am, pahabol lamang ho, may nagpaabot kasi ng mensahe dito, samantalay na namin yung pagkakataon. Kasi alam po namin, kayo ay nakatuon din yung atensyon dyan sa ibang mga bagay sa Senado. May mga development na ho ba yung Maharlika Wealth Fund dyan sa Senado so far, Madam Senator? Well, ang development po ay pagkatapos matransmit yung House version nung nakaraang buwan ay may nag-file na rin ng bill dito sa Senado, kaya amin din pong didibatihan yan. At maraming ididibate dyan, Bombo Dennis. Kasi alalahanin po natin na up to this point, yung panukalang batas nga yan
hindi pa na-deliberate sa Senado. Kaya sa kasamang palad, ang pag-present sa kanya sa Davos ay naging premature kasi wala pang final at polished na maipe-present noon. At hindi natin dapat unahin yung kumbaga cart before the horse o hindi dapat natin i-jump the gun sa usapin ito. Sa ngayon, hilaw pa ang diskusyon, maraming butas ang konsepto, yan po ang aming idedebate. Pinagmukhang amateur si Presidente sa Davos. And higit sa lahat, Bongo Dennis, hindi natin kailangan yung Maharlika Wealth Fund. Maraming problema ang bansa na dapat unahin dyan. I see. With that, maraming salamat po, Madam Senator, sa oras na inilaan po ninyo sa Bombo. Salamat po. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin si Senator Risa Hontiveros, ang chairperson ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations dyan sa Senado, kaugnay ho dun sa human smuggling na ginagawang mga scammer, yung mga kababayan ho natin pagdating sa ibayong dagat. Ako muna tayo sa iba pa nating panayam, mga kabombo, sa umagang ito bago ho tayo umusad at kumuha ng iba pang mga pag-uulat ng ating mga kasamahan. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang Police Regional Office Head o Director dyan ho sa Region 11, no? At siya ho, mga kabombo, ay may kinalaman yung pagtalakay natin dito sa mga usapin na kontrobersyal, no? Ang atin hong makakausap, mga kabombo, ay kumuha ng Masters in Public Administration sa Ateneo de Davao University at Philippine Christian University. Kumuha rin po siya ng Bachelor of Laws sa Arellano University at nagtapos noong taong 2006 bago nakapasa sa bar examination noong taong 2007. Nagsilbi rin ho siyang Provincial Director ng Bataan Police Provincial Office noong taong 2016, kung saan ay naideklara ang Bataan bilang first drug-cleared province. At siya ho ay pinanganak, mga kabombo, mga Kastar Nation, sa Metro Manila, Galas, Quezon City, at lumaki doon sa lalawigan ng Bataan. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang Police Regional Office Director ng Regional Office 11, si Police Brigadier General Benjamin Silo. Magandang umaga po at welcome to the program. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Everly Rico. Good morning, sir. Bombo Dennis Hamito, sir, and Kabombo Everly Rico. Magandang umaga po sa inyong lahat at sa ating mga kadapakinig at nanonood sa ating programa. Unahin ko na pong itanong ito, General Silo. Ano po ang hawak na data ngayon ng Philippine National Police ukol ho dun sa napaka-controversial na kaso ng pagkamatay ng negosyante na si Yvonette Chua Plaza, sapagkat mukhang nagsanga-sanga pa ito at may issue ng parang love affair? Ano hong nakapaloob pa ng mga usapin tungkol dito, General? Sa ngayon po, ang Special Investigation Task Group created for the purpose of solving the murder of Yvonette Chua Plaza has filed 3 cases against 9 suspects. All the respondents are members of the 10 Oppers Infantry Brigade of the 10th Infantry Division, Philippine Army, sir. We have testimonies from our witnesses and object evidence pointing to them as the one behind the killing of Yvonne Chua Plaza, sir. Okay. Bago ho ako umusad sa iba pang mga katanungan, bigyan ko muna ng pagkakataon ng akin pong katandem, si Bombo Everly, para sa kanyang questions. Bombo Ever? Yes, sir, may mga iba po bang mga hinahanap po ng mga suspect tungkol po sa naturang krimen? At kung sakali, ilan pa po itong mga suspect na ito, General? Ma'am, lahat po ng siyam, yung 8 po identified na, yung isa na lang po ang hindi identified, but all of them are in the custody of the Philippine Army. Okay. Dito naman po sa Panikuli, naging controversial ho ito lalo, lalo na nung lumutang ang issue tungkol dun sa pagiging dating malapit daw kay dating Pangulong Rodrigo Duterte nitong isa ho sa mga nakakaladkad na personalidad, si General Durante. So, eto ho ba ay
may mga development dyan sa Davao at may iba pang kinakasangkutan din na usapin ito hong naturang opisyal, General. So far, wala po lamang SITG kung may iba pa siyang kinakasangkutan. Ang alam lang po namin during our investigation, we secured the testimony of witnesses and we gathered object evidence that would point to him as one of the respondent in this particular incident. Okay. Nababanggit ho na isa sa mga suspect ay may apelyido ring Plaza at yung biktima ay Plaza. In any way, mayroon ho bang kaugnayan itong dalawa o magkapelyido lamang, General? No relation at all, sir. We conducted profiling. We found no connection between the respondent and the victim. Okay. Nagkaroon ho ba ng pag-alma yung panig ng mga isinasangkot ho dito sa kaso o may proper cooperation naman ho at wala naman kumbaga naging friction dahil syempre may puwersa din ho sila. Ito ho ay mataas na opisyal din. So ano ho yung naging takbo ng pagsasagawa ng inyo pong mga hakbang, trabaho ng Philippine National Police, lalo't ito ho ay prominente din individual, General? Sir, just a backgrounder, nung nagkakandak po ng investigation ng Special Task Group dito sa pagkamatay ni Ibon, may isa pong Philippine Army members na nawala, nagangalang Private First Class Longakit. Nagkataon naman dahil sa pagkawala ng tao na to, nagbuo rin po ng Board of Inquiry ang 10th Infantry Division. Doon sa kanilang pag-iimbestiga, nalaman din nila na yung pagkawala ng miyembro ng Philippine Army na si Private First Class Longakit has something to do with the killing of Ibon, na nagtutugma naman sa napafind out namin sa aming investigasyon na ang gumawa nga ng krimen ay mga miyembro ng 1001st Brigade sa ilalim ng pamumuno ni General Jess Durante. So nakipagtulungan po talaga ang 10th ID sa amin. Isinurrender po nila yung mga ebidensya na gamit ni Ibon, yung baril na ginamit sa papatay kay Ibon at yung sasakyan. Kasama na rin po ang kanilang mga tauhan. Sa katotohanan nga po, napabilis ang aming investigasyon dahil sa pakikipagtulungan ng Philippine Army. At ang mga sangkot dito, for 6 days po, binigyan po namin sila ng 4 na abogado from Public Attorney's Office para siguraduhin na yung ibibigay nilang salaysay ay hindi na impluwensyahan ng pananakot, ng pagbigay ng pera o coercion, o hindi po sila under duress. For 6 days po, tinutukan sila ng PAW at nagbigay po sila ng kusa nilang salaysay pag-amin sa nagawa nilang krimen laban sa ating biktima. I see. So, sa ngayon ho, mga development dito sa kaso na ito, kung pwede ho natin maisiwalat sa publiko, ito ho si General Durante ay pamilyadong tao, pero parang lumalabas na nababanggit ho na may relasyon dun sa biktima. Tama ho ba, General? May mga testimonya po ang mga witnesses po namin na nagsasabing ganun nga po. Okay, with that, maraming salamat po at siguro sa mga susunod pang pagkakataon ay kami makikipag-ugnayan kung may mga development pa sa naturang usapin, General. Bombo Dennis Samito and Kabombo Ebilirico, maraming salamat po sa pagbibigay niyo ng oportunidad sa amin para maihayag sa publiko yung mga ginagawa ng pamunuan ng PRO 11. Again, maraming salamat po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang Regional Director ng Police Regional Office 11, si Brigadier General Benjamin Silo sa atin hong panayam sa umagang ito.
Mga kabombo, kuha muna tayo ng iba pang mga pag-uulat. Yung dekalidad at inklusibo raw na sistema ng edukasyon sa bansa ay target naman ng Department of Education sa ilalim huyan ng kasalukuyang administrasyon. Papaano naman kayo ito gagawin? Alamin ho natin ang pag-uulat ni Bombo Victor Liantino. Siniguro ni Vice President at kasalukuyang Education Secretary na si Sara Duterte na kanilang pagtitibayin at palalakasin ang education system sa bansa upang maging handa sa anumang disruption o future shocks. Sa isang talumpati ni VP Sara sa isang event na kanyang dinaluhan na may kaugnayan sa pagdiriwang ng International Day of Education, binigyan din ito ang pagsisikap na ginagawa ng administrasyon upang mapabuti ang sistema ng edukasyon sa bansa. Sinabi pa ni Duterte na nasa tamang landas ang Pilipinas upang makamit ang isa sa mga agenda ng United Nations para sa taong 2030 na Inclusive Education, Equitable Quality Education. Git pa ng pangalawang Pangulo na ang edukasyon ang magisilbing driving force ng isang bansa upang lumago at umunlad. Narito ang naging parte ng mensahe ni Vice President at kasalukuyang Education Secretary Sara Duterte. Following the 8-point socio-economic agenda of the Marcos administration, the Department of Education received the increased budget for the fiscal year 2023. From 631 billion in 2022, we now have 719 billion in 2023, making the education sector's percentage share of the total government appropriations within the recommended 15 to 20%. I am confident that this is only the beginning of our renewed commitment to investing more in education and prioritizing the development of a future-ready workforce. Kumpiyansa naman si VP Sara na mapapatibay ang proyekto ng Department of Education ngayong taon dahil mayroon ang kanilang ahensyang pondo na nagkakahalaga ng 719 billion pesos. Target din ng DepEd na palakasin ang kanilang teaching force upang matutukan ang lahat ng mga kabataang mag-aaral sa bansa. Pakinggan natin muli ang mensahe ni VP Sara Duterte. Let us work together to ensure that our education system empowers our young people to navigate life's challenges with 21st century skills, resilience, leadership, and strength of character as they join us in reshaping and rebuilding a better and stronger Philippines. Yan ang naging tinig ni Vice President at kasalukuyang Education Secretary Sara Duterte. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dunkin BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin? Boss step naman! Dunkin BTN! It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Dale, tayo na? Sa Dunkin! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala sa karagdagang balita, mga Pilipino sa Amerika pinayuhan ng Department of Foreign Affairs na doble ng pag-iingat dahil sa magkakasunod na mass shooting. May karagdagan pang balita si Bombo Jovino Galang. Patuloy ang panawagan ng Department of Foreign Affairs sa mga Filipino na nasa ibang bansa, lalo na sa US, dahil sa mga nagaganap na mass shooting. Sinabi ni DFA Undersecretary Eduardo Vega na sa 4 na pinakahuling insidente ng mass shooting sa loob ng 3 araw ay isang Filipino ang nadamay at ito ay isang US citizen pa. Paliwanag pa nito na dahil sa US citizen na ang biktima, ay ang pamilya na lamang nito sa Pilipinas ang maaari nilang matulungan kapag lumapit sila sa kanilang opisina. Konsulado nagkikipag-ugnayan nga sa mga kinaukulan dun sa Los Angeles Sheriff's Department, no? Alam na natin kung sino yung suspect, no, dito. Hindi naman Asian hate crime to. Ibang Asian din ang gumawa, no? So hindi pa nila alam, hindi pa alam ng pulis ano yung motibo nito, no?
pagpapatay ng mga tao doon sa club, no? Merong advisory yung ating consulate sa kanilang website. Nakikidalamhati sila sa pamilya, sa ating mga kabayan sa nangyari na to. Nirerespeto nila yung pagnanais ng pamilya ng privacy. Okay? Dahil American citizen siya, raw record, dual citizen, hindi siya nakapag-reclaim citizenship, dual citizenship law. Limited ang responsibility or ang maaari natin gagawin. Jurisdiction na siya ng US. Ganun pa man, responsibility pa rin ng consulate na makipag-ugnayan sa pamilya. Kasi po kung Filipino citizen, maaaring gawin ng, of course, yung embahada nasa Washington, sa konsulado yung sa LA, yung embahada nasa capital, hindi lang natin tanggapan. No? Lahat ng tanggapan ng ating pamahalaan, ng ating DFA, saka meron din yung mga attaché ng Department of Migrant Workers Office. Pagtitiyak din ng nasabing opisyal na mayroong nakalaang pondo ang kanilang ahensya para sa mga Filipino na nasa ibang bansa na magkakaroon ng problema. Ang nangyari po, meron tayong pondo para bigyan ng tulong. Kunyari, Legal Assistance Fund. Gusto ng pamilya kumuha ng abogado para tumulong sa pag-investigasyon. Or, more important, repatriation. Kunyari, kailangan bangkay, kung gusto iuwi, may panggastos yan. Yung pondo ng department na inallocate ng ating kongreso, nandyan para sa Filipino citizen. Pero ganun pa, ma'am. Kung talagang Filipino citizen pa, nandyan lahat ng pondo pwede. Kung American citizen na, limited ang mabibigyan nating tulong, not financial assistance. Kung kailangan ng pamilya ng suporta para humingi ng balita sa LA, County Sheriff, o sa mga local authorities, gagawin po namin yon. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Dako naman tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa mga ulat mula sa ating mga himpilan. Yung resulta ho ng isinasagawang ground search and iba pang effort na ginagawa ho dyan sa paghahanap dun sa nawawalang Cessna 206 ay inaasahan malalaman ho ngayong umaga. Alamin ho natin ang update mula sa Bombo Radio, Kawayan. Karagdagang 5-man team na tawang mga kawani ng rescue team na makunakon ng magsasagawa ngayon ng paghanap sa nawawalang Cessna 206 na meron sakay na 6 na katao. Sa naging parayam ng Bombo Radio Kawayan, inayag ni Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer Butch Bartolome ng Makunakon Isabela na kahapon ay pinadala na ang 5-man team upang galugarin ang barangay Sapit Makunakon na isa sa balalayong barangay na dinadaanan ng eroplano bago lumapag sa paliparan sa kanilang bayan. Kinakailangan anyang maglakad ng 2 oras ang 5-man team bago marating ang sentro ng barangay sa Pinit para doon magsimulang hanapin ang nawawalang eroplano. Inaasang mag-uulat ang 5-man team sa resulta ng kanilang paghahanap ngayong araw. Samantala, nauna nang bumuo ng 3 team ang ipinakalat sa Divilican, Isabela na naghahanap ngayon sa 3 barangay na maaring dinaanan ng Cessna 206. Inayag ni Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer Ezekiel Chavez ng Divilican, Isabela na sinimulan na ng MDRRMC Divilican ang search and rescue sa posibleng daanan ng nawawalang eroplano. Natuwang ng MDRRMC Divilican ang mga sundalo sa pagsasagawa ng ground search at kalat-kalat ang kanilang isinasagawang operasyon. 3 team ang binuo para maghanap sa mga barangay ng Dikambangan, Kapinit at Dakaroyan sa bayan ng Divilican, Isabela. Ang composite team ay kinabibilangan ng mga rescuer, kawani ng RHU, PNP at BFP. Sila po ay nag-conduct na rin dyan sa Ilagan, Divilican Road ng search and rescue na possible po na dadaanan ng eroplano. So, medyo nahihirapan po sila dahil sa status din po ng daan at nagtanong-tanong din sila doon sa mga dumagat and so far wala naman daw pong napansin yung mga dumagat doon na mga nag-uuway. So dito naman po sa Divilican, no, dito sa area natin 3 barangay po yung na-deployan natin dito, barangay Dikaruyan, barangay Sapinit at saka barangay Dikambangan. So composite team po itong 3 team na to. Meron pong rescuer, meron ding mga taga-RHU sa medical natin, may mga taga-BFP and PNP po.
Anong ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan? Ako, si Bombo Jason Faye nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo Bombo. Ang Philippine Coast Guard naman patuloy ang maigting na pagbabantay sa sumadsad na barko sa may Sorsogon para maiwasan naman ang posibleng oil spill. Alamin ang kabuuan ng balitang yan mula sa Bombo Radio Legazpi. Wala pang katiyakan kung kailan makakaalis ang barkong sumadsad sa garagatang sakop ng Sitio Boracay, Barangay Luneta, Barcelona sa Sorsogon. Kung babalikan Enero 20 nang sumadsad ang domestic cargo vessel na LCT Regent 101 na pagmamay-ari at operated ng Southern Regent Shipping Incorporated. Nagmula ang naturang barko sa Lassi Secure at patungo sana sa Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay nang makasagupa ang malalaki at malalakas na alon dahilan upang mapadpad sa mababaw na bahagi ng naturang dagat. Wala namang nasaktan sa insidente matapos na masagip ang lulan na 18 crew kasama na ang kapitan ng barko na pansamantalang nasa pangangalaga ng lokal na pamahalaan ng Barcelona. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Commander Christian Jaspin, Commanding Officer ng Coast Guard Station Sorsogon, patuloy na minomonitor ang barko upang maiwasan ang oil spill at marine damages. Ito ay matapos makitaan ang mga siraang ilang bahagi ng barko. Sa ngayon ay hindi pa matukoy kung mayroong mga nasirang coral reefs dahil hindi pa makapagsagawa ng pagsusuri sa ilalim ng dagat dahil sa malalakas at malalaking alon dulot ng ilang weather system. Ayon kay Jasmine, hinihintay na lang nila ang salvage plan ng owner ng cargo vessel upang makita kung ligtas ang isasagawang salvage operation. Kaugnay nito, inaalam din kung mayroong naging paglabag o lapses ang barko na dahilan ng pagsadsad sa naturang karagatan. Philippine Coast Guard kasama po ng local government ng Barcelona ay patuloy po na monitor natin yung LCT Regent 101 para po masiguro po natin na hindi po magkaroon ng oil spill or any environmental damages. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo Bombo. Pasintabi muna mga kabombo, mga ka-Star Nation, lalo na ho dun sa mga nag-aalmusal, sapagkat ito'y update tungkol dun sa dalawang putol na kamay na natagpuan dyan ho sa Bacolod. Sumasailalim na raw ho ito sa masusing pagsusuri dyan sa Crime Laboratory. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Bacolod. Ipinadala na sa Crime Laboratory upang makuhaan ng fingerprint at DNA sample ang dalawang putol na kamay ng tao na nakita sa loob ng ice cream container sa Purok Cagaykay, Barangay 2, Bacolod City kahapon. Kahapon ng umaga nakita ng isang garbage collector ang isang karton na may lamang container ng ice cream. Ngunit pagbukas nito, dalawang putol na kamay ng tao ang laman at may kasama pang mga sahog ng nilaga. May nakita ring 1/4 size na papel kung saan nakasulat ang 22 pangalan ng tao at karamihan ay residente rin ng Barangay 2. Sa ilalim ng papel may nakasulat na babala na kapag hindi sila tumigil, iraraffle na lamang ang mga ito. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Junito Pastrana, Station Commander ng Bacolod Police Station 2, sa ngayon wala pa silang lead sa identity ng mga suspect, ngunit naniniwala ang kapulisan na lalaki ang biktima. Kanila ring pinaniniwalaan na tinorture at hinapos ang biktima ng mga suspitsado. Sa CCTV footage alas 4 ng madaling araw, nakita ang isang puting van na huminto sa lugar kung saan iniwan ang ice cream container. Sa ngayon, nasa Crime Laboratory na ang mga kamay upang makuha ng fingerprint at DNA sample upang malaman kung match kapag may pamilyang maghanap. Ayon kay Pastrana, wala namang may na-report na missing o abduction sa area ng Bacolod Police Station 2. Ngayong araw, kanilang ipapatawag ang mga residenteng nasama ang pangalan sa listahan na karamihan ay drug surrendery o nahuli sa tukhang, ngunit may nasama rin na patay na. Aniya, isa sa mga anggulo na tinitingnan ng mga otoridad sa krimen ay kompetisyon sa iligal na droga. Agad namang dumulog ang isa sa mga nasama ang pangalan sa listahan sa Barangay Hall sa Barangay 2 upang linisin ang kanyang pangalan. Ayon kay Mary Rose Española, 3 taon na itong under probation matapos nakulong noong 2019 at nakalaya noong 2020 dahil siya ay naging runner sa illegal drugs. Aniya, hindi na ito involved sa illegal drugs at nagbagong buhay na kaya't sana ay huwag siyang madamay sa kung anuman ang motibo ng mga sospek. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng kapulisan sa krimen. Ang nakitang
ng dalawang putol na kamay, ipinasa na natin doon sa funeral parlor at ni-request natin yung PNP Crime Laboratory na mag-conduct ng examination. Gusto natin makuha yung fingerprint at saka kumuha ng DNA sample that somehow baka mayroong makitang the whole body na walang kamay, at least madaling makumpir. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jairi de los Reyes para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Ipinagtanggol ni US President Joe Biden ang pagbibigay nito ng tulong para sa Ukraine. Sinabi nito na ang mga tulong na ibinibigay ng Estados Unidos sa Ukraine ay hindi isang pananakot laban sa Russia. Nais lamang anyang suportahan ng United States ang Ukraine para may pagtanggol nito ang soberanya ng nasabing bansa. Kasama din nito ay inanunsyo ng US President ang pagbibigay nila ng 31 na M1 Abrams tanks na ito ang nangungunang tangking pandigma ng Amerika. Inirekomenda mismo ni US Defense Secretary Lloyd Austin ang hakbang na ito para mapalakas ng Ukraine ang pagtatanggol ng kanilang teritoryo. Sa karagdagan pang balitang sa labas ng bansa, mga kabombo, mga Kastar Nation, ito naman yung 6 na mga bansa dyan sa Europa na nag-commit na para sa pagpapadala ng Leopard 2 battle tank sa Ukraine ay inaasahan madaragdagan pa daw ito. May ulat ang Bombo Radio Iloilo. Umakyat pa sa 6 na mga bansa sa Europa ang nangakong magpapadala ng Leopard 2 battle tanks para sa Ukraine. Ito ay ang Germany, Norway, Spain, Finland, the Netherlands at Poland. Ayon kay Bomboneva Intrepido, International Correspondent sa Warsaw, Poland, ang hakbang na nasabing mga bansa ay sa kabila ng babala ng Russia. Sinabi ni Intrepido na sa buong Europa, nasa 2,000 ang bilang ng Leopard 2 tanks. Ang Leopard 2 ay isang vital, moderno na military vehicle na magpapadagdag sa puwersa ng Kiev laban sa Moscow. Ang bawat tangke ay may lamang smoothbore gun at machine gun. Mayroon itong all-around protection laban sa anumang threats, kabilang ng improvised explosive devices, mines o anti-tank fire. Ang nasabing tangking pangdigma ay ginagamit din ng Army ng Austria, Canada, Chile, Denmark, Finland, Germany, Greece, Netherlands, Norway, Poland, Portugal, Singapore, Switzerland, Sweden, Spain at Turkey. Poland's President Andrzej Duda reiterated that Poland will continue to play the leading role in supporting Ukraine militarily, including sending much-needed tanks. He said, as we quote, "At the moment, we will hand over to Ukraine our Leopard tanks from our own units, at the same time, of course, modernizing our own army and taking care of our own security." Si Bombo International Correspondent Neva Intrepido. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, mga Kastar Nation, ang 54 pesos 63 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ngayon ay nasa 6 pesos and 96 centavos ang katumbas at ang Singaporean dollar ay 41 pesos 31 centavos. Saudi Arabian Rial 14 pesos and 52 centavos habang ang euro ay 59 pesos 36 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, naritong Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick
with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang kalipunan ng Bombo Network News Morning Edition. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio, Bombo! Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa baga pangalagad sang palatunturan Bombo Haray Big Time adlaw sang Webes Pet sa 26 sa bulan sang Enero sa buong tig 2023. Ikapat na ning adlaw sang Webes sa unang bulan sa buong year 2023. Sa buong aga manginakaupo danyo walagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Upat na ikatatob dola sa 9 media nga takna sa buong aga. Sa pagdalong sa inyo sang daragko nga mga balita lokal, mga balita national, mga balita sa ruwas nga pungsod sa mga balita sa batagan sa ginampang kag balita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubig ko nga mangina sentro sa ating talakayan na subong nga aga. Maga-eksperyensya gyapon sa panalagsang mga pag-ulan ang Visayas sa subong man na pila ka parte sa Mindanao subong nga Webes sa bangod mayara sa low pressure area ngara sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ini ang nasiplatan na 245 kilometros sa nasilangan na bagatnan na silangan sa Davao City kaina sang kaagahon. So sa makotoran naton mera sang laktan sa subong adlaw magadaragid sang payong para nga may pangamliga dira sa inyo sa nga ikayo nga lawas sa time mga magagwa kamo sa building nga nagaulan. Sa mga balita lokal nga aton sa pagatutukan diri sa aton nga palatuntunan. I-check nato na karon nga dugang nga update regarding sining duha ka mga utod nga kamota sa nga tawo nga nasa puwada kahapon sa karton nga nasulod pagid banwa sa may bulutangan sa nga ice cream dira sa may basurahan sa Puro Kagaykay Barangay 2 diri sa may syudad sa Bacolod. Makahatag sang statement na diri pila ka mga persona o kada mga individual ang ila sining ngalan nato didto sa papel nga naapid diri sa may utod nga kamot ang nasa puwan kahapon sa nga aga dira sa area sang Barangay 2. Ini bangod ang punong barangay sang Barangay 2 ang nagapati nga basikon dinini taga Barangay 2 bangod ang wala man sa may na-report ang ginabdak o kana na missing halina pa man sang tinalikdan nga adlaw dira sa nasambit ang barangay. I-check nato na karon sa report sa Bombo Patrol with Bombo Carla May Defensor. Sa iba na pang mga balita lokal, grupo sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial sa Negros Occidental mayroon sang reaksyon kasunod sa ning pag-approve na
sang manubo nga panalkan sang Kongreso sa hagna nga magapanubo sang optional retirement age para sa mga empleyado sang gobyerno from 60 to 56 years old. Ini kasunod man sang pag-approve na sang House of Representatives via viva voce voting. Ang ining hagna aprobado na kahapon sa ikaduhang pagbasa. Sa mga balita nasyonal, ang kabangdanan sang paghugpa sang aircraft sang Philippine Air Force kahapon dito sa may probinsya sang Bataan na ginahibalo pa. Ini ang pahayag man sang spokesperson sang Philippine Air Force kaysa sulod sang pilak tinuig banwa pilan na ka mga asset sang Philippine Air Force ang naguba matapos nga nag-crash ang ining missing Cessna plane sa may province of Isabela. Wala pa man subong nakita. Isa sa mga nag-hamper sa search and rescue operations sa nga sini mga otoridad ang ining maulano ng tiyempo. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang Bureau of Plant Industry aminado nga nagasaka ang presyo sang pulang Bombay abisar pa nga kadamo man sa mga smuggled onions nga nagasulod sa aton nga pungsod. Philippine Egg Board nagpahayag nga karamo sa mga rason kung nga ang nagsaka ang presyo sang itlog nga mabakal naton sa merkado kasunod man sa mando ni President Bongbong Marcos nga dapat hibaloon sa Department of Agriculture kung ano ang mga kabangdanan kung nga ang nagasaka ang presyo sang itlog bisan pa nga bastante man ang supply. Samtang nagahilapit banwa ang pagserado, pagtakopan na sang registration para sa mga magaboto sa barangay and sangguni ang kabataan election sa bulan sa Oktubre. Isa diri sa mga nakonsiderar sang COMELEC ang pagbatigayon sang voting sa mall. Sa iba na pang mga balita national, President Bongbong Marcos nag-honor sa 42 ka mga miyembro sa Special Action Force ang napatay sa Mamasapan, Maguindanao. 8 na katuig ang nakaligad. Kadungan naman isang anibersaryo sa Mamasapan Massacre kahapon Enero 25. Sa iba na pang mga balita national, ang Department of Migrant Workers magpatigayon na sang review sa labor agreement sa tunga sang Pilipinas kag sang Kuwait kasunod sang na-report na naman nga pagpatay sa overseas Filipino worker dito sa nasambit nga pungsod. Isa diri sa ginalantawan ni Migrant Workers Secretary Toots Ople kaya lang gid magpatigayon na sang deployment ban kundi nga ripasuhon na to i-review kung ano man gid bala dapat diri nga iga-improve banwa kay bisan pa nga mayara sang kasugtanan sa tunga sang Pilipinas kag sang Kuwait ahway manigyapon kabilinggan. Maginakapod nato na karon si Bombo Correspondent Jove Guangco Villamarin direkta sa may Kuwait na ginabatyag man subong sa mga kotoran nato ng mga Pilipino ngato dito sa Kuwait banwa because ang ining hitabo hindi lang ni siya natabo first time or makaduwa ka beses but makapila na gid ka tinion nga may mga Pinoy ilabi na mga babaye wala mga Pinay, mga domestic helpers nga pinataya sang ilang nga employer. Saga, iban pa nga mga impormasyon kag mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time on 7 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Nadugangan pa ang asat sa kato na gobyerno nga nagugpaa sa banwa hindi na subong mapuslan total wreck kasunod man sang pag-crash kahapon unfortunately sang eroplano sang Philippine Air Force dito sa may province of Bataan nga nagresulta wag nakasalbar ang duha ka mga piloto.
Abi sarapang tinagtupa sa humayan ang ining small aircraft sang Philippine Air Force kahapon sang aga. Ang pahayag dere sang pinuno or sang spokesperson sang Philippine Air Force nagpatigayon ni sang training ang ining eroplano o poda dere duha ka mga piloto gamit ang SF-260 plane sang nagatibuso dito sa humayan sa Banwa sang Pilar malapit lang gid sa Manila. Patay ang piloto and another aviator Banwa suno kay Police Chief Colonel or Police Colonel Romel Velasco ang director sang Bataan Police Provincial Office. Tiwala gid sa may nakasalbara diri because total wreck ang nasambit ang eroplano, ang mga pakpaka sini ang nagseparar kati siya mismo nagakita dito sa may crash site. Na-recover man na gilayon na kahapon ang bangkay sang sining piloto o mga miyembro sang Philippine Air Force. Suno kay Air Force spokesperson na Colonel Consuelo Castillo. Nagapatigayon subong sang investigasyon para madeterminar kung ano ang kabangdanan sang mishap kay ginpay dalom anay subong ground anay ground ang tanan nga mga flying assets sang Philippine Air Force. Kay tiamo ni ang natabo. Madumduman na ton sang Hunyo tuig 2021 ground man sang military ang tanan ng Black Hawk fleet. Pagkatapos nga ang S-70I helicopter ang nag-crash samtang nagpatigayon sa nighttime training matapos Banwa or ini nagresulta sa kamatayon sang ano magida ka mga nagasakay sa nasambit ang chopper. Sa separado naman ang insidente kahapon sa tinalikdan ng adlaw bali duha gid bini ka mga eroplano ang involved sa sulod lang gid sang duha ka adlaw Banwa. Kay sang sang anong kahapon Miyerkules sang Martes ang isa kasas na plane nga karga sang 5 ka mga pasahero ikanom bali dari pati ang pilot way man nakaabot dito sa airstrip sa may Isabela. Kaga ini padayon pagid subong nga ginapangita. Ang missing plane na nag-take off from Kawayan Airport padulong sa may naglabay na sa may Sierra Madre Mountain Range pero nadulaan man sang control sa nadulaan man sang contact o communication sa ilang ginahalinan. Tiamo na subong isa sa mga ginapatigayonan na padayon pa ni ang search and rescue operations sang aton sining mga otoridad para nga mahibaluan kung matultulan man kung sa diinan na ang ining nasambit ang Cessna plane kaya te subong way pagidadre sang traces niya mo. So ang Philippine Air Force sa bahin sang sining mga nagkalamatay nga mga piloto kahapon na ginapahayag man sang PAF sa statement nga nag-ahimos na sila because mayroon man isang ayuda nga igahatag sa pamilya sining mga nagkalamatay. May laman ni gani kay sa may humayan siya nagtupa. However, inang tamag ikapatal sang pilas nga naagom sang piloto. Duha gid sila ang nagkalamatay. In fact, suno sa pila ka mga mangunguma, may laman na gani ket alerto ang mga mangunguma because ang iban dito silingan nila nakita pa man nila ang ining aircraft sang Philippine Air Force nga daw nagabalang-balang-balang. Antes siya nagtibusok. Nagtibusok kadri sa may panaog abe and then nag-crash siya sa tunga gida sang humayan. So kita nagakondol sa pamilya sini mga nagkalamatay duha ka mga piloto kung nasa bagay ti kun ikaw miyembro sang any unit
sang Armed Forces of the Philippines. Sila ni preparado naman nimo sa ano man ang matabo sa ila anytime because tikon ikaw miyembro sang armadong kusog sang aton sa nga pungsod anytime ang imong tiil na tunga na mo. It's either sa patio o kon sa ospital o kon makapauli ka man sa inyo yung pamilya. So lato-lato nato na diri ang resulta sang investigation na sang Philippine Air Force kuan daw ang ginatunaan sang pag-crash sining eroplano because nagapatigayon ni sila sang training sang naghugpaas dito sa may humayan sa may province of Bataan. Jesse siya naman nato sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalikan nato na updatean na sining utod nga duha ka mga kamot sa nga tawo nga nasapuan na kahapon dira sa may Purokagay-Kaya Barangay 2 Banwa. Wala pagidadrin sang identity or wala man sang bangkay nga nakita abi sa din man nga parte sa aton sa nga syudad or probinsya nga mahimo amo ning ginutdan sang kamot nga ginabilin kahapon or sa tinalikdan pa man nga gabi dira sa may Purokagay-Kay Barangay 2 sa syudad sang Bacolod. Balikan nato na diri sa aton sa nga palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakasang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas.
Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Tanang time of Viernes 5 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa Palatunturan Bombo Hanay Big Dime. Nagahimo na sa katikang ang Bacolod Police Station na 2 para nga mas mapadali ang pagtumod. Kung sino ang ginotdan sang mga kabot. Ngayon duwang kakabot ginabutangan sang batuan may langka.
kag damay langgaw kag toyo pato kahapon adra sa may ginabutangan sang basura sa mga pumuloyo sa Puro Kagaykay Barangay 2. Kaya so far adra sa Barangay 2 wala pa man sa may na-report halin kahapon nga maginabdak abi or why nakapauli abanang po ng barangay sang Barangay 2 nagapati nga mahimo ini siya dra sa ilang barangay. Pero sa napulo ka mga police station sa diri sa syudad, wala pa man sang may nagpabalater abing family member nga isa ka miyembro sang pamilya nila way nakapahuli alin sang tinalikdan nga adlaw. Kag ano ang motibo sang mga suspetsado sa pag-utod sang kamot sang biktima nga ginabutang nila sa sulodlan sang ice cream, ginsulod sa karton, nga ginbilin na dira sa may basurahan. Mayroon sang nakita nga van sa pinagid diri sa footage sang CCTV camera sang Bacolod Police Station sang Barangay 2 pero doon ibala klaro kay magluwas nga dulom na dolayo na bala sa ginamtangan sang CCTV camera ang ining basurahan nga dira ginabilin ang karton nga mo ni ang ginsudlan sang sulodlan sang ice cream nga may unod nga utod nga kamot sang lalaki. Mambal nato makonklude naton nga tiyan isang lalaki kay base man sa mga features niya banwa mo. Kalayo man nga yan isang babae. Dugang nga sa mga update, i-checkan nato na direkta dira sa Maya Barangay 2. Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, live kita diri subong sa area sang Barangay 2. Kagupod naton diri subong si punong barangay Imelda Bangwanga. Bombo Arlene, kag mag-update kita diri no kung kamusta na bala. May nagpalapit na diri bala sa 22 nga nalista sa papel kag kung may bisang pamilya nga nagpadulog diri nga nadulaan in sila sang himata, Bombo Arlene. So Kap, mayong aga. So ano subong Kap ang update Kap? So lang kagapon ano sa ako ng update sa amon sa mga pulis nga i-crime lab. So wala pa ko within the subong adlaw ma-meet man kami sila para i-update ang ilang investigasyon kung ano to natabo sang ilang ano. So ma-meet kami sang mga concerned person. Subong man. Okay. So ining 22 ni Kap pila na diri ka bilog lalaki? Hindi ko ka ano sang amon niya lista hindi ko ka-idea. Pero so sa paglantaw mo ka, puro tanan lalaki? Puro tanan lalaki. Okay. So ano ni ang matabo ni sa 22 ni Kap? Amo pa lang amon nga istoryan sang council kag aton nga kapulisan. Amo pa na naman istoryan. Iti iba nagapangabuhi naman. Iban wala naman digistar. Kag iba nag-dismiss na sa ilang mga kaso. Kag i-anantaman ang ilang mga opinion. Kasi simple sila nakulbaan man na sila. Sino ng mga pamilya concerned is nakulbaan kina. Yes. So Kap may nagpadulog na diri nga isa sa mga nalista. Oo, ginabakadto ko sila kay siling ko. Isahon ta na lang kamo ka tipon kag istorya. Pero kagapon sang amo na no may information sila nga nabaton nga nalistang ila sini nga mga pangalan. Sige layo nagpadulong na sila. Padulong panawag. Okay. Oo, panawag. Kasubo man igaw na alam mo sila sa subuan ka man ikay may ano man may pagkakulba ba sila. So mo ginaang una nila nga ginahambal sa mo Kap na nakulbaan sila. Oo, ikay ang words may ano bala may atoto nga ikaw bala kung hindi ka mamawag masa rafulon ka. Sana iba niya pag nagbag-o na maginakita ko sila pagpangabuhi nagbag-o na magin. Okay. So ang sa 22 ni Kap ara sa imo siniya nga tukhang before. May ara, may bandala. Okay. Sa subong nga mga rehabilitation, kay niya ginapatigayon nga drug clearing sa mga barangays, may ari diri sa 22 nga gina-rehabilitate. May ari di, may hindi lang git ko. May ari di. Hindi ko ka ano sa ila kay hindi ko sila kakilala sa real wala di sila. Wala. Okay. So, pero, ini sila nadakpan before? Nadakpan ka na dismiss. Panhanded? Ang iban. Ang iba na dismiss, ang iba na acquit. Okay. Ang iba nagparol, natapos naman ang ilang serbisyo. Kag, amo na nagurong ako niyan. Oo. So,
Ano kalabanan nila nga kaso? Anong kalabanan nga kaso, Kap? O kung ano ang ilang nga kaso before? Laban drugs, siguro. Drugs. Okay. Tanange drugs. Tanange na sila, Kap. Ang iban hindi. Ano ang iban? Robbery? Na mga mama. Okay. Bombardier. Pero may aradra sa lista nga wala iya kaso. So, mayroon sa lista nga wala sang kaso. May ara. May ara. Hindi ko hindi ko na ma-identify. Oo, kay usually Kap, mga alias-alias. Alias mga ngalan-ngalan. Oo. Da wala pa kiko kani masyado kika tanaw kay nag-ari pa wala pa med man sa mga sekretarya kay sako pa kami gapon. So kay ti wala pa man isa-isa gid nga wala ang tanan na karon. Oo. Pero mga luras karon Kap ang inyo sini nga pagtipon diri. Wala pa ko pero may naman kami time hindi lang na nato pa ilaw kay hindi na ko gusto pero gusto ko private kapag kami lang anay. Kami lang anay. Concern man sila. Yes. So, Bombardier. Pero may aragi man dara nga patay na no, dara sa list. Sa listahan may napatay naman na dapat. Or ano na sila tanan? Wala. Lang hindi ko wala. Wala. Buhi sa sila yung tanan niya. Kumbaga, ina sila tanan nga Bombardier, na ini sila no, nakagwa na sa prisuhan, kagati ang iban, suno kay Kapti, nagbag-o naman Bombardier. Kalabanan na gida diri is violation isang RA 9165 ang ilang kaso. Yes. Pero ma-confirm ni Kap nga inintanan nga ara sa list taga Barangay Tugid man eh? So, Kap, pa-confirm mo nga ang ara sa list taga Barangay Tugid. Yes. So, Bombardier. Tumandok dira. Oo. Yes, Bombardier, no. Ang na-confirm gid ni Kap nga taga Barangay 2 ini nga mga yara sa listahan kag subong adlaw may ari ini sila sa nga pagtililipon diri Bombo Arlene kag upod yun ni ang mga kapulisan sa pagtipon diri Kap. Oo. Ano nga sa police station? Okay. Bombo Arlene. Oo. Paano ni Kap nahambal kahapon ang iba na diri surrenderer giman sa Tokhang? Okay, so kapano mo nahambal nga iban diri surrenderer sa Tokhang? Yari man surrender isang hindi ka naman. Oo. Yari din. Sa Tokhang. Hindi ko ka nandaday kay hindi ko ka hindi ko ka idea pa. Ay ka lang kay wala pag hindi ko ka Oo. Yes. So Bombardier kay usually no ang mga iban diri nga na-familiarize ni Kap ang may mga alias bala Bombardier pero kay ang nakabutang di mga real names gid nila Kap. Ay mga nila mga nickname. Screen name nila. Mga ngalan nila. Okay. So mga nicknames kalabanan nga nabutang Bombardier no. So that's why nga hindi man ma-confirm gid ni Kap ang sila gid na kag ang quantity ni Kap is taga Barangay 2 no. Confirmed ni Kap nga taga Barangay 2 ini nga mga nalista sa papel Bombardier. Oo, kaya kahapon meron nagkadto dara babaye pero siguro may iban pa gid nga mga babaye ara man dara sa list. Bombardier? May iban pang siguro nga mga babaye kaya nagkadto dara kahapon ara man sa list babaye to Bombo Carl. Yes, Bombardier no. Ti amo na kagapon nakitaan man naton ang ara sa list. So may isa na diri nga nagapadulong kag nagtinaghatag man siya sini nga reaction nga amo na ging kakibot niya kag ti nahadlok man siya Bombardier. Oo. Kaya kuan tawad naton na since nga ilan na involvement Bombo Carl ara gid sa illegal drug trade. So, hindi naman discount sa ngaton nga mga kapolisan ang motibo nga mahimo may kang tanan man gyapon sa illegal nga droga. Yes, so subong Kapti ang ginalantaw gid diri is illegal drugs kid regarding diri sa sapwan. Hindi ta na ma-identify kung illegal drugs nga kung illegal drugs ti wala na tada man ko lang ang investigasyon na wala na. Pero kapira makamusa nga nakuha nga CCTV. Depende wala pa ko sa mga pulis kay ilan na concerned di tanan man bal sila in public ang concern na niya sang pulis sila lang na mga. Okay. So yes Bombardier mo na no pero ang follow lista, up ang lista to nasa station 2 Bombardier ang listahan ato sa station 2 subong may listahan man ang station 2 may listahan man diri si Kap Bombardier oo sang 22
kay halang po na siya warning Bombo Carl dira sa papel nga kung hindi maguntat i-raffle na lang. Oo, naamo na ang nakakut Bombo Arlene o kung nabutang after sang mga pangalan, no? After sang 22 ka mga pangalan naging butang, amo na ang sa dalom nga kung hindi maguntati i-raffle na lang Bombo Arlene. So karon amo na may balon ni naton karon na Bombo Arlene ang final gid kung ano ginang ila sini nga hinunanon with the Cap Bangwanga kaupod sa mga 22 nga na lista kay ipatawag ini sila kagati dira pa na karon mabalaan kung ano ang imuon sa ila Bombo Arlene. Oo, so mayon na kay at least ano man bala ang ila yang hangawa. Oo. Bombo Carl tedo sa ano bala imo yang ngalan aradra sa listahan. Amo gid gani Bombo Arlene no. Kakulba kag kakibot gid ang ila siniya nga na batyagan no. So karon ti baloon man ni naton gibase sa isa no. Da karon sa ila makuan man naton pagid sang reaksyon regarding ni sa pangalan naging sulat sa papel Bombo Arlene. Sige, makuan man nato nagkaroon na payag gini mga ara dara although iba na dara ti gusto nila hingadlan man sila pero sa kahapon nga nagkadto dara ang gini magpahingalan na ginarespeto na naton ang ila kinamatarong. Yes, Bombo Arlene na ginarespeto taman ano ang ila siniya nga kinamatarong kung ini sila hindi magpakilala Bombo Arlene no kay ti inido ka sensitive man gid ini kay ti ara sa listahan gid ang ila siniya nga pangalan Bombo Arlene. So ang meeting ano ni aga or hapon? Subong aga ang inyo sini nga meeting yakap. Subong aga. Yes, Bombo Arlene ti subong aga Bombo Arlene. Di pa ngayon na lang ni naton sa mensahe sikap no. Para sa iya sini nga mga pumuluyo regarding man diri sa nagaluntad nga insidente no kung sa nasapuan nga mga kamot. So kap ano diri imo sini nga mensahe sa imo sini nga pumuluyo ha? Sa liwat atag sa nga kan sino man to nga ano nga nakalisod sa mga pamilya kag sa natabo sini sa amon nga barangay kabay patigaan ta sang Ginoo kang kusog kagabakot nga magatubang sini nga mga problema kay iti ano ni mon accident nga natabo sa amon kaga mismo barangay to ang barangay mabatian mo ara man sa news so ikaw nga barangay kapitan na sila nga ginigugma mo ang barangay kung ano ang naabtan isa masakit man kisa pamatian kag mabatian bala so ako ya wala gid ko ya kalapin kagulang sa pagpaintindi sang akong mga pumuluyo. Amo na Bombo Arlene no. Mabugat man no. Mabugat man para kay Cap Bombo Arlene ini nga hitabo no hayti ari gid diri sa iya sini nga barangay na tabo kagati ang nakalista yari man diri naga tiner hagting iban diri wala naman pero resident ini sila before diri sa barangay 2 Bombo Arlene. Oo. Sige. So i-check ta na karon na sa station na 2. Bombo Carl, salamat gid. Yes, Bombo Arlene, nagikan diri sa Barangay 2, ini si Bombo Carl may defensor para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl may defensor with po ng Barangay Imelda Bangwanga, direkta dara sa Maya Barangay Hall sa Barangay 2. So, ginapatawagan na nila ng masobra sa Viente ka mga individuals nga ngalan nila nakasulat dito sa papel na ginapida diri sa utod nga mga kamot sang lalaki nga nasa puan na kahapon dira sa Maya Puro Kagaykay Barangay 2. Ang isa kahapon nagapadulong na dira sa Maya Barangay Hall kagati okay man lang ato sa iyang hingadlan na banwa ang ining iban na kung gusto nila hindi sila pangingadlan so ginarespeto tama na ang ilang kinamatarong. So sa sining paagi with the meetings sang mga barangay officials upod man na diri ang Bacolod Police Station 2 headed by Police Captain Junito Pastrana as the station commander at least may makuha nga iban pa nga mga impormasyon. Pero kung ibasen naton diri sa ilang record, magluwas nga surrenderer sila sa ginpatuman ng oplantokhang sa Duterte administration. Ang kalabanan na gidadiri nga ara sa listahan may involvement sa illegal drug trade. Iban gani nadakpan na sa drug bypass operation. Pila na katuig na kaligad, mayara sang naka-avail sang plea bargaining agreement, mayara sang under probation,
may nag-avail ginataga na sang parol o kung iba na padara nga mayra kondisyones na mo nga hiluwayon ka because hindi man gina mo na ikabugat ang kaso nga imo ginatubang provided hindi ka na makahimo sang another nga sala. Kaya mo ning kalabanan hindi naman naton sila malipod manigar amo ning records sang barangay 2. Ginabansagan nga dragid ang negosyo sa illegal nga droga pila na kadekadang nakaligad. Hasta subong aminado diri mga barangay official nga bisan pa gani siguro kung ando na ni ang extent sang paglatom sa illegal nga droga sa barangay 2, hindi mo matungkad. Amo na nga pila pa lang ka mga barangay diri sa aton sa syudad sa Bacolod ang gideklarar sa nga Regional Oversight Committee nga cleared na sa illegal nga droga. Ini mga barangay, sila ni ang yara sa downtown area o kung kalabanan dira mga commercial establishments ang nagatilindog, kag jutay lang gidaraya ang mga pumuloyo. Pero ini mga barangay nga kadamo dira malapad ang residential area, medyo mabulubudlay. Hindi lamang medyo para mabudlay para sa mga barangay officials ang magpadeklara na diri nga cleared sila sa illegal nga droga kung matapos na ang evaluation and validation sa Philippine Drug Enforcement Agency, Department of Health, Department of the Interior, and local governments. Kay kadamo gyapon sang mga nagaduso sang illegal nga droga. Kaya di sana dara ang barangay 2. So, kung interpretar naton ang unod to sang ang kaundan sang sulat nga ginbilin sang mga suspects. Siguro magluwas lang niya kung nagalantaw kita pelikula, do kabudlay maghimo sini kung ikaw lang niya isa. So, hindi malipod manigar ang hindi naton sa maliskaw ng possibility base kung kadamo sa mga suspects. Nga may patunda sila nga mensahe. It's either sa sining mga yara dara sa listahan, why kita yan nakabalo, base kung nabilong ka mo sa isa lang ka grupo, or may ginlansi mo na dara o kunano. Because kung kaisa, kung sa mga kamot ni ang for example, dari sa sining biktima, it's either kawatan ini nga ginapatunda sa mga suspetsado nga do hindi nagkidade kami kabalos kay do ka hangkilan gid sini nga kawatan. Ti kung pagkadako pa nila, ti syempre kung may kanakamot, hindi ka nakapangawat. Magluwas lang yan kung perte ka na gidya kasagade, no? Mantas ka na gidya balaya magpangawat o ito mabudlay na kuway kaya kamot. Ang isa man, kung ini may involvement sila sa illegal drug trade because santo sa records sa mga individuals nga nakasulat ng ngalan nila dito sa papel, may ragid sila sa involvement sa illegal drug trade kaya sa ilang nga previous ya nga record. So it's either you belong to one group, base mga ginlansi ka mo na dira, may remit ka mo to, pero wala ninyo ginremit, imbes nga mabaligya ka mo siya boot, awas ang ginbaligya ninyo kung mga nado, nga mga gininto ninyo bala. Kaya man amuning danger kung involved ka sa illegal drug trade, hindi mo mapaktan kung suling imuya nga kontra no? Pila na ka mga tawo ang pinatay diri sa syudad sa Bacolod nga mayara gid sila sang involvement sa illegal nga droga. Diba sa amo na naganing motibo nga ginausoy sa ngaton nga mga otoridad, laban-laban thank you na lang ng kabuhi mo. Sa sulod sang pila na kasunod-sunod nga mga tinuwig halin sang 2020, 2021, 2022, hasta na subong pila na ka mga lalaki, may bandara nga mga babayi man nga pinatay nga kaymuan sa mga riding and tandem suspects. Or siya lang gidyaga na isa perte katanda magtiro. Maka-helmet ka lang yan, di ka na maka-face mask ka lang yan. Budlay na sa aton nga mga otoridad na magtumod kung sino ang suspetsado. Kag kung i-trace ni mo ang ilang nga background, ang ilang nga record, ini sila mayanagid sang kangtanan sa illegal nga droga. Tiniwapaktan kung sino ginagapamatay. It's either mga ginlansi nila to, upod nila yan sa grupo, nga gininto nila, why imbes nga remit nilang kwarta, why nila ginhatag.
Or we just don't know kung ano gid ang nagakatabo. Pero ti sa paroso ni parte ka brutal nga ginhimo sang suspetsado. This is halangpon gid banwa. Amo na sa mga kotoran naton nga involved sa illegal nga droga. Pwede kita makapangabuhi sa legal lang. Sa legal lang. Hindi niyo mapaktan kung sinong kontra ninyo. It's other line sa sulod man mismo sa inyo sa inyong grupo. Amo nang panawagan naton sa mga pamilya. Nakaibalogid ka mo sang hulag sang family members ninyo. Tama ba na siguro ka imposible nga kung ikaw drabe asawa, no? Asawa, iloy ka, amay. Hindi mo mapanilagan ang hulag sang imong bata. Iba na diri mga nagapangawat na hindi makasustain sang bisyo nila eh. So, kung kaysa kumera sang kawatan, ina laban-laban nagasuyop man. Hindi nakasustain sang bisyo niya mo. Aba nang isa sa mga palatandaan kung may family member kang involved sa illegal drugs. Nagasuyop, abi for example, kay once ganing away na inog bakal, laban-laban makagamitan mo sulod sang balay, nagakadula lang mo. Kaya ganabakal nila sang syabo. Abo na ni kalato mang problema na ton sa illegal drugs, no? Samtang nga mayara sang supply nga nagasulod, mayara gid sa mga nagagamit. Isa lang man ang dapat nga obrahon sa nga ng gobyerno eh. Supply ang punggan, supply gid ang tapnaon. Because bisan ano mo pa ka drug bypass operation, bisan kinilo pa na yang madakpan sa nga nga mga otoridad. Basta nga mayara sang supply nga nagasulod, sige ganay gyapon nga ton sa nga problema. Sa kung sino man ang dinotdan sa nga kamot, ginulat-ulat naton kung mayara sang lawas, way manaya siling niya nga ginapangabay, tagad nga patay na ni siya, pero tiyan mo ganayang kamatoran eh. Sa mga nagkalatabo dari, nga mayara sang tawo, nga ginotdan sang body part or body parts, pagkasunod nga mga inadlaw, mayara gidya bangkay or lawas niya gid, nga masapwan, nga isugpon na lang sa ngaton nga mga otoridad. May mga ginotdan sang ulo diri nagligay. Sus, abo ni ka brutal ang mga nagahimo sang sini, no? So ginatugyan na ni naton sa aton nga mga otoridad dira sa Bacolod Police Station 2 kung magwa tong resulta sang fingerprint ay kagin padalan na to nila ang kamot sa crime laboratory. 48 minutos sa nakaligad sa nang sa 8 sa aga. Pagbalikan naton, maginakaupod ta ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees sa mga empleyado sa gobyerno. Aprobado na sa second reading sa manubo nga panalgan sang Kongreso ang hagna nga magapanubo sang optional retirement age sa 56 from 60. Kaya temo ba nang isa sa ginalauman sang tanan because kung sa bagay, kung nakatipo ng ka na, no, naka-invest ka na, mas bayo ka mag-retire nga mapagsik ka pa. Hindi nga mag-retiro ka na rada. So, ugod-ugod ka pa bala. At least ma-enjoy mo man ang mga perks sang imo nga pag-retire. Istoryanta sa walik sang Bumuhanay Big Time. Narito ang 1 million Grand Draw Prize Winner! Do sa indigid ako, makapati nga ako ang nagdaog sang 1 million peso sa Grand Draw, sang 1 to panalo promo, sang Bombo Radio, kag Star FM. Nagapalanguro gid ang akong kalawasan matapos mahibaluan ko nga ang akong entry ang maswerte nga nagabutan. Dako gid ini nga bulig sa akong pamilya, bangod ang portion sini ang paggagamiton ko sa pag-obra sang among balay. Madamo gid nga salamat sa tanan nga mga sponsor. Salamat man sa Bombo Radio kag Star FM sa promo nga wala sang hukos-pokos. Ako si Pani Palsario sang Barangay Matangkong, Sigma Capiz. Tagdaog sang 1 milyon pesos bilang Grand Draw winner sang 1 to panalo promo sang Bombo Radio kag Star FM. Basta Radio Bombo!
Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat, ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity, amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pag-atubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene
hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa Standard time, 5 minutos sa nabilin dantes ang alasan weather saga. Pabalik na sa aton sa pagpangalaga na dri sa palatunturan na Bombo Hanay Big Time. Sa mga empleyado sa gobyerno ang hagna nga nagaduso nga ipanubuon or panubuon na banwa sa 56 ang optional retirement age ang aprobado na sa manubo nga panalgan sa Kongreso pero sa second reading. O galing kon pasar na ni siya sa maya second reading kalabanan nati for formality naman lang na. Ang third reading kay once nga ini siya nakalampuwas na sa ikaduhang pagbasa, meaning na deliberate na siya sang mga miyembro sang House of Representatives. Kahapon, Miyerkules, ginaprobahan sang lower house sa second reading ang hagna nga nagapanubo sang optional retirement age para sa mga workers sa gobyerno from 60 to 56 years old. Kaya tekon na sa bagay ang mandatory retirement age para sa mga uniform personnel sa ato na gobyerno is 56. Kung ini gani ang matigayon, mayara man sa mga nagakalipay, kaya silingan nila, at least makaretire na gaman ako. Optional man lang ini, banwa, kaya ang panindugan man niya sang iban, hindi ko na pagulaton niya nga daw medyo karamo na ko yung mga ginabatyag nga balatian. Kati, amo gaman ang realidad mo, no? Kung kita nag-edad na nagatuluhaw ng mga masakit, kag ma-enjoy mo na. Especially kung naka-invest ka na bala, you have prepared for your retirement. Hindi nga ulan to mapatungin mo yung retirement benefits antes ka magbatindog sa balay or magtukod abidra sa negosyo bilang preparasyon sa imong pag-edad na medyo late na siya siguro. So, kung maka-invest man nga kita samtang bata pa kita, 30s, amo gina ang best time for investment. Kaya kung retired ka na, ang imo binadra naglampsam ka, for example, sa imo pension, sa sulod sang 5 katuig, sa sulod sang 5 katuig, wala ka man niya sang income. Kahapon, ginaprobahan sang manubo nga panalgan sang Kongreso, pinaagi sa Viva Voce o kon voice vote, ang House Bill 206. Kaya sa piyak kalinyang presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees, Mr. Rinelo Lastiere, live kita sir sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Bombo Erlin, good morning. Subuman sa mga pagdatag palamati sa Bombo Radio kasi mga programa kag sa bugos per sa tagpangabudlay sa Kapitolyo Provincial. Nagakomporme ka mo diri sir sa sining nga ginaduso nga hagna nga panubuon ang optional retirement age para sa mga empleyado sa gobyerno from 60 to 56 years old, Sir Lastiere. Overly, no, isa ini ka matahuman nga lihok para iya sa nasanto man sa ilang plano sa pag-retire Overly. Nagambal ako nga nasanto sa plano because we have to consider the coverage number of service under GSIS, that is 15 years, in order for an employee to avail of retirement benefits. So, ato niya bumuarli nga ginatanaw dire, may mga empleyado kaya nga timprano, kaya serbisyo sa gobyerno na comply na nila, no, compliance na sila sa required number of years by the government service insurance system. So, covered na sila bumuarli. Now, about those wala pa yan humbo early, no? They have not yet complied with the 15 years. Medyo alang-alang sila bumbo early, no? Okay. And nakataw mo gina sa discuss bumbo early, no? Who said it all? It's a matter of preparedness. So kung nakapreparar ka na yan, na-comply mo na 15 years coverage ng
retirement benefits under GSIS, mas tahong man mo no, earlier maka-enjoy ka na sa imong pinangabunayan. Oo. Bali sir, kung nagka 15 years ka nang hulog sir, no? Mayara ka na ba to nun? Pero hulaton mo gini mag 60. Ano gani sir? Yes, Bumberly, no? The requirement of the GSIS law is you must have served for 15 years and ang optional ka nga 60. So even though naka-serve ka na for 15 years, kung why ka pa nakalabot sa optional retirement age of 60, muna sa ang present law natin Bumberly is 60. So if ma-approve ang 56 optional, if you are already qualified and served for 15 years for hulog sa GSIS, and you reach the age of 56, pwede ka optional pension ka na yun na Bumberly. Pero sir, ang inyong pension gani sir is dependent kung ano man kalawig ang imuhulog? Ano gani sir? Yes, Bumberly, no? Ang atong dira nga factor is aside from compliance with the 15-year service, ang bapikto sa amount ng imong pension is kung pila ang imong sweldo at the time na nag-retire ka, Bumberly. Oo. Pero sir, pwede ka mo hindi pwede maka-retire kung wala ka pa naka 60, no, sa subong? Yes, Bumberly, because the optional retirement is 60 and the mandatory is 65. So kung ma-change ang law, Bumberly, making it 56 ang optional naton, basta naka-comply ka lang niya sa 15 years of service sa GSIS, kag mag-56 ka, pwede ka na yun na-file for retirement, Bumberly. So kung din siya, sir, ang mapasar, mayara na yasang option kay di pa man siya, sir, for 4 years ang mabuhin mo. Tingin ba nabi ang ilaman niya nga prinsipyo, i-enjoy nila kahit kung sa bagay ang aton balang life span. Magidad ka subong 70, sir, do na medyo maluya nagawa, no? Di ko mag-retire ka 65, 5 years na lang, sir, ang imong pag-enjoy. Yes, Bumberly, no? Kaya yung lifestyle sa Bumberly, na inagid man niya ang lifestyle sa aton niya henerasyon. O ganubo ang aton lifespan, ganubo. So, ang enjoyment sa aton pinabulayan, di maka-pension ka, ang 5 years Bumberly, kulang pa na gani. Ito sa guro ga, ugod, pero damo ka masakit na ang imong pension. Igo mo lang ibakal vitamins kag maintenance mo sa high blood mo. Correct. Sa imuda ng mga ginabatkag Bumberly. So sir, kung ini siya mapasar abe, at the age of 56, pwede ka na maka-retire and you can receive na, sir, no, sang pension. Yes, Bumberly, automatic na siya, Bumberly, no? May same na sa gyapon ng aton sa GSIS. So if the optional retirement age will be 56, pwede kaya ka-file retirement mo automatic pension. So pagka pension agad. Pwede ka man dahil Bumberly, makalamsam ka for 5 years. So depende sa status ang imo man nga health, Bumberly, no? May mga sa aton iyang pag-observe, may mga empleyado nga nag-retire, nag-automatic pension, pero kabalo na sila nga may nabatkag na blasla Bumberly. Kaya kung mag-automatic pension ka, may 18 months kang regalo. That is 18 months pension. Okay. Na regalo na sa imo, Bumberly. Yatag sa imo. Pero kung mag 5-year lump sum ka, wala sang 18 months. Di kung matag mo, daw hindi na po siguro maka 5 years ni. Kasi sa second year, kasi kung naisip ko, 5-year lump sum ka na lang. Para ma-enjoy mo ka lang. Kung sa bagay, sir. Kung sa bagay, sir, mo gaman ang ganahimo sang iba, especially kung may mga balatian sila bala, no? Kahit hindi ta mapaktan, hindi man kita magbato dari sa kalibutan, samtang nga ma-enjoy pa to nila ang ilang nga mabaton nga labsam gina-avail nila. Because hindi mo mapaktan base sa sulod sang 5 years nga na, hasta ka lang dira kutob. Yes, Bumberly, no? May mga upod kita dari sa Kapitolyo, nag-automatic pension. After 1 year, napatay. Siling nila kung nag-lump sum sa 5 years, dako pang enjoy, basi siguro na
na buligan niya papalaba-laba ang iya kabuhi. Ito may gastuhon sa bomboarding, no? Correct. Sa iya katigunan. Oo. Still there is, sir, the average retirement age will be 62 years old. So, ang inyong mandato, ang inyong optional is 56 and then ma-retire ka na dapat at the age of 62. Iban, sir, amo gaman na gina-avail nila kay matisuling. Lagaw-lagaw ta na lang nga ito, hindi natin magpa-stress. Yes, bomboarding, no? Ang retirement, bomboarding, is a very relative term. Kaya may ara bomboarding nga unaanag kaya das sobrahanay. Correct. You find yourself useful. Maski may edad ka na yung bomboarding, if your mind is still functioning, your body is still functioning well, no kaluya na hindi mo bla magamit ang imo timpo. Para ka lang sa balay mo, mamaguhan ka sa nga imo ba lang usual nga ginagawi. So, sako ka permi sa opisina mo, aga kapag bugtaw, you will have that change in your lifestyle. Correct. So, ang ibang galuya, bomboarding, galuya. Amogin? Wala na sila obra ko, no? So, high blood, sir, kung hindi bala maka-exercise? Yes, bomboarding, kasi may ara bomboarding, no? Maski, in example na natin, si Governor Lito Coscolwela, no? Is 70 plus. O kita natin si former Governor Lito, still contribute pa siya gyapon man sa iya nga kapasidad sa gobyerno, no? Correct. Pagsik, no? That's why retirement is not a matter of age. It's really the capacity na pwede pa tayo mapuslanon pa ang aton nga contribution sa panghimanuwa sa sosyedad sa aton Sekretaryo Bomboarlin. It's just all technicalities naman niya when it comes to availment of benefit. Sir, ini siya subjective manigyapon, sir, ya sa empleyado. Kung preparado ka na ya, pag edad mo niya 56, musimante ma-enjoy na lang ko yan sa nga niya kabuhi. At least this is favorable for those workers. Pero kung daw alang-alang ka pa, you're still saving for your retirement days, mahulat sila, away gilid na sir na specify pa kung ano ang inyong mandatory retirement age. So siguro 65 man gyapon. Yes, bomboarding na yung sakto gidang imo ginamban. So, ang aton gina-encourage kami sa aton iya mga utod tagpangabudlay is for you to have a plan o may plano ka na sa imo nga pagpangabuhi mong boarding. Dapat may direction ka na kung din ka na padulong and it's always the preparation that counts. So, ang aton mga kautang nga ginamat-amat na bad-bad, no? Pagkatun sa retirement, so that kabulong ka mong boarding, ibuhin man natin na sa GSIS, mo mag-retire ka mo. Tanda mo ang utang mo sa GSIS. Pag retire mo, wala ka man kwaon. Wala ka kwaon. Pila gani? Kasubo man lang. Sir, pila gani ang inyo maximum loan, sir? Bomboarding, subong yan GSIS. Kaya pag gusto yan, katakbo-takbo, isang pwede mo yan malong. Depende sa sweldo mo bomboarding. So, ang iban, pwede gani ka loan tag 1 million. 1 million. So, kung may bilin dira, sir, sa utang mo, na nag-retire ka na, buhin mala na sa imo nga pension? Ano man? Yeah, may bomboarding option. May clip card club na sila na ginatawag ng GSIS. So, clip is choice of loan installment program. Okay. So may mga ara na sila bomboarding option patanaw sa imo. Ari amo na bing utang mo amat-amaton pa lang ni buwin kung so isa imo man gyapon option bomboarding no sa employee. Kung anong system ang imo iyang i-adapt. But most practical na gidya bomboarding is tanaw naton kung ano lang nagakabagay sa aton nga personal nga pagpili bomboarding kung mapabor bala sa aton ang sistema ay kaintangan bomboarding sa impiyado sa naisari. Dapat hindi part na isang kabuhi sa impiyado ma-retire ka. Kung hindi ka ma-retire, mapatay ka sa within your service. Correct, sir. At matahalin ka
or wala kita kabalo. But as part of the employees life cycle sa pag-impiyo ya bumorlin, isa man na sa preparahan sa kada pang-bilay nga mag-abot ila nga timpo at may mga faktor na kita hindi kita na makibot lang sa ato lead credit, ubos ka na monetize o takwaon sa probinsya. Correct. Why na ka lead credit? Yung terminal data, wala. May katabuton. Ay, sir, kay convertible to cash na galing inyo, no? Nga leave? Yes, Bomborlin. Daw parehas na nag-invest ikaw kay kung gadako ang sildo mo, gadako man ang value sa lead credit mo, Bomborlin mo. So, kung lapit ka na lang mag-retire, kadako-dakoon mo man mo ang libre desk, kaya ang terminal leave pay mo, nurilan man ako na naman ang utang mo din sa probinsya, liability. Hindi naman kaluas. Oo. So, mayo ni Goro, sir, mag-edad ka 50, wala ka nagid utang. I-free mo na gid ang imong kaugalingon sa utang. Or, sa earlier nga tinuig, the better, pagid, sir. Overall, is a matter of planning, no? Pag habit, you must have a habit. Correct. Na hindi advantage tapon pagpangabuhi. Kaya mo malang na bombarding, hindi sa kung may gawin kita nga daw pawara, kasubong, wala gasto, wala kita saving. Tapos may ara bombarding, no? Just like my relatives na nagamba sila nga ang una pamata puno ang banila tanawag daw kay responsable una pamata puti sa uli Bomborlin advantiya gali sila kung bata nila nag-graduate ka timpano may pasanay nag-ugod-ugod siling nila sila ngayon sila karita mga bata nila mga doktor na mga engineer na atong ulihi Bomborlin nagamba nga tigaplano ay ang nagwa nagkuan sa disadvantage pa sa iya. Ugod na kadali sa mag-retire. Gabayad pa sa tuition fee. Oo, correct. Yung mga bata, yung sila pala yung pang-graduate. So, tanaw, it's all of planning Bomborlin na. Sa pagpangabuhi, pagplano. Kita gid sir nagatimbon sang kabuhi tamo. Yes, Bomborlin, no? Pagpanalakayon kuno sa pagpangabuhi, halungan mo imo kaugalingon, bantayan mo kaugalingon mo, bantayan mo man ang masugata mo, mga panggilid mo. Correct. Basi sila ang nabugo na mapapauntat na sa imo mga ambisyon kag masulhay ni mo pag panalakayon lang sa pagabuhi diri sa kalibutan Bomborlin. Sir, to wrap it up, ang ining hagna kon maaprubahan abi, and it will be signed into law. Abo ni ginahulat sa mga preparado na ya. Pero kung hindi ka pa ya prepared, may option ka man ya, kasi wala ka man ya ginamanduan to retire at an early age. Yes, Bomborlin, no? Sakto gid mo ginamban. It's all individual preparation na Bomborlin. Kasi kada isa may hilway man niya sa pag-determine kung diin saya malipay, kung ano katada niya sa pagpangabuhi, aplikado sa iya mga pamilya, kabataan. So, depende gyapon sa tao, Bomborlin, sa pagpili kung ano ang mas maayo sa iya nga plastada, Bomborlin. With this, Sir Rinero Lastiera, salamat gid sir sa time ni mo diri sa Bamaradio Bacolod. Dasaliwat mayong aga. May aga man Bomborlin kag mabuhay at pangabudlay po Kapitolyo Provincial. Maraming salamat sa Presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees, Mr. Rinero Lastiere. Sa ringan ni Sir Ferdinand Galila, Bomborlin, dari sa Canada, 55 years old ang early retirement. Hopefully, ma-impose man na sa Pilipinas ang 56 years old. Tapos, enjoy life to the fullest. Tsakto gid na, no? Kung preparado ka na sa imoyang pag-retire, anytime basta nalabot mo na ang 15 years of service nga nakahulog ikaw sa GSIS, pwede ka na gidya makaretiro. Ang iba na ang wrong sometimes ang wrong planning sa kanto sa mga kotoran kagang wrong nga prinsipyo tabala nga hulaton mo anay ang pag-retire mo antes ikaw makapatindog sang balay, for example.
Iba na dira naga-lump sum sang ilang pension for 5 years. And then mo itong ipatindog sang balay. Kay why pa nag-invest samtang temprano pa. Dira mo makita na ang desbentaha because sa sulod sang 5 years nga nag-avail ka sang lump sum. Why ka na sang incomes? Magluwas lang gid kung ikaw ang naganegosyo. For example, mayra ka pa sang kuan sang imo nga kinahanglan doon. Galastuhon mo sa daily mo nga pagpangabuhi samtang wala ka sa may ginabaton nga pension. Imagine mo 5 years nga wala ka income. Subong gani makabisen kita isa, duha kadlaw ano ka na, no? Hindi ka bala maributay nga wala ka sang trabaho. Gamo na mag-apekto sa imo yang sweldo. Nga nagabaton ka pa na gani sang salary every 15 years. Ano pa giday every 15 days? Ano pa gidayhan kung wala ka sang sweldo for 5 years, wala ka man sang kwarta sa bangko. So, samtang temprano pa, planuhan gid nato ang aton nga kabuhi because kita nagatimbon sang kabuhi ta. Ang iban is naka-prepare because mayara sila sang hustong pag-budget sang income nila. Because regardless ano kadako ang imo nga income kada bulan, kung hindi ka man kabalo mag-budget, why man pareho ka man gyapon sa gamay ang sweldo. So, samtang nagadako ang aton income, ang gina-advise sa mga financial advisors, mas nagadako dapat ang aton savings. Sang magdako ang aton nga gasto. Because kung na kaysa, kung dako ng imong income, no? Doon na ka sa liga ka ba, ay, travel talang yan danay, Ang imong nga prinsipyo, bala yung mag-travel ka to gather more memories nga hindi mo na yan mapabalik. Yes, that is correct. Pero, kung nag-travel kita nga why man lang nato na planuhan sa gusto, gin-travel mo, ang gingasto mo dira is inutanggan mo man lang, that is not a memorable travel. So, kung may makatipati kayo, malang kita do delayed gratification naman ang siling sa mga financial advisors We need sometimes, all the time, kinanglan naton sang delayed gratification. Hindi nga sila nga may kwarta ko subong ibakal ko ni nanay de largobla, ibakal ko ni nanay sapatos, ibakal ko ni nanay kung ano-ano na dara. Nga mayara pa man kita. Pero matipid ka, matipon ka, dason baklon mo siya in cash. Mas why ka na ya panumdumon? O nag-travel ka abe, nga ginsavean mo gid bala. Gintipunan mo gid na siya for pila ka years, so nag-travel ka for 1 week abe. For example, magmahal abe ka tama mag-travel mo, no? Ang hotel mo dito nga tinira, ng pagkaon, taran-taran nga gasto mo dako. So, hindi ka magbalik kalin sa imo travel, sa imo bakasyon, nga nagpanumdum ka, kung din ka naman makuha sa imo galastuhon, samtang nga naghahulat ka sang sweldo. Kay kasakit, no? Hindi mo man siling nga, may hanurawon kung gito nga ako niya nga travel, ya kay karami gito sa nga mo nga ginkantuan. Pero ang realidad, inutangan mo malang itong gin-travel mo. So, why na siya gina-advise sa mga financial advisors? So, base, mas may maplanuhan tagad nga ito niyang kabuhi, we can purchase a house samtang temprano pa. Kahit kung hindi mo maplanuhan, may edad-edad ka na, amo pa na pagbakal mo sang balay or may hulog ka na kaabi, ang mga bangko subong low ang ilang approval rate to those nga nagaedad sang 50 or 40 plus. Mas taas ang ilang approval rate to those nga nagahulam o nagautang 25 pasaka. Kay samtang nagatrabaho siya, mabayaran niya ang iyang housing loan mo. Pero syempre kung may edad-edad ka na, ang kabuhi, tangandaan, hindi tayo mapagtan na kung nakaysa, kay edad ka subong 60, nag-ugod-ugod ka na, no? Nag-ugod-ugod ka na. So, with proper planning is equal to proper execution lang sa ato ng kabuhi. Kung naka-prepared ka na, naka-preparar ka na yan dara, ma-enjoy mo na ang imo yung pag-retire. Kaya kung sa bagay, kung nag-edad ka na,
balik-balik ka sa ospital, damo maintenance, damo bulong, hindi mo na ma-enjoy ang imo retirement benefits. Magluwas na niyo ko na preparahan mo. Ang ini nga bank account ko ni para lanin sa ako niya nga pag-retire. Ibakal ko ni mga maintenance ni kay ubos ng imo yung energy mo. Pero samtang nga bata ka pa, kung ubos mong imo energy, at least pag hinunod mo na sa kalibutan, meron ka sang gamiton. 20 minutos sa nakaligada sa Tanangalason, Webes sa aga. Pagbalikan nato na, ini masubong balita. Ang isa ka utod nato na versus Filipino worker dito sa Kuwait. Ang nasapuan nga pataya sa desyerto. Isa subong sa plano sa ato na gobyerno to review ang ining agreement between Philippine and Kuwaiti government. Parang masiguro gid bala ang kaluwasan kag ang okay nga kayamtangan sa ngaton nga mga kotoran nga mga Pilipino. Kaya hindi kada base ni malikawan, mayara gid sa mga employer nga sos puwerte ka pintas. Istoryahan natin sa magbalik sang Bombohanay Big Time. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sa Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga
tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose ang isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, maggamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Standard Time, 29 minutos sa nakaligad sa taknang alasan weather saga. Pabalik na sa atin sa nga pagpangalaga diri sa palatunturan na Bombo Hanay Big Time. Kasunod sang makasilid ni nga natabo sa sining utod naton. Tarantaya 5 anyos sang overseas sa Filipino worker dito sa Kuwait, Banwa. Nasa puwan nga wala na sang kabuhi sa desyerto, sinunog pa ang iyang lawas. Ginpahayag sang Department of Migrant Workers nga magpatigayon sang review sa sining labor agreement sa tungga sang Pilipinas kag sang Kuwait para mas masiguro ang welfare kag masecure ang overseas Filipino workers nga nagatrabaho sa nasambit nga pungsod. Madamdaman naton sa tuig 2018 sa idalom sang administrasyon ni former President Rodrigo Duterte, mayara sang agreement sa tunga sang Philippine and Kuwaiti government nga nagasiguro mayara sang kinabatarong ang mga Pilipino nga ato dito dapat ini siya ang masunod. Kalakip sinidiri ang ilang kinamatarong, ang ilang passport kag mobile phone, hindi pag-ikumpiskar sang ilang mga employers. Kaysang una, wala sa ilang posesyon ang ilang passport, wala man sa ila ang ila nga cellphone banwa. Amo na nga kon mayara sang hindi maayo nga nagakatabo sa ila, wala sang ideya ang ilang mga pamilya diri sa Pilipinas kay wala sila sang communication sa ilang mga family members nga nabilin diri sa Pilipinas. Ang nasambit nga agreement ang nadihon. Kasunod sang pagban sang gobyerno sang Pilipinas sang deployment sang mga workers sa Kuwait, sang nakita sa freezer sang iyang employer ang lawas sang Filipino domestic worker nga si Joanna De Mafilis atong taga Iloilo bala sang tuig 2018. However, Enero tuig 2020, isa naman ka Pinoy or Pinay ang pinatay sa Kuwait, si Jeneline Padernal Villavende. Nagduso sa ato na gobyerno nga magpatuman sa deployment o deployment ban dito sa Kuwait, pero ginbatak man siya, ginlift. Pagka Pebrero tuig 2020, kay mayara sang kaso nga ginpasaka batok sa iya nga mga employer. Sukat naman subong Enero man gyapon. Isa ka Pinay, ginakasubo naton ang pagkapatay ni Julie B. Ranara. Ginsunog ang yasa ning lawas, haboy sa disyerto, kag nakita sang nagligad nga weekend. Isa dari sa mga nagagwa banwa, siya ginimuslan sang bata man mismo sang iyang employer. Amo ni nga nagagwa nga ining si Ranara ang nagabusong. Nagabusong sang pila ka bulan ang ginawangal sang iya sining pamilya ang hustisya para sa iya kay perte ka brutal ang ining pagkapatay sang nasambit nga 35 years old nga OFW. Gilayon nga nagpadulong si Migrant Worker Secretary Susan Toots Ople, nag-reach out, nagwisita sa pamilya niya sa Metro Manila, kag siya ang nagpromisa nga magahatag sang suporta nga kinahanglanon. Ang Department of Migrant Workers nagpanawagan sa otoridad sa Kuwait nga dapat mayara gid sang early resolution sang kaso kag pasabton ang ining perpetrator. Because sa nasiling na naton, hindi ini siya una nga kahigayonan nga mayara sang OFW nga biktima sang pagpangabuso
o kon pinatay samtang nga nagatrabaho dito sa Kuwait. May laman na gani nagligad kay mayara sang nakasurvive sa rape. Ining si Marisa. Pero sa ano balay na yang nga trauma. Ang imo nga batyagon kung ikaw ang gintingwaan nga himuslan sang imo nga employer. Ang isa na dali sa concern sa katon nga mga kauturan nga mga domestic workers, domestic or household service workers dito sa Kuwait, okay man lang nituod nga mayara sang kasugtanan. Ang problema lang dara, amo ni ang implementasyon. Kadamo na sa mga kasugtanan, may mga memorandum of agreement, may mga pinirmahan na gadyagani. Nga dapat amo ning ipatuman sang gobyerno sang Kuwait, ang mga employers, amo ni ang ila sini nga pagasundon. Or hindi na kami magpadala dara sang tawo. O galing, hindi ba naton sini mabasol mga kotoran naton nga mga nagatrabaho sa rawasang pungsod? Ginahimo ni nila para sa ilang pamilya. Nagapangamuyo nga okay lang gigkuntan ang ila sini nga employer. Pero hindi man malikawan nga bayara sa mga Pinay nga ang ginatupan nila o natupan nila nga employer ang wala sang pertig dya kapintas. Wala sang kaluoy. Kung kaysa gakagutman sila. Ginasaputi sila sa ilang mga employers. Iba na dara, nagakalugusan pa. Ti pero sang kaning kay Ranara. Nagabusong. Kay ginapahayag nga ti siya ang ginimuslan sang iyang, sang bata, sang iyang employer. May lang ganun isubong kay nadakpan. Pero kung hindi, abi ano kadugay ang pag-agom nila sang hustisya sa ilaya nga dadangatan. Ang masubo, pinatay siya, ginsunog, and ginbilin sa disyerto. Yara sa piyakalin niya nga ito sa nga bombo correspondent na nagikan na sa Kuwait para nga makapabutyag man na sa nga ilang nabatyagan na banwa. Kagano gindala uman nila because ang Department of Migrant Workers wala sang plano nga magpatuman sang deployment ban. Bombo correspondent Jove Guangco Villamarin yara sa piyakalin niya. Live kita ma'am sa Bomba Radio Bacolod. Dapod mo si Bombo Erlin mayong aga sa imo. Hello Bombo Erlin. Good morning. Good morning, ma'am. Ano oras gani? Ano oras gani subong dira, ma'am? 4:37 na Bombo Erlin. Okay. Abanse gali. Salamat sa sa 5 hours, ma'am, no? Kakugtaw ko lang ginalipat ko mag-alarm. Oha. Sige lang, ma'am. Ma'am, salamat agad sa pag-atagan mo sang time adre sa amon subong nga aga. By the way, anong reaksyon na nimo sang nabalitaan mo nga pinatay naman na dira isa ka Pinay, ginasunog pa ka ginabilin sa disyerto ang iyang bangkay sang weekend na sa Puan? Hey, dihamak man ang amon diri nga nga kasubo tungod sa natabo sa isa namin kabayan. Bilang siyempre ng pareho man kami nga nag-aobra sa palay. Dihamak ang amon nga kasubo ng nabalitaan ko gani ang amon nga. Siyempre, kalisod, amo namin natangko ng sa kay Kedusi, diamak amon ng Pila na ba nabi, ma'am, katuwig mo, no? Halin sang manareport dara ang ulihi abi na dira atong nakasurvive sa rape. Dason si Villa Vendeng pinatay man na sang iyang employer. Anong latest nga mga nagagwadra sa report, ma'am, sa inyo? Ang latest na ano ko ang kagapon namangkot ako sa isa sa pamilya niya.
kung puli ang bangkay sa sa Pilipinas namangkot ako isa sa pamilya ya nag-reply sa akon nya oo na. Tapos pero una ako nakabalo nga ipuli ang bangkay ipuli ang bangkay sa Pilipinas. Oo. And then pagka may nag-post man sa sa Facebook man dire isa man ka dire sa Koy muna siling ko gano'n ay nauna ko kabalo sila yung pamilya nag sa akin ang latest na pa na ginahulat pa ang official report yun. Kung bala ang pwede nga ikaso sa sa naghimo sa iya. Oo. Ang amon di galit na nga ginasinggit. Siyempre, lang kami, quiet lang dito kami dire kay siyempre lang. Lang, justisya para sa iya. Oo. Nagabusong pa ni siya gali, ma'am, no? Maybe because kay gina-rape siya sang bata, sang iya employer? Nga 17 anyos. Oo. Naano ko ng tatlo na punong kapulan ang ginapusong mo lapat na. So kag bombarde ng hindi pa man kami makaano kung mga update lagi kay ginahulat pa naman ang official report sang di tawag sang pinakataasan pala kung gid ang ipatong nga parusa para sa sa bali ni pa na-conclude subong, ma'am, no? Kung ang ginabusong niya, bata sang iya nga amo. Hindi confirm naman. Kung Berlin. Confirm naman kay oo. Kay na mong na pala doon. Ang tawag ka? Na mga iyagid man sa 17 years old. Oo. Kaya tayo sino maraming tataya sina kay dugay na siya nakahalindri sa aton? Oo, sang naghalinda si Kabayan. Sa Galas Piñas na sa namon. Oo. Sa Galas Piñas sila. Mula nang sa Kabalo kundi sa probinsya. Sa Galas Piñas lagi ang mga pamilya siya. Muna. So sa naghalin si Miss si Jollibee sang July 2022. Okay. Pag-ulang gid. Wala pa sa 1 year. Oo. So, tiya gini sang sang ya employer pero mayo lang gani ma'am kay nadakpan na ang bata sang employer. Oo. Nadakpan na. Walang ng Friday to na Friday na na istorya pa ni na istorya pa ang iyang pamilya. Oo. Istorya pa ang pamilya na tapos doga sa balaga sa iyang pamilya nga mo nagapanugid ba siya gali ma'am nga ginaabuso siya? Kuno nga bata sa amo yan. Oo. Ang gapanugid sa amo na sa bala ng may pagka ang bata sa amo ya ginamaltrato siya mga tapos kundi Friday, Saturday wala na sa pamilya. Wala na nila na contact ng Saturday. Wala na nila na contact 24 oras na nga. Pero ang
Friday, basta nagtawag ang amo niya sa ahensya nga amo na ang ilang kabuli. Okay. Naglagyo sa kado, naglagyo. No? Pagka Domingo, oo. Pero nagtawag pa ang ahensya sa Pulo. Sa Pulo, ang agency nagtawag sa Pulo, ang amo namin nagpalagyo ko na si Pero ma'am, ang nagsunog sa iya, amo ba ang bata sa employer? Napalitaan ng may napatay. Patay sa desierto. Kasi may bangkay na nasunog. Sunog na bangkay. Oo. So, hindi pa ni subong ma-establish kung sino nagsunog? Ano mo, Berlin? Hindi pa ma-establish, ma'am, no? Kung ang nagsunog, amo man tong suspect. Hindi pa. Kaya ginaano pa ang kaso. Ongoing pa ang kaso. Ginaano pa nila. Ang official ginaano pa nila. Pero nabalaan ko siya tungod sa kundi di ba sunog ang bangkay. Nabalaan na kung sino ang bangkay. Tungod lang sa delivery. O di ko nabalaan nga ang bangkay ng Pilipina. Oo. Bali ma'am, wala man siya sila nga nabatok gid siya. Ay, hindi lang sa Bumbo Erlen kung gid ang natuon sa tabo. Oo. Pero siguro may mga identification cards man na sa iya. Amo to nga natumod nila dayon ma'am ang iya nga ngalan. Oo, amo to. Na sa Pulo o sa embassy. Oo. Nga amo may nag-run away ang atong nga embassy diri. Sila alert man sila kapag okay. Wala man sila gapabay. Oo. Sige. Ma'am Jove, this time maayo lang ko sa imo Tagalog kita para nga watian sa ngaton nga national government. Pabor po ba kayo na dapat magpapatupad ng deployment ban yung gobyerno ng Pilipinas sa Kuwait kasunod po nitong pagkamatay ni Julie B? Para sa ako Linggo early para po sa yan. Mas maganda po na iba na kahit nang iban muna po, stop muna kapag dito ng mga worker. Yan sana yung hinihiling namin. Para naman, di ba, ang mga dito, hindi na madagdagan yung mga pangyayari na nangyari dito. Okay. Sa ngayon, kasi ilang tao na po ang nangyayari na kapwa ko po worker dito sa loob ng bahay niya na nangyari ang ganito. Kasi ma'am, siguro mga 5 na yata. Opo. Na-stop mo na yung pagpapadala. Stop mo na po. Kahit na 2 taon or something mga gano'n. Stop na po muna ang pagpapadala. Kasi po, meron naman pong agreement sa sa pagitan ng Pilipinas at Kuwait. Pero sa tingin niyo po ba ito ay sinusunod ng mga employers dyan sa Kuwait? Hello, ma'am. Bumbo Erling, hindi ko po marinig. Opo, hindi ko po marinig. Oo.
Kasi po meron naman pong agreement way back 2018 sa pagitan po ng gobyerno ng Pilipinas at ng Kuwait. Pero sa tingin niyo po ba sinusunod ito ng karamihan ng mga employers dyan? Kasi karamihan po kasi dito, hindi naman po kasi lahat, hindi naman bumuor din lahat ay masasama ang mga amo dito. Hindi naman. Mas maiki po na pagsamantala, nanawagan ko. Lalo na po sa ating DMW, sa ating Department of Media Workers. Nawagan po ako na sana po ma'am sa atin po, kay Ma'am Susan Oakley po. Yan, sa DMW, nanawagan po ako. Sana sapagkat muli po ang paglaban dito sa ko. Nawagan po ako, please, stop. Kasi marami po talagang hindi magaganda dito na nangyayari, lalo na po sa ngayon. Yan. Kasi meron talagang nagmamaltrato ng kanilang mga employee. Yes po. Yes po, Okay. Ma'am Jove, maraming salamat ma'am ha sa time nimo diri sa Bomboradyo Bacolod. Basi may tamyawon na ka, taga din kagigani ma'am diri sa Negros. Okay. Then nag-fluctuate tabi nga signal natin with the Ma'am Jove Villamarin. Hello ma'am. Basi makapalapit-lapit ka siguro sa iyong phone. Okay. Bomboradyo, madamo. Salamat, Bomboradyo. Sige ma'am. Bomboradyo Bacolod. Sa tanan ng taga Negros. Mayang aga. Sige. Good morning, ma'am. Madamang salamat kaya Bombo correspondent Jove Guangco Villamarin, direkta dito sa may Kuwait, Banwa, alas 4:52 sa buong aga, alas 4:52 ang kagahon pa lang dito. Lugo gani mo Harold. Sige. Sige, madamang salamat kaya Bombo correspondent Jove Villamarin. Medyo may naangaton sa nga signal bata. Salamat agad. Amuning isa sa mga panawagkanan nila kung na pwede pa malang makapatumba ng aton sa gobyerno sang deployment ban. Ahlan tawon na tabi kung sino gidya ang makuha nila nga iban nga mga nationalities balang ang pag-alaga, ang pagpanglimpyo sa nga balay nila para sang agi sa mga Pinay. Imagine nyo nga perte ka brutal ang ginimo nila kay Julie B. Ranara. 35 years old. Nagpadulong nga siya sa Kuwait sa July 2022. Subong nagabusong kay ginimuslan sang bata sa nga nga employer nga minor. Amo na sila ka manyakon. Okay man na kon matupan mong mayo sa nga employer. Pero kung mapinta sa gani kag mga manyakon na kaluluoy lang ang Pinay. Pwede kita magapadala dito sa mga overseas Filipino workers sa mga household service worker lang tawon tabi ko na hindi sila magpanimaho ito nga kapinta sa ila. Huwag ginasunod na ining kasugtanan na ginapirmahan sa gobyerno sa nga duha ka mga pungsod. E banting iba niya mga employer daw sobra pa na ganin sa ulipo ng paglantaw nila sa ilang mga helpers. Kabaya pa nga makonsiderar na sa nga Department of Migrant Workers kaya siling man niya ni Secretary Ople i-review lang pero possible review pa lang ni. Ang posible, pwede pa na nga mangin posible giban kag imposible. Pero kung parehuson na tonto sa mga nagkalatabo, nagligad kay kada bulan sa Enero, mga nagka-report 2020, January man to. Subong January 2022, another Pinay na naman ang pinatay. Sa 6 minutos ang nabilin nanta sa alas 10 sa aga. Wala mo sa katon nga tiyampo dari sa Balatontoran, Bomboharay, big time.
Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Hanay sa Udo. Daligid lamang sa matutod nga numero 1. Kung nanikitabuas sa moman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sikyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kunyara sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin, mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity, amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala ka mo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga si Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
pusal niya bahin sa atong sugilanon sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Ano? Oo, to. Gindala namon siya diri sa ospital. Apang wala na siya matabangi. O Diyos ko. Kagang problema pagid. Kung paano naton ini masugid kay Inday Miding. Kami nagbahala sini ni Mrs. Amat-amato lang namon siya. Kaya hindi man mahimo kay hindi siya pagpahibalon. Ayra, apo ko. Nang palihog, hindi ka magpatama sa pagpangalisod. Hindi na magkapayo sa imo eh. Makaluluoy man ang akon, apo. Hindi ko ba siya tani pagpasugtan, day? Nga magpanaka sang prutas? Apag nagpamilit gid siya. Kay dalaan ko nun niya si Lula niya. Nga ako na, apo. Ako na po. Gusto ko nga masugilhan ang doktor. Gusto ko nga maatipan ng haya sang ako na po. Kami lang bahala, sinanang. Hindi pala kinahanglan pa nga magpakapoy. Ihambalan ko na anong gusto mo. Kay sundon lang namon. Sa din ako. Anong namtangan ko nga ini man? Kag pamilyar sa ako ng duog nga ini Ospital ini. Diri na admit si Lola ko. Apa nga angari ako diri? Sa nadumduman ko. Nagsaka ako sa rambutan. Agud nga manguha sang bunga. Kay dalaan ko si Lola diri sa ospital. Husto! Nadumduman ko. Nakapalos ang kamot ko sa ginauyatan ko nga sanga. Kag nahulog ako. Sinungara sa sulod sang kwarto nga inaman. Mapalapit ako. Palapitan ko si Yaya. Kag mamangkot ako sa iya. Yaya, nga nagahibi ka? Anong natabo? Wala siya nagasabat? Kagdo wala lang siya nakabati sa akon. Yaya? Oh, Diyos ko. Nasa hindi ako makapati kag inbayaan mo lang kami. Kinpayaan? Sino pa lang maharat sa sulod? Mangusi sa abi ako. Ay, kalain sang pamatyag ko Basi kung ginbayaan kami ni Lola. Apang kaayo na sang kahimtangan niya kaina antes kami naghalin ni Yaya. Masulod ako dira Ne, nakita ko si Yaya usa nga naglakat. Basi kung masugat siya kay Lula Miding nga masimba, kay Domingo subong. Oo, no? Ginadulong lang niya si Lola sa simbahan. Dason, balikon lang. Kay nagapauli diri si Yaya. Kay nagadigamos ang ila pagkaon. Dali ka.
maglakat sa Indian Minggo. Ano? Oo. Total wala man sa tao, dire. Masulod ta. Tawgon ko bala si Makoy para nga damo makuha naton. Ato pa ho. Lambot tabla koy. Manaka ka man bala? Manugo ka lang sa akon ba? Saka bala? Ang mga abyan ni Ira. Ara Ara sila. Ikaw lang pangwa. Ang dumdum nila. Kung wala sang tao diri sa balay. Maayo. Mas maayo. Agod maluto kung ila pagpati. Naglakat si Usang agod nga magpanindahan. Kag ako, wala nagsimba sa bunga Domingo. Tungod nagalain ang pamatsyag ko. Dali na ka mo! Gusto niyang nakuha naton? Kadamo na si Neo! Dugangan pa na nato na. Kalita naton nga wala din si Lula Mideng. Ay sugod sang mapatay si Ira. Nagdinalok na siya sa aton. Kalita naton nga wala siya. Kawaton na lang ilang mga prutas. Kawaton gali ha? Lantaw naton kung makapadayon baka mo sa pagpaguha sa mga prutas. Mapalapit ako sa hinay sa bintana. Hindi nila ako makita kay sirado ini. Lantawon ko lang kung hindi ka mo magdalagan sa kahadlok. Kadamo na ho! Puno na ang aton plastik! Kurang pa na gani. Gusto na niya. Hindi Ato, ang rambutan Nagapinula lang ang bunga Luto na na. Masaka ko da. Kay manguha ko Bahala ka! Mapuli na kuya! Bahala ka da. Ba? Tuto! Nakabati ka? Gamay nagapanitsit? Palamatin ano na naguro Hindi. Nakabati man ko gani. Nabatian mo? Ba? Aragid ay. Aragid. Ala. May nagapanitsit matood? Hala! Murto! Dalagan! Hoy! Ulatanin niyo ako! Hoy, katamo sa dala ko! Buligin niyo ko! Ba, nagtaklas na sila sa pader. Ibilin ko na lang ng mga prutas nga napangwa ko. Madalagan man ko. Hoy! Morto! May morto! Kanugon sa mga prutas, agin panguha nila. Na nagkalahulog man lang sa duta. Kag si Lula. Siya gali ang nagapakuno-kuno nga murto. Tungod hindi siya gusto nga may magpanguha sa mga prutas niya. Kay ginatigana niya ina sa akon. Apang hindi ko naman ina mapuslan. Tungod nga wala na ako. Hindi ako makatulog. Nadumduman ko naman ang akon apo. Ang iya laragway sa picture frame. Kuhaon ko sa kilid akon kama.
Ira, apo ko. Oh, ba? Kinakos niya ang akong laragway. Ay, Lola. Nakahibalo ako kung ano mo ako kapalangga. Apang ginasubuan ako. Kung makita ka nga nagasubong sina Lola. Kung tani, tapuson mo na ang imo pagpangalisod la. Gusto ko nga makita ka nga malipayon. Kag sa sina, mangin malipayon ako sa akon hamtangan. Pasigaha ang mga suga sa balay kong gabi, Lola. Hindi na pagpagwa nga may murto sa balay mo. Para lang wala sang may manguha sang mga prutas. Nakahibalo ako nga para sa ako nang ginapanano mo. Apang wala na ako sa kaliputan sa mga buhi, Lola. Pabayin na lang ang mga prutas sa mga abyan ko. Palihog lang, Lola. Apo ko. Kundani, wala mo na lang ginpaminsar na magpanguha sang prutas para nga dalon sa akon. Wala ka na lang kuntani nagsaka sa kahoy. Wala ka pa kuntani na hulog. Lola, kinasubuan ako mamati sa ginapanghambal mo. Hakson ko siya. Bay, ano ina? Nabatsyagan ko nga daw may hangin nga naglikob sa lawas ko. Daw kasubong bala nga may naghako sa akon. Ay, Ira, apo ko. Ikaw bala, ina? Nagpabatsyag siya sa akon. Diyos ko. Pasi ko nakita niya ginbuhat ko sa mga abyan niya. Apo ko, pasensya ako ha. Kinabuhat ko lang ato para sa imo. Patawara ako nga ginpapati ko ikaw sang sala. Ako ang may kahimuan. Kung na ginapatihan sa mga tao nga may murto ang balay nga ini. Apang hindi pa ulihi ang tanan, apo. Babawi ako. Kani, sugod buas, pasigahon ko ng mga suga sa bugos nga balay. Kagbuksan ko ng balay para sa tanan. Ang mga bungas ng kahoy, ngagin panalom ko. Hindi na pulos mga pispis ang mapulos sinaha. Kundi ang mga kahampang mo na. Kag iban panhaton nga mga paryente. Gintuman ni Lola ang iya ginhambal. Kag madamo na sang nagapanguha nga mga bata sa mga prutas sa amon lagwerta. Kag pati sa amon hardin, may nagahinampang na nga mga bata. Nakahibalo ako. Hindi madula ang kasubo ni Lola sa pagtaliwan ko. Apang nakahibalo ako nga maluyan na siya kag may balatian sa hindi madugay. Bawian na siya sang iya kabuhi.
Kagduha na kami ang mamuno diri sa balay. Apang hindi agad magpamahog. Kundi, mabantay lang sa balay. Nga nangin mahal sa amon nga duha. Magabiang, diri natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Hapang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno.
Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Payadlo naman mga palangga na mga tagparamati, sa adlaw nga iniisa naman kasulat ang ato nga tagan sang kabuhi, kag ini naghalin sa kay Jinjin sang Cadiz City. May nobyos siya nga tawag lang naton sa kay Kim. Isa siya kay estudyante sa Universidad sang Bacolod. Nagadayon siya sa isa ka boarding house. Wala siya sang huyog nga maglagaw-lagaw, bisan pa ginahagad siya sa iyang mga boardmates. Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Jinjin, nga yaman ginpasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Ginhampangan nga gugma. Be back in his arms, forget me. As my life goes on. Jean, ini ka maghalin diri sa boarding house? Naman. Ay, kuwanabi. May bisita ako karon. Apang hindi ko tani gusto nga magatubang sa iya. Mangabay lang ako sa imo Kung pwede, ikaw na lang ang matubang sa iya. Ay hala, nahuya Kuya Telma. Sige na bala. Pabalaan mo lang ina karon Ay, sige na lang gani Thank you, Gidjin. Mayong hapon, ari si Telma? Si Telma? Nga tani? May kinahanglan ako sa iya. Ako gali si Kim. Ay, Kim. Sorry, gida. Wala gid lang madugay nga makahalin si Telma Sa din siya nakadtuhaw? Wala ako makahibalo, Kim. Emergency man ko nung kadtuan niya. Amo bala? Ate, sige, mapuli na ako. Paliog na lang ko silang siya nga nagkadto ako. Sige May fruits gali ako nga dala para sa iya.
Palihog na lang hatag ay. Nag-gets mo na? Kung nga gusto ko man nga magkadto siya? Oo Para nga may makuha ka nga pasalubong halin sa iya. Grabe ka nga babae ba? Diskarte lang Te, kundi nakapaayaw pa kuya kaon sang fruits nga dala niya. Cute siya no? Kagdo ka buot malanggani sa iya. Nga wala mo siya ginaatubang haw. Sugiran ko na lang gani ikaw Kabalo ka. May nagapangaluyag pagid sa akon. Nga anak man sang manggaranon. Ti, mas namo to saya kwarta. Ikumpara mo kay Kim. Kag mas gwapo to ya si Albert. Ano? Ay titanig yung prangka mo na lang si Kim nga hindi ka sa iya. Kabalo ka naman. Nga nagapangita man ako sang mabugas-bugasan ko. Pirme lang nga daan kulang ang allowance ko. Man kay ang ginapadala sang amay ko nga halin sa Saudi, ginasugal sang iloy ko. Hindi ka ihan paggabaan sina? Ha? Hindi Wala man kuya sa may ginahimo nga malain. Kwarta man lang yan nagakadula sa ila nga bulsa mo. Te, anong say mo? Ay, kaluluoy lang gali si Kim Siling ni Telma wala sa sangkatuan sa buong adlaw. Ganit nagkadto ako diri. Ay, maumid naman ako sini sa kabutigan ni Telma mo. Kabalo ka Kim. Hinali mo lang ato naglakat. Gintawgan siya sang iya abyan Importante ko nung kinahanglan sa iya. Amo bala? Ay, hindi ko gisya matimingan diri sa boarding house niya ba? Ay, Dogi na konsensya man ko ba? Sige na lang sino ka gani? Ako si Jinjin. Salamat na lang sa imo, Jinjin Ikaw na lang pirmeng nag-atubang sa akon. Wala sang ano man One for you and one for me. Telma. Hindi na lang ako pagkatagis ng chocolate bar nga ina Ha? Nga aman. Paborito mo man ang chocolates, hindi bala? Kag isa pa, ikaw ang nag-atubang kay Kim kay ina. Gani partidahan ko lang ikaw sang dala niya Base kung magsakit pang tiyan ko sina. Ay, ambot si mo Bahala ka kung hindi ka. Tel, bisan ka isa lang. At tubanga man abi si Kim. Naluoy na gid ako sa iya Hindi ka magkabalaka Mapaayaw ko anay sang mga pasalubong niya sa akon. Kag kunobyo ko na gani si Albert, hindi ko na diri pagpakadtuon si Kim. Hindi na lang siya pagpahulata bala. Jin, may kinahanglan pa ako sa iya. Gani nga hindi ko siya pwede nga ietsa puwera. Nakabati ka?
Patay luyagid si Kim kay Thelma. Kag sama-sami niya nga pagkadto diri sa amon boarding house. Doon nagkakahulog man ang balatyagon ko sa iya. Apang, hindi ko ini mapakita sa iya. Hindi. Nagadiskarte naman si Thelma kay Kim sa telepono. Matuod? Dalaan mo ako sang batchoy? O sige, Kim. Dasun, ako naman ang patubangon niya kay Kim. Sige, Kim, ha? Mahulat ako diri sa imo. Thelma, ara na si Kim. Atubagan na to siya. Nag-text pa gani si Albert sa akon. Ikaw na lang to bala. Bisita mo siya, no? Kag isa pa, may dala siya para sa imo. Ang kaldo bala nga ginpangayo mo. Ay, natamad ko magpakita sa iya, pero lakat na bala. Sige na lang gani. Maayo man ang ila pagsugilano ni Kim kag Thelma. Makita gid sa nawong ni Kim nga malipayon gi siya kaayo. Ay, nagapangimo naman ako. Nagalain ang buot ko kung magtulog sa ilang aduha. Masulod na lang gani ako sa kwarto ko. Abi mo, Jean, gindramahan ko si Kim nga nagalaing gidyang pamatsyag ko. Ang problema ko dayon, wala ko sang inugbakal sang bulong. Ginatagan niya ako sang kwarta eh. Diskarte ko lang nga bayaran ko siya kung makakwarta na ako. Apang nakahibalo man ako no, nga hindi man niya inapagbatunon kung bayaran ko na siya. May pangtanaw na kuya sang sini. Ay, Thelma, mahuya ka man tani sa kaugalingon mo. Ay, day. Kapital ko ni ganing itsura ko. Kay kung laway ko, mayo kung sapakon ko na nila. O di sige na, malakat na ko ha. Mabakal ko sang bag-o nga blouse. Kay may date kami ni Albert. Tahala magpakasaya kayo. Siling sang landlady namon, may nagapangita kay Thelma. Apang wala siya diri. Ay, ako naman ang matubang sinisabisita niya mo. Kaduan ko na lang sa salas
Pakaisa gali ako ni Kim. Ato sa Cebu sa ospital, ginatangkaso siya eh. Loy kontari niya nga magkanto si Telma dito sa iya. Kuan. Paging kantoan nabi si Telma eh. Kamusta na subong si Kim? Mas sinulubo na pa kaysa ko subong. Daw wala man niya ginabuligan ang kaugalingon niya nga makarecover sa kinabatyag niya. Si Telma gilang sigurong pag-asa nga magpagsik siya liwat. Sige lang Sugiran ko sini si Telma. Para trangkaso. Hindi pa man na siya mapatay Mayo kung tagumatayo na siya kay mapakita ako sa iya. Wala kagid balas ng kaluoy sa iya, Telma. Ay, ako na lang ganing mabisita sa iya sa ospital Pagusto ka Silingan na lang siya gali nga may nobyo na ako. Kay kami na ni Albert subong. Telma? Kim, kamusta ka na? Ari, medyo okay naman Salamat gigali sa pagbisita mo sa akon Si Telma gali, nagkaparigard sa imo. Matuod. Basta kung ginahambal mo lang ina para maibanan man ang kalahin sa buot ko sa iya. Hala, napaktan giniya ba? Kim, pasensya ka na kung wala sang time si Telma sa imo nga magbisita. Okay lang. Kabalungan ko. Busy man na siya subong sa nobyo niya nga si Albert. Ano? Bing, sa ano ko nakahambal sina? Wala makaibalo si Telma. Pakadwa ko si Albert. Ano? Wala ko mahimo kung sa pakadwa ko siya maluyag. Apang sugiran ko ikaw, Jen. Hindi man sincero si Albert kay Telma. Tugod may nubya man ini nga ato subong sa Manila. Nag-eskwela. Ginatunto lang gali niya si Telma? Siyang ginpili ni Telma Wala ko sa mahimo. Bahala na sila nga duha. Ang tarantado nga, Albert. Wala nagsipot sa date kung tani namon. Nga aman, anong rason? Abot ko nga, May emergency man kuno siya, nga kadtuan. Pero sa una, hindi siya mapunta sang pamilit sa akon, nga mag-date kami. Subong niya, doon nagalikaw na siya sa akon. Wala ka lang makahibalo, Telma. Apang short-time GF ka lang ni Albert. Bah, Kim? Ari ka man? Nakagwa ka na gali sa ospital? Oo. May luyag na akong ibisitahan Isa ka abyan. Nga wala nagakalipat sa akon. Sorry Kim Wala si Telma Nakikita siya kay Albert. Kunabi Doon nagalabuay na sila nga duha. Hindi misang tuyo ko Kundi ikaw, Jinjin. Di mo, natouch kita ko sang pagbisita mo sa akon sa ospital. Gusto ko lang magpasalamat. Ay, hala. Ano ba lang napatsyakan ko nga ini? Doon sa malupad sa kalipay ang kasing-kasing ko. Wala sang ano man, Kim.
Pwede kung okay lang sa imo, bisitahan ko ikaw diri permi. Sa matulo ang luha ko sa kalipay. Kim, ikaw ang bahala. Salamat. Naluyag man ako kay Kim. Kanigin paton kong iyang pagkikugma. Kagsubong, malipayang kami sa among relasyon nga duha. Kagkabay pa, nga magapabilin nga mabakod ang amon pagnubyahanay. Kabay pa. Kag diri natapos ang kasaysayan ni Jinjin, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong latuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ginhampangan nga gugma. Direksyon, Marnie Mongkal. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Color. Number 1! Basta Radio Bongo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Jessica. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Jessica. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita.
Si Judith man ini. Ano blang kinahanglan niya man? Ara na! Amanda, hindi ka lang magpahinali, ha? Apang na-aksidente si Ted. Nabungguan siya sa salakyan. Ano? Si Ted? Oo, gindala siya sa ospital. Hindi ka magpangalisod sang tuman. Mambuhi pa si tatay. Nagsiling sa akon ang nurse na may kabuhi pa nga nabilin sa iya. Nagpangako sa Jessica. Nagpangako ang imo amay nga mapauli siya nga may dala siya nga Christmas tree. Para nga may ara man ang mga bata. Habang nakita na lang siya sa dalan nga nabungguan. Kagang Christmas tree nga dala niya. Naganlinap tala sa dalan. Kagang dahon sini. Nagkalatok-tok. Wala kina ko maglaom nga mo siling matabo sa imo amay Jessica. Wala gina ko maglaom. Wala. Para na ang doktor. Nagapalapit na siya sa aton. Kaseryoso sa iyo. Oh, Diyos ko. Patay na bala si Ted. Mrs., sorry good. Apang patay ng pasyente. Naglitik ang ulo niya eh. Kag wala na kita sang may mahimo pa. Hindi! Hindi! Nay! Gusto na ina! Batuno na lang natin nga wala na si tatay. Hindi natin siya makaupot sa Pasko nga ini. Hindi, Nay! Madali-dali ako. Pinbalitaan ako. Balitaan ako ni Choy Tomas nga napatay ng amay ni Jessica. Nabungguan ko sa salakyan. Oh, makaluluoy man si Amanda. Temprano pang napatay ang yabana. Apang sino yan nakabunggo sa iya? Sino ayan? Jessica, kaina ko pa nga wala makita ang manghod mo nga si Ninoy. Sa diin siya? Nay, suno kay Judith. Nakahibalo na si Ninoy sa natabo. Nagalin siya. Kag wala magpahibalo kung sa diin siya makadto. Pagitaa siya. Nakahibalo ako. Nga ginaidulo niya ang iha amay. Kag hindi siya makahibalong magbaton sa kalisod, sa kamatayon sang iya amay. Kag may batasan siya nga mangita sang away, kung nagalibog ang iya ulo. Kag labi nga madugangan ang aton alato bangot. Kani pangitaa siya, Jessica. Pangitaa siya, samtang wala pa matabo ina. Oo, Nay.
Nakahibalo ako. Kundi nang akong manghod nga si Ninoy. Dito siya nagapungko sa isa kadako nga bato. Nga ara sa pangpang sa suba. Kag nagahaboy sang bato sa tubig. Ay, dito ko siya pangitaon. Nakaibalo ako nga hindi niya mabaton. Nga napatay ng amon amay. Pareho man sa akon. Apang kinahanglan niya magpakabakod ako. Para sa kay nanay. Kag para sa iban ko nga mga manghod. Subong nga wala na si tatay. Wala naman sa pulo sa amon ang Pasko nga ini. Diyos ko. Inhali lang ang nagluyang tuhod ko. Anay ka, masandig ako diri sa dingding sang balay. Hindi ko magpagkita kay Ninoy. Kadula-dulaan na ako sa paglaom. Bakit wala na si tatay? Hindi dapat niya makita ka nagahibi ako. Hindi. Ubuson ko diring mga luha ko. Antes ako magkanto sa iya. Tay! Tay! Ari na ang balay na day Jessica. Mapit ako dira. Ba? Si Jessica? Nakita ko nga nagatindog siya sa tupad sa ilabalay. Nagahibi siya? Naluoy ako sa iya. Daw sa ginapuga man ang akong dugan. Daw ginapuga ang dugan ko. Nga makita ko siya nga nagahibi. Palapitan ko siya. Jessica? Leo? Si Leo? Ari siya? Kaginahumlad niyang yadwa kakamot. Parang hakson ako. Leo! Jessica, nagapakigunong ako sa iyo. Leo, patay na si tatay. Patay na siya. Nakaibalo ako. Nakaibalo man ako nga nag-aisanon ka diri. Ginapangita ko si Ninoy. Kinsugo ako ni nanay. Nalabayan ko siya sa may suba. Dali ka, ituan natin siya. Salamat, Kid Leo. Hindi ko mahibala ng buhaton ko. Naglain ang buhat ni Ninoy. Ano pa? Naglakat siya. Palangga ganiyang amon amay. Apang karon? Wala na siya. Wala na. Oo, Jessica. Apang kinanglan niya magpakaisog ka para sa pamilya mo. Dali ka. Kantuan naton si Ninoy. Dalo naton siya pauli. Ari ka pagali, Jessica. Di nag-aton duha ka kabulig. Ginpapauli ko na sila. Pasado lasing ko na eh. Kag nakaibalo ka naman.
Christmas Eve subong, kag madamo sang pasahero. Husto ka, Jessica. Daw sang sanod lang. Apang duha ka tuig na ang nagligad. Sugod sang batonon ko ikaw. Bilang kabulig diri sa akon shop. Amo matuod, Mrs. Okson. Daw kasano lang, no? Ay, ho, gali. Kamusta ang imo pagpakonsulta sa doktor? Ay, hindi maayo, Jessica. Ano? Kinahanglan nga hindi na ako magtrabaho sang madamo. Bago nagadugang ang akon balatian. Kag nahadlok ako sa pagsiling sa imo. Nga ayhan, sa imo ko nalang isalig ang akong trabaho, gaiban. Aba, oo. Oo, Mrs. Okson. Nakaibalo na ako sang tanan nga buhaton ko diri sa shop. Hindi ka magpalibog, Nakahibalo na ako. Ang buhaton mo na lang, amo nga magpahuway ka. Kag mamandar lang sa akon sang gusto mo nga buhaton ko. Ay, salamat gid sa imo, Jessica. Kag abi mo, ambot kung ano nang matabo sa akon kung wala ka. May isugid ako sa imo, Jessica. Ay, Mrs. Okson, ano ina? Nagtriple ang aton ganansya sa tuig nga ini. Ay, matuod? Siguro. Nakanutar ka man nga kadamo sa aton suki. Kag ang baligya naton, permi lang nagkakaubos ang aton stock diri sa aton lugar. Kag sa kaiping nga mga banwa. Wow! Amo bala, Mrs. Okson? Kag ina, bangod sa imo, Jessica. Kapisan sa imo. Makahibalo ka magpili sang butang nga dapat ibaligya diri. Kag madabo na sang nakakilala sa imo. Kag bangod ina, sa imo man abyan nga si Cecily de Arpo. Oo, Mrs. Okson. Ginpakilala niya ako sa iya mga abyan. Kag amo ina, nga nangin suki ko man sila. Oh, Jessica. Hulog kagid sang Diyos sa akon. Bangod sa imo, nagsikat liwat ang akon shop nga ini. Kag bangod sinha, makapasaka na kita sang sweldo sa aton mga kabulig. Amo matuod. Kag sigurado nga malipay sila. Bangod mangin malipayo na ang Pasko nila sa tuig nga ini. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Jessica, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iba